walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala na aking prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, magmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari na kita sa ordinaryo nga panahon sa nahauna nga simana sang tuig. Sa aton tagpalamati, ang inyong mga intensyones kaginapangabay nga ilakip sa amon mga pangamuyo, sa ligan ninyo ini nga amon gid ini ginapangamuyuan, kaginalakip sa mga gamay nga pagsakripisyo. Suguda naton ining bagong adlaw, kaupod ang buhi nga pulong. Nakita ko ang isa ka tawo nga nagalingkod sa mahimayaon nga trono. Ginadayaw siya sang madamo nga mga angheles, kag nagakanta sila sa isa lamang katingog. Ang iya ginharian wala sing katapusan. Mga muyo kita. O amay sang paghigugma, pamatii ang amon mga pangamuyo. Ipakilala sa amon ang imo kabubuton, agud nga matuman namon ini sing may kaisog kag pagtuo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos kapitulo 1, versikulo 21 tubtob 28. Sa banwa sang Kapernaum, sang adlaw sang inumpahuway, nagsulod si Jesus sa sinagoga kang nagpanudlo. Ang mga tao nga nakabati sa iya natingala sang iya pagpanudlo, kay nagpanudlo siya nga may otoridad, kag hindi siya pareho sa mga manunudlo sang kasubuan. Sa amugid nga tion, nagsulod sa sinagoga ang isa ka tawo nga may malaot nga espiritu, kag nagasinggit, ano ang luyag mo himuon sa amon, Jesus nga taga Nazaret? Nagkari ka bala sa paglaglag sa amon? Nahibalaan ko kung sino ka, ikaw ang balaan na ginpadala sang Dios. Ginmanduan ni Jesus ang espiritu, maghipos ka kag magwa sa tawo. Ginpakurog sang malaot nga espiritu ang tawo, nagsinggit sing tudo kag nagwa sa tawo.
ang mga tawo na tingalagid sa bagay nga nagpamangkutanay sila. Ano ini? Bag-o bala ini nga pagtulunan? Ini nga tawo may gahom bisan sa pagsugo sang malaot nga espiritu kag nagatuman sila sa iya. Gani ang mga balita na hanungod kay Jesus naglapnag sing madali sa bug-os nga probinsya sang Galilea. Sa aton pagmamalandong, aton tagaan sa atensyon ang ehemplo ni Jesus sa aton ebanghelyo sa sining adlaw. Sa aton ebanghelyo nabatian naton nga natingala gid ang mga tawo nga nakabati kay Jesus sa iya nga pagpanudlo. Para sa ila, wala siya sang kaangay nga manunudlo, bangod nagatudlo siya nga may awtoridad. Hindi siya kaangay sa mga eskriba nga nagatudlo sang lahi, apang hindi man lang maggiho sa ila ko lumagko agud buhaton ang ila mismo nga mga pagpanudlo. Si Jesus lain kay sa ila. Ang iya mga pagpanudlo makita gid sa iya kabuhi kag wala siya sang ginatudlo nga wala nagikan sa iya. Si Jesus ginakabig nga isa ka manunudlo nga credible. Wala sang pwede nga iduda sa iya ginahambal o kun ginawali. Bangod una na niya ini nga ginapangabuhi. Mga utod kagabian, ang mensahe sa ebanghelyo nagaagda sa aton bilang mga sumulunod ni Kristo nga sundon siya sa iya ehemplo kag kabuhi, ilabi na gid sa pagpanudlo nga may awtoridad. Kita bilang tinugyanan sa mga responsibilidad sa aton pamilya, sosyedad, workplace, kag iban pa nga aspeto sa aton kabuhi, ginakabig man nga mga lideres. May ginagampanan man kita nga leadership role kung sa diin ang aton adlaw-adlaw nga pagsinalayo, nagapakita man sang aspeto sang teaching ministry. Kaangay na lang abi sang mga ginikanan, una nga manunudlo sang ila mga kabataan. Sa panimalay, una nakatuon ang mga kabataan. Mga maestra kag maestro nga nagabulig porma sang paminsaran kag pamatasan sang ila mga estudyante. Mga empleyado o empleyada nga may role of supervision sa ila co-workers kag iban pa. Whether sa pulong o kon sa buhat, nagatudlo gid kita. Apang aton anay pamangkoton ang aton mga kaugalingon. Ang aton bala pagpanudlo sa aton mga kabataan, estudyante, o kon mga tawo nga gintugyan sa aton. Makahambal man nga ang aton ginatudlo sa ila man makita sa aton. O kon ba si ayhan, nagatudlo kita sa iban, apang sa aton mga kaugalingon, hindi man naton ini mapangabuhi. Masakit ini nga kamatuuran. Apang bisan masakit ini, kinahanglan man naton ini tan-awon sa aton kaugalingon, kag mabaton nga nagkulang man gid kita sa diri nga bahin. Amo nga pangayoon naton ang grasya alin sa aton Ginoo, nga kabay masunod naton siya sa iya pagpanudlo nga may awtoridad, sa paagi nga ipangabuhi naton ang aton pagtuo sa iya. Mas mangin-credible kita sa aton pagpanudlo sa iban, kung una naton ini nga ginakabuhi sa aton kaugalingon. Kag kung magpanudlo kita sa iban, convince kita sa mga nagakawas sa aton mga bakba, bangod ang aton ginatudlo sa ila, nagikan mismo sa aton. Akon madumduman ang sharing anay ni Cardinal Chito Tagle sa isa ka conference nga akon naatenan sa iya. Nag-share siya nga isa ka pamatanon nga napariwara sa kabuhi ang iya na istorya sa isa ka event. Ang ila sharing naglabot sa sentimiento sang pamatanon nga nagarebelde siya sa iya ginikanan kag ginaguba niya ang iya buwas damlag. Nabatian mismo ni Kardinal ang rason sang pamatanon. Nga ini na-discourage sa iya mga ginikanan kag sa mga awtoridad sa simbahan, bangod nagatudlo sila kung ano ang buhaton sang iban, apang hindi man ini makita sa ila mismo. Kag si Cardinal nakapamalandong kag nagabot sa realization nga ang mga pamatanon gali nagapangita asang ehemplo sa ila kabuhi. Mga witnesses and not only as teachers or preachers. Kag ang paghangkat sang ebanghelyo sa aton kaangay gid sini. Ang magpanudlo kita nga may awtoridad. Buot silingon, makita sa aton gawi ang aton mga ginatudlo, agud madala naton ang aton ginatudloan padulong sa amay. Mahapos magtudlo apang mabudlay ang magpanaksi. Gani, pangayoon naton ang grasya sa aton Ginoo, na tagaan kita sang kusog kag determinasyon sa pagpanaksi sang aton mga ginatudlo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators.
collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Road Safety Tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos
medyo sukuniban pa nga sa isang beans. Ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus. Sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos nang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iyang paratuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Martes kita sa karong adlaw wapet sa Jess kita sa bulan sa Enero tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilla. Sa ato niyang mga top stories of the day, pinakamaragap pangunang mga balita nga ato niyang tutukan sa subong iyang agad riman sa ato niya paratuntunan. Una kita, oil price rollback. Tiyara na, reflected na no, sa pila iya ka mga sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton sa mga gasoline stations diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. 12 midnight pa lang ang ibante karon pa ni ma-change iya sang presyo. Samtang sa dugang pa nga mga balita sining reklamo nga mataas nga bill naton no sa Central Negros Electric Cooperative. Tinaga-agree man ang Seneco no kay Mayor Albi Benitez sa sining sulat sini reklamo sa ERC nga katasang contract price sa PCPC PAM Concepcion Power Plant kag subong man sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato iya nga mga kabombo sa ato niya nga mga tagpalamati no te subong machikyar naman kita sa merkado naton driya sa may syudad sa Bacolod kay sa balita pungsud no ang hambal ganin ni Senator Cynthia Villar ining onion cartel amo ni ang mata ang sa likod sa mataas nga presyo sang Bombay kag subong man sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton. Siyempre, subong sa gihapon, ining ginasigilanunan ang mataas nga kaso sang COVID-19 sa China. No, kag sa mga kabombo naton, may may linog man nga nabatyagan iya mga kabinan sa may Indonesia, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Ining linog sa Indonesia, batyagan man sa
iban iya nga bahin iya mga kabinansang kalibutan. So initanan ang aton iyang tutukan kag diskusyonan driman sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports sa first edition sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa mga kauturan naton, kamusta naton ang aton iya nga sitwasyon subong sa palibot syudad sa Bacolod subong iya nga aga. Chikero naton una nga hugnad sa balita sa patrol ni Bombo Cherry Grace Santillan. Kamusta ang aton iyang palibot, no? Maulanon sa gihapon nga tiyempo, maulanon nga panahon. So sa mga kauturan ta, pagwa naton sa aton tag sa iya ka mga panimalay, kinanglan dala na kita nga daan sa panaming sa aton iyang lawas, no? It is very, very important, no? Magdala na kita sa paraming sa aton iyang lawas, no? Butang balon, ga payong ka dra, ga jacket ka, no? Ga kalo ka, kay kabudlay gid sang ginatawag iya mga kabiran nga trangkaso. So, chikero naton ang patrol, si Bombo Cherry Grace Santillan, subong iyang aga. Bombo Cheng, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa Libertad Public Market kung sa diin wala untat ang pagbuo sang ulan diri Bomboan kag ang matugnaw nga huyo pa sang hangin pero wala diri gauntat ang pagpakadto pakari sang aton nga mga manug bakal sang utan, ang panakot kag mga isda o na mga karne Bomboan. Kag amo man ang wala untat sang baka-baka sa aton nga mga manug baligya Bomboan kay syempre kaagahon pa lang ya nagaplastar na diri sila sang ilang nga mga baligya Bomboan ti subong diri sa Libertad Public Market tama gid kadanaw kag kadanlog ti amo na nga sa mga manugbakal diri sa Libertad ti maghalong gid maglakat kag magdala gid asang payong kalo kapote kag kung ano pa dira nga makaproteksyon no makaprotektar sa imo nga ulo be especially sa ulo mo nga hindi ka matamaan sa ulan kay syempre budlay na nga masakit Bomboan ti so far diri Bomboan naga ginutok o ko nagadamo naga-parking nga mga tricycle kay ginahimo ini sila sa nga service ang mga manog pangumpra diri sa Libertad Public Market nagcheckar man kita diri Bomboan sa palibot so far limpyo man di ang palibot kag wala man sang may nagatumpok nga basura especially diri gid sa may abagsakan nga area Bomboan ti naga-ulan gid diri sang mga utan kay tama gid ka fresh bala Bomboan ang makit-an diri naton nga mautan such as mga carrots mga talong, mga bagyo beans, mga broccoli ti ari diri subong kag amo man ang mga panakot Bomboan ti pagcheckar naton sa mga panakot Bomboan ang kamatis subong 60 pesos per kilo samtang ang Bombay ti nagabulubarato Bomboan kay nag 500 pesos na siya compare sang nanligad bala nga sinimana Bomboan nga tama gid ka o kana shadow gid ka mahal ti subong nagnubo-nubo ang presyo ti nag 500 pesos per kilo na siya. Grabe, pero ang sizes sang Bombay Bomboan ti tama gid ka gadmay o kanang kuritot na bala Bomboan ang sizes daw piso ang size sang Bombay subong wala gid may makit-an nga mga dalagko gid nga klase sang Bombay kag ang puti nga Bombay wala sa gihapon diri may ginabaligya Bomboan samtang ang ahos tag 100 pesos per kilo Bomboan ti amo na ang mga basic nga mga panakot kung magagisa ang manog luto o kunang ginagamit naton sa mga tagsa-tagsa naton ka mga panimalay Bomboan. Oo, ang ang iniblang sibuyas dahon. Madamo ka sa makita dira nga sibuyas dahon, Bombo Cheng? So far, Bomboan, wala kita diri may makitaan nga sibuyas dahon sa area. Ay, may ara, gali Bomboan, pero dutay lang siya. Pero last time natin nga pag-check is 85 pesos na ang bugkos. Di ang iban amo na daan ang alternative imbis nga mga gamit sila sa Bombay, ginagamit nila ang sibuyas dahon kay para man nga ang lang bala ang fragrant lang bala Bomboan o ang baho kag ang makuha man nila ang sabor sa nga Bombay Bomboan. Oo, correct kay amo ning ginahambal nga alternative na lang kay kung tarawon mo
from ang pinaka-peak gidya sang Bombay ang presyo nagliga na makon mo tag 700 subong ka amat-amat siya nubo kay ginabombardiyo sa subong mo nga gina-question nga sagi na kat sinaka ang presyo sang Bombay ti ginaduso nga alternative ang sibuyas dahon na lang Bombo Cheng. Yes, sakto gid Bombo. Ante ang iba naton nga mga pumuluyo nagaamat-amat naman lang tanom sang sibuyas dahon kay para at least ara lang sa ilang nga balay o kon sa garden nila be o kon ara lang sa paso ti at least makakuha sila sang sibuyas dahon kaga abulo barato Bomboan kag maka-save gid sila yan ti asubong ang mga gista bala Bomboan ti okay na lang miski wala Bombay kaysa kay shadow gid bala ka mahal sang presyo subong Bomboan kag kaiwat gid subong sang mga nagabaligya sang Bombay pero gaamat-amat naman siya balik Bomboan unlike sang nanligad pag checker diri nato sa Libertad Public Market wala gid ya may nagabaligya sang Bombay tama gid kaiwat pero subong nagaamat-amat naman ang pwesto o ko nagabutanga sang baligya sang Bombay Bomboan aparehas dito sa Manila Bomboan nagakalatubuan na lang to gani sang nagasibuyas dahon na ang Bombay tama ka tago naginanatamaan nakatago dira makitaan nga why taya shortage ginambal gani ang onion cartel amo ning sa likod ni sang nga taas ang presyo ta subong sang Bombay bali Senator Cynthia Villar Bombo Cheng. Yes, sakto gid Bombo. Anti syempre tama katago gadutay o kon gagamay na lang ang supply ti amo na nga rason pagid nga nagamahal kay syempre supply versus demand ti ang supply tama nakagamay ti ang demand tama ka damo ti amo na nga nagamahal pagid ang presyo Bombo anti subong makita naton bala ka lain lang bala sa panulukan nga tama katago ga tulubo na nga Bombay imbis nga tani magamit o kon mabaligya pa nila ginatago yan nila ya Bomboan hasta nga magkaladunot na lang daabi o kon magkatulubuan na lang ginasang dahon ti kalaway man bala Bomboan nga hindi na mausar sang tsak sang mga pumuluyo kon sa mga tawo nga nagagamit sang Bombay Bomboan. Oo, so basically sa mga kauturan naton dira no, sa mga nagapanguna nga mga balaklon Bombo Cheng alin mga carrots, mga tanan. Kamusta after New Year nagmahal, nagnubo-nubo ang presyo Bombo Cheng? So Bombo ante checkeron diri naton kung kamusta bala ang presyo sang mga utan ilabi na gid sang mga carrots, repolyo, mga Chinese petchay kag sayuti. So ari si Ma'am Bombo wa. Pamangkot na to siya. Ma'am, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod kaupod si Bombo. Ano gani pangalan ta, Ma'am? Princess. Princess ano gani, Ma'am? Chupes. Princess Chupes. So Ma'am, kamusta subong ang aton nga presyo sa nga pangutan subong? Good news tani para sa manong bakal kay barato gid subong ang mga utan sa ngalin sa kanlaon gid kag piska pa. Oo. Do ka na. Kalingtip hindi man kami mayo kaladlad kay hinadako. Di kamusta din yung sitwasyon subong Ma'am? Tiis nang bantayan namon ang City Legal, bantayan kami nila, bantayan man sila namon. Oo, bantayan ay kami hasta magkalalipong, sila lipong man kami. Ang ligad ba ano oras diri inyong ladlad o kon pwestuhan na isang mga utan? Liga to ipalinon lang namon ang parking nga mga salakyan dayon kami na ma-display ma-start by 8 dayon pagka 7 or 6 AM mahimos na kami. Si subong ya Ma'am? Subong ya alauna o kun alas 2 ang mga City Legal gabantay sang aga kung wala na sila alas 2 tayo mo pag ladad-ladlad namon sa kilid-kilid ko himos naman alas 5. Kagpuli na? Mapuli na, practice lang kami subungan na yung negosyo. So, di kagapon mo may nagpadulong bala nga mga vendors sa kaya Mayor Albit, ara man kamo to Ma'am? Wala nga mo na mga upod kay kami nang umpra sa kanlaon. Oo, di kamusta ila nga pag istoryahan kay Mayor Ma'am? Ang napamangkot ko lang sa mon mga upod, do hindi man inintindihan ay kay damo-damo na ginadto do isa kagisa to sinamong-samong na blasang pamangkot pero ang hambal ni Mayor Albi ang plano yung magikuno sa Libertad ng doy mo niya goro ng do asosasyon siya bala nga ang tanan nga nagasululod nga mga baligya alin sa mga iban-iban nga lugar i-direct na lang bala sa ila nga do co-op sila nga style.
So, Bombo, nagpadulong dito sila kahapon ako ng mga iban nga katapos ang mga vendors para man nga makapag-istorya sa kaya Mayor Albi kag kung ano di o kung ano ang maas maayo nga inog plastar diri o kung ano ang mas maayo nga plano para sa mga vendors diri naton. Ti ma'am, so far kamusta ang baligyaanay? Wala gid may binta kay ang iba namon nga customer gatalang-talang kay hindi man nato sila magbakal sa bagsakan kay kabalo sila nga ang renta dito ididak idugang gina sa presyo sang ilang mga baligya lain sa amon diya nga ang ginabayran namon ng basura lang kag ang presyo ya direct kay sa barato gid. Di subong ma'am, kamusta ang presyo pareha sa repolyo kag tagpila ang kilo subong? 50 na lang ligad mahal. Ligad pila gani ma'am? 80. 30 pesos gid ang pagnubo. Nubo kita nan pating carrots 30 na lang. 30 na lang ang carrots subong ma'am? Kay gamay na lang amon patong para do mabawi-bawi lang amon gasto kay wala daan mayo balagyaan. Kay dugay-dugay playaso naman kami. Ang Bagyo beans ya ma'am tagpila subong? 50 ang guwapa nga beans. 50. Ang Chinese petchay ma'am? 40 ang kilo. 40 ang kilo. Ang pipino ya ma'am? 30 na lang. 30 na lang. Ang labanos? 30 man. 30 man. Tapos ano ni pidada ma'am? Tagpila ni subong? Tag 100 ang kilo. Sang liga to, sang New Year tag 280, 300. Ang sayote ya ma'am, kamusta subong ang presyo? Pulo siya ang dagko, dayon may 320 man kami. So, ang ang broccoli ma'am, kamusta subong ang presyo? Perti man ka barato, subong ang broccoli kag kuli kay isang ligad tag 250 ang kilo, subong ara na sa 120, 150, class A na siya. Halos tanan gigaling ang mga utang. Grabe pag barato. Puro gid barato ang Bombay lang gid subong wala nagnubo. Nagtastaas na gid. Nga man nagbarato gid sila Bombochengaw. Nga nagbarato gid subong ma'am ang mga utan subong. Kay bangod ang mga kompetensya bala like mga Baguio, Cagayan, do nagdunggoanay sila. Kay kung may kompetensya ti hindi ang consumer damo kayo ang ginasupply. Di ma. Kanlaon kami. So, di makaguluginan siya man, barato na ang presyo sa utan. Sa amon ni tani nga time makabawi-bawi na kami kay gamay amon kapital dayon dasig pa mabakal sang manugbakal kay maginansyahan man nila magluto-luto sila. Galing kay ti amon ni subong nga sitwasyon nga wala kami ladlaran, kay hindi kami gyapon ka pinitret. Kanano pa kabarato sa baligya namon mayo tani kung may tiyog lang niya, matiyog lang ni namon. Di man kung mag-open na ni ang annex building, ti willing man ka mo magsaylo dira. Wala naman kami choice, biskan sa amon guro hindi gid kami gyapon da kay ang ilang nga ginatag da gyapon, hindi man kami gyapon kay gong may gamay. Dapat yang amon tani ginayo kay mayor, dapat hindi pag-strikto ng mga bakulod nun gid kay ang pagutok man ang mga pangayaw mo. Number 1, ang basura, ginadilian nila. Ti araman sa pangayaw, ang gadamo-damo di. Dapat taknaon nila ang pangayaw, hindi nila pag-istrikto ng bakulod nun. Kay pigado kayong bakulod nun, ang mga pangayaw mo yung manggarano. Puro sinao ang bagsakan. Ti, bagsakan nga ginatawag, bagsakan lang nati. Garitil sila ya. Kaya naman may mo, sang nagapamartida, di nga taga bakulod, kung may direct, di nga wholesale nga ilalang nga tanom. Ti, ikaw, ma'am, di nga mabakal sa direct nga tagiya sang gatano mo kung sa amon pa day nga gaginansya gid sila ya. Di amo na subong do kabudlay. Abudlay gid sang plastada. Kay anong ginapangabay niyo subong ama? Ang ginapangabay tani namon nga makaladlad lang ang biskat sa igad-igad lang. Nga hindi lang pag ng oras kay ang alauna do ang amon binta kulang pa man bakal ang vitamins siguro sang bantay sa ila. Alauna makaladlad lang kami, dason kung gaano sila sang traffic, number 1 kapag utok sa bakulod pangayaw man lang mo. Alauna sa ano Bombocheng? So Bomboan, kay alauna sang kaagahon, diri sila nagasugod nga pwesto ni ma'am, tubtob alas 6 na sang aga, ti mga 5 hours lang gid Bomboan ang ilang 5 AM imos na gid. Digidugay kunara na sila imos gid kami kay dakpo naman. So far, wala man nila ginapangwa ang inyong mga... Ang iban, reklamo kay ginakuha nila, hasta subong ganito, gina-complain man to nilang ilang mga isda. Kaya ang balto nila ginahuli, wala pa man gyapon nakuha. So, Bomboan, ti amo na ang sitwasyon diri subong sang mga vendors di sa Libertad Public. Amelia, ano ni siya nga street gani dire? Ano di gani nga street, ma'am? Amelia. Oo, Amelia Street, Bomboan. So, dira sila, kay ginadumilian, ginadakop sila, kay hindi na sila pwede kaladlad. Pero, makita naton sa gihapon, kumbaga,
nagaano ni sila gani, nagapalagyo kunara ng manok dakop. Yes, sa Chakto, gid Bamboan. Amo lagi na ginabantayan na lang gid nila ang City Legal Office kay para man makaguluginan siya kung makabaligya man sila bala Bamboan kay syempre amo man ni ang ilang mga pangalabuhian kay syempre pila ka na gani katuig ya ma'am gabaligya, di ba ma'am? Alin pa kami sa gagmay kami, diri na kami kintawo. Oo, Bamboan, amo na bala nga mga sitwasyon kabudlay na para sa ila nga buyan ang amo ni nga klase nga negosyo kay syempre kung mag-empleyado kaya daan Bamboan siya gid kagamay sang gina-income mo tiko nga negosyante kaya at least kahit papaano makaginhawa ka man gamay at least may income kaya adlaw-adlaw nga ginaganara Bamboan. Ano ang gina-offer sa ila din sila dapat mapwesto? So ma'am, ano gani gina-offer sa inyo ma'am nga diin ka mo dapat magpwesto? Tragi dapat sa sa iya ka public market gid. Ang dire gani dapat sa kilid-kilid dos. Nang naging talanaan na nga sa 16 mahalin pero amo naging kadto to nila sa kay mayor. Ang ambali mayor sa for the meantime manay dito sila sa bagsakan ting iban gaayo nga hindi kaya nila. Hindi nila kaya ang renta kay ang ila baligya ibanda mga basura-basura man lang kag mga reject. Sino na to yung mabakal sa bagsakan kay wholesale na to ya kung ang baligya mo yabi karon niya sang hipon. Ti sino na to yung ma-wholesale sa imo sang hipon mo. Pagda mo pa man pwesto sa may bagsakan. Sa subong wala na gid space kay simpre ang iban katalang-talang why not choice. Doon nagmanggaranon gito dang ang bagsakan pabor kayo. Pabor kayo. Anong pilagan niya nga rental dire sa bagsakan? Ang mga gagmay dagurong area 500 400 gamay-gamay na. Daily. Sino to nagawangan sa inyo wala nagasaylo? Wala na gari na lang kami sa gadigay pakabal kay at least siya didto ya. Biskan wala ka baligya mabayad ka gid. Kay dilihan na dati direya kung saan ulo kami makaladlad amo yung magpakabal-kabal man kami. Bombocheng. Subong bima mga pilabi ang mga maginansya ninyo ya. Do hindi kami guro sure nga makaisip kami sa ginansya ang kurdoy guro subong maisip pa namon. Kayo amon baligya wala gani kagiyo. Perde gid gali ma'am. Kadako pa dan sang kapital kay siyempre kung may person na may kiri kang ginasakyan ng gasolina daan pila na. Ti subong halin pa sang New Year gid bago pa ko nagbalik kay balaan ko nga daan budlay gid. Ti kung hindi ko magpasimpala ti wala gid kami sa ligan nga income. Kaya Bamboan kabudlay gid subong sang sitwasyon nila ni ma'am kay syempre kabudlay bala Bamboan kang wala sila sang pwestuhan nila sa kung diin gid bala Bamboan. Sino nagawangal? Sino to nagawangal? Ang banya ang manggarano nagaano to kuno? Sino tong nagapangakig? Why man ana? Ara. So Bamboan ang nagwangal to kaina Bamboan ang nagsakay sa tricycle nga nagapangumpra. Oo, ara ang ila nga emosyon. Intindihan tana sila Bombocheng, no? Halin pa man sang una ginag-regulate gimana dira kay te syempre bala sa higadalan kamo, no? Gina-implement gid na siya. Intindihan tana sila pero di ba may offer sa ila ang syudad kung diin sila dapat mapwesto, Bombocheng? Yes, Bamboan, may ara offer ang syudad sa bagsakan kuno Bamboan ang gina-offer subong permanently. Kaya syempre ako nang temporarily Bamboan kaya dito sa may bagsakan pero hindi sila magsaylo Bamboan kay tuman ka mahal sa nga renta. Kada adlaw Bamboan naga-range 500 to 600 pesos depende sa kadakuon sa nga plastaran ti subong Bamboan gutok naman kuno didto sa may bagsakan wala na pwesto ti amo pa nila ginahulat diri ang annex building nga magabukas na kaga pwede na maplastaran sa babaw pero tuman man kuno ka gamay Bamboan ang ginahatag sa ila nga pwesto ti amo pa gini ang ginasigi-sige pa nila istorya kay Mayor Albi kung ano gid ang pwede nga maging solusyon sa ini nga problema sang mga vendors naton especially nga mga nagabaligya diri sa guwa sang Libertad Public Market Bamboan. Pero handom na Bombocheng ma-clear man gid jang dalan Hambal ta na gani intindihan tanang nagapangabuhi no kay syempre palangabuhian nila. Pero mo na bala kung tanan pasugtan mo na lang bala abi bala Bombocheng. No, ti why tas ang regulation nga ginatawag ti asta san-o tani mga amo sini, no?
ang mga tao, kundiin ang insakto nga lugar sa mga utanan, nami ginaya mo, kundi ng utanan, dira kita. Kundi ng isdaan, dira kita. Kundi ng manukan, dira kita. No, para plastado aton market mo man lang ng ultimate goal, no? Galingin siya diyan tana kay ti basta gani ko kisa may mga pagbago ka nga implementar. Ma-react, no? That's very normal bombocheng, especially kung apektadong imo nga pala nga buhian, no? Pero ti ara man lang gali barato man ang presyo sa mga utan. Yes, Bombo, ante amo lang na ang ilang nga ginapangabay nga makapangita man sila sa nga pwesto Bomboan nga makaguluginan siya man sila kag makabulo barato sang ginabayaran nga renta Bomboan kay syempre hindi man mapaktan kung ano bala ang ilang nga mangin kwarta bi o kon kapital nila Bomboan kag mga guluginan siya nila sa tagsa kaadlaw Bomboan kay syempre kung maobligar man sila bayad sang renta miski wala sila sa income nga ginapaabot kung diri sila ako na Bomboan at least kung saan o sila magladlad amo lang na ang pagbayad nila sa nga balayaran diri nila sa pwesto kabay pa Bomboan no, nga masolusyonan man ini nga makapangita sila sang pwesto nga makabarato sila kag maka-income man sila Bomboan kung ano pa win-win situation lang para sa syudad kag para man sa vendors diri sa Libertad Public Market Bomboan. So far nagbulo barato na no ang mga presyo sa mga ulutan nun. Kabay pa nga mag-maintain ini Bomboan o kung maintain kag magnubo-nubo pagid ang mga presyo sang utan kay para man nga sa aton mga pumuluyo nga maka-save man sila kag amo man nga sa mga negosyante naton nga makauluin ka man Bomboan kag magamay ang ilang kapital kay syempre nagbulo barato na ang mga presyo sa mga utan Bomboan. Oo. So, tiyamakon mo, pila na lang tong carrots, Bombocheng? Ang carrots, Bomboan, 30 pesos na lang per kilo. 30 pesos? Sama ko mo sang New Year na, di ba ka mahal-mahal sang carrots? Yes, Bomboan, pag-checkyer naton sa pagbungad sang tuig 2023, ang kilo sang carrots, 60 pesos. Subong nga, nagtunga lagi siya Bomboan ang presyo sang ang broccoli, carrots. pila na lang tong broccoli to? Broccoli, Bomboan, nag-range mga 100 to 120 pesos per kilo. Nagkuan gid siya ya, nagnubo gid siya. Tagpila ganing cabbage subong again? Ang cabbage Bomboan tag 50 pesos per kilo na lang subong tiligad 80 pesos ini ang kilo may nagnubo gid siya 30 pesos samtang ang sayote Bomboan na 3.20 kung depende sa kadakoon ang mga dalagko gid Bomboan pulo ka pesos. Tiyamakon mo. Nagnubo gid siya kay tungod kuno damo supply. Ang nag-iisa nga nabilin nga mataas lang gid ang Bombay. Amo na lang gid ang problem subong. Yes, Bomboan, Bombay na lang gid Bomboan ang nabilin sa babaw o kung nabilin sa mataas nga presyo kay ang kamatis nag 60 pesos naman, nagbulo barato man compare sa nanligan, ang ahos 100 pesos, makabakal ka man isang 3.20, at least bala Bomboan, makabulo barato sa gihapon sa panakot, unlike sa Bombay nga syado, o kung tamaan gid ka mahal subong. Oo. So, Bombocheng, ulan gid ya subong, no? Yes, Bomboan. Gid ya sa pwesto mo dira subong, syempre, way nga daan da atop da? Oo, Bomboan, wala atop. Nagapulo pa na lithi diriti payong lang tada na isubong kay para man maprotektahan man naton kaugalingon Bomboan kay kabudlay bala masakit ang subong nga subong gid nga tinion Bomboan. Importante gakwan ga payong kagid kay kabudlay ang trangkaso bla subong ang talithi. Amba nila gani mas mayo na lang ng maulanan kamo sang sa matalitihan kilang bala nga daw hindi kagid totally mabasa kay bao. Kung hina lang imo immune system trangkaso gid ang gwa. Yes, sakto gid Bomboan, maayo lang niko nga magrikta-rikta ang pag-ulan hasta hapon kay at least bugnaw lang sa gihapon imo mabatsagan pero ang gulpe bala nga ulan kag init Bomboan amo gid na ang perte magpatrangkaso subong kay galain-lain ang temperatura sang imo nga lawas ti ka tama gid ka perte o kunang gid ang masakit sa imo perte gid maglaton o kun magabutang sa imo nga lawas Bomboan. So, way pa da ang city legal da?
So far, Bambuan, wala pa diri ang City Legal Office. Kung mapalaan mo man na Bambuan, kung ara ang City Legal Office, kaya nga, diri nga mga vendors Dinalaga nga, ulo na ang matamat man panlimpyo, o na panghimos ang ilang ang mga baligya. When the cat is away, the mice will play. Amo nang gwada nila da karon. Yes, sakto gid Bambuan, amo na ang sitwasyon subong sa aton nga mga vendors diri sa Libertad Public Market. Sige, Bombo Cheng, no? Pero amo lang ang aton. Kay man, syempre kung pasugta na da sila, nga nagka-clearing sa iban nga area, ga-clearing sa iban iya nga area, di bla, that would be unfair sa iban, no? Amo na bla, basta insyakto lang ginapatuman sa aton nga gobyerno, okay lang na. Pero may feedback kita, amo nang ganing ginapaklaro sa City Legal, sa enforcement, ang mga makumpiskar ni bala, tani ibalik na lang sa mga vendors kay although nga naga-violate na sila pero maluoy man ta na sa ila hindi ya pwede yang nga daloon ba si iban ginadala pa pauli ha sang enforcement hindi na pwede although iban ginadonate pero dapat kay confiscated na siya no kwaon man gid na dapat pero tido maluoy ka naman lang ni sa ila importante ginasaway na sila kag hindi na mag hindi na mag violate kung anong ginapatuman naton, Bombo Cheng? Yes, sa sakto gid Bambuan, pero kabay pa no nga mabalik man ang mga na-confiscate sa mga vendors kay syempre ginahatagan man na nila kun ginanhal man na nila sang kapital nila Bambuan pero sa daso na makabay pa nga masunod na ini sila sa mga syudad kay syempre para man sa tanan Bambuan kag para man malimpyuan diri ang Libertad Public Market kag kabay pa nga magaan na gid ini sila sang pwesto Bambuan nga makaguluginan siya man sila kay para win-win situation Bambuan nati amo man na aton nga ginapangabay sa tanan. Alright, sige. Bombo Cheng, salamat, Gid. Bambuan, live diri subong sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Antillan sa unang hugnat sa balitang idron sa aton subong yang aga. No? Ining mga utod naton nga mga vendors, again, no, iba nagambal titag 40 anyos na dira na nagkalatawo, dira na sa sidewalk, dira na nagabaligya. Pero, kinanglan, somehow bala, kinanglan sang gobyerno man tuod, no? In fairness sa gobyerno naton, sa LGU, nga kinanglan mo bala ipatuman, nga hindi why may mabaligya sa dalan. Why may mabaligya sa amuni nga lugar, nga hindi sa designated nga lugar. Kaya nga, kung pasugtan ta na lang niti, hasta san o abi. Ga double parking pa, may gabaligya pa. Nami iya bala, no, tani handom man naton nga sa merkado naton. Inabalang pagsulod mo ya sa market, sa sulod sa market bla utanan, may isdaan, no, di bla mo na may mga sections gid. May baligya to ansong manok, may baligya to sang baboy, baligya to sang karne. Ari diri mga dry goods na diri. Ari di mga baligyaan, di mga silhig, di ho, mga bunot, tanan, no? Sectioning bala. So, although insidiya na tong hambal ni ma'am, kahit yung ilaya, punto for how many years, tapos ga pulo palagyo lang gid sila, ya mo nang ila, sinaya ginahimo, subong. Amo man na ang challenge sa LGU, paano ta na iya maplastar bala sang insyakto. Kaya again, why man sang sala sa pagpatuman bala, ang punto ng gid naton dra sa City Legal Office sa enforcement, may mga information kita ha nga ang mga makumpiskar kay in fairness, di ba ang mga confiscated nga mga bagay kung sa tuod lang kay tungod nga naga-violate ka, hindi mo naman lang gid na iya dapat siya nga ibalik bala. Pero syempre kumbaga do consideration naman lang kag hindi lang tamaan blang nga magwaslik do ina blang mga buso ta basta ginakumpiskar ta ginadala ta pauli ha, hindi na siya. Dapat ko na nung insyakto. Ang mga isda, siyempre mga iba ni vendors, nagahilibion Kahit tiga panginyawat man. Pero again, amo na bala, may mga bagay kung kisa nga, inang ginambal naton sa kasuguan naton bala, Duralex Sedlex. No? May palatuntunan kita sa Bombo every Sunday. The law is harsh, but it is the law. Or the law may be harsh, but it is the law. Kisa sakit man na ipatuman sa mga vendors nga for how many years gabaligya ka dira halin pa sang gamay mo hasta nga nagpangasawa ka na nangapo ka na ara ka sa libertad sa kilid dalan.
sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, i-ano gid, no? Balang, ano lang yung sakto lang. Ti pareho na, kay ti kinanglan kung may bagsakan, tanan dapat maplastar sa bagsakan. Hindi na taplastar eh. Sa utanan nga area, kundaran dapat ara sa utanan, hindi na taplastar eh. Normal naman ang mga reaction. Basta why lang bala sang pagpangabuso. Why lang sang may ginatapakan. No? Amo ina ang pinaka-importante. No? Sa ato iya nga mga kauturan kay sa ato iya nga mga kabombo. No? Sa bahin sang enforcement, basi natamaan na kamo bla nga magsagi kamo do gawaslik poder man kamo dara. No, hindi man. Ang insakto lang patuman ta kung dapat ani sila dakpon kay ti uniform patuman ta. No? Para maplastar ta kag mabutang ta sa insaktong tanan. Kay ining mga problema, illegal structures, illegal nga pag-vending, balang pagbaligya, no? Dugay na nga problema sa aton. Sa time ni President Rodrigo Duterte, sus kahawan-hawan sa una gito pero sandali na election, duway naman lang tong pagpangkakas sa mga illegal structures. Di ba lang naghawan, nagtauhay? Although may mga affected nga sektor, pero kung amo na yung sakto mo nga ipatuman, wagi kita na iya may mahimo. Kaya mo nang sa aton, sa idalom, sa aton, iya nga kasuguan mo. No? Let's say, for example, kung kinanglan na ang, kumbaga, may arkila ka, may arkabala ka, gabayad ka, kaya hindi man niya pwede nga mabaligya ka nga, hindi ka man maghatag sang arkila mo or arkabala mo, kaya kinanglan, paano magtiyog, bla? Gobyerno naton, paano man ta? Pariyo man na bala sa manukan country. Kung yung mga vendors, ang mga nagabaligya, dara ginasukot na sang syudad sa Bacolod. Tiyamakon mo yung ang imo nga renta, 2,400 kada bulan. Sus, nag-accumulate na siya sa sobra na 500,000, 600,000, 700,000, kay way kagabayad. Kaya mahambal kabi nga pierde, kati hindi na iya pwede. Because kinanglan man na sang gobyerno imo bayad, ginhatagan ka chance. No, amo man na. Same is true sa mga vendors naton. Kinanglan ginabuligan ta kaugalingon ta, buligan ta man ang banwa or ang syudad nga din ta gaystar. Dibla ang problem pagid nga daan dira. Dibla gahambal kay na si ma'am, no? With all due respect, gahambal nga di kay ginatudlo nilang basura namon diri amo na kay problem na tuod sa merkado ang basura. May mga responsible nga mga vendors pero may ara gid nga irresponsible. Pagtapos baligya, sos galinapta lang ang basura. May obligasyon ang syudad, ang IPM nga kwaon na siya. Ang IPM nga rin kaulugtasan. O, hasta subong ho, may mga subdivisions ka mo, panawagan sa IPM nga way ginasulod. Dapat sa isa ka simana, di ba, kaduha? Sus, maski ka isa na lang, wala gid tada. Otro man dapat niya tani, kung pwede lang hindi na ma-renew ang syudad sa Bacolod, makadududla man ng IPM mo. So again, may obligasyon ng IPM nga kuton basura ta, kay ginabayran na sila sa syudad sa Bacolod sa minilyon ka pesos. Pero kita kung vendor ta or mga pumuluyo ta, may obligasyon man tayo nga ibutang ta sa insakto basura ta, hindi nga butang balon yung may manog silhig da, may manog akot basura, waslik mo wala, waslik mo sa too. Diba? So amo man na, kung ang gobyerno ta, basic na siya, may obligasyon sa aton, kitaya, may responsibility man ta sa aton sa kaugalingon, hindi nga tanan mo giho, basulon mo na lang ang gobyerno. Pareho ni Blao, ari ni subong ho, ang example. Like for example, sa Bombay nga ni, nga kontrobersyal, gidning Bombay nga ni, tiyamakon mo, tanan nagalunubo naman ang gali, pwede malanggali mabaratuhan ng presyo. Tim Bombay nga away gabarato, tigambal ni si Senator Cynthia Villar, naman niya kay nga ang sa likod sinang kartel. Dugay na namon ginaimbestigaran, naman niya 2013 pa. May complete control, may nagakontrol on yun cartel. Anong ginahimo nyo, abida?
Kay dugay nyo na ginaimbestigaran 2013, paano ang ginahimo subong sang gobyerno naton? Diri na ni masulod ang responsibilidad sang gobyerno. Kay hambal ganin ni Senator Cynthia Villar, aware man sila nga ginabakal ni sa mga farmers sa barato nga presyo, ginahord, ginakontrol, pamahalon kay ma-Christmas, kay ma-New Year. Didibla, naghahambal ang last time ko naghimugasa, agad nga nag-700, why gidya patawad ang Bombay? Nag-700 ang kilo. Sus, dira mo gidya batsagan nga tanan kita ka batsyag, mabakal ka sa Alex, for example, hindi ka kapamerkado, bakal ka tos Tiangge. Sus, ang imo pulo ka pisos, duwa mo niyo, do kung malagko kadako, ay, kotitot mo, nag-imo kotitot ng imo nga Bombay. Di ba batsagan mo gidya, kumbaga, sino na dapat ma-step in? Gobyerno. Abi panghaluguga na ang mga warehouses bala. Kay di ba laging panghalugog man to gani nagkala tulubuan ng Bombay. Makahambal ka gidya nga sus mayara gidya nga no trader or nano da pun tawgo na supply nga why gidya patawad. No? Sa mga kauturan naton, kay sa aton iya nga mga kabombo. So that is why may obligasyon ng gobyerno. Pero sa Bombay niyo, sa presyohanay ni sa Bombay subong gahambal bang promisa sa gobyerno sa aton ano haw? By January na antes mag New Year tingwa ng panubo mga 250 di inda. May mga yara nga baligyan 250 pero pililion kamahal gidzaya. No? So, amo na dapat. So, sa mga lawmakers nato, amo na ambal kita. Anong ginimo? Tahaw. Abi, anuhan nyo da, harugan nyo da, bla. So, katitununto, nagid na iya nga. Baklo nyo to. Pariyo mo na blas, bugas man na bla. Baklo nyo sa mga farmers da, pertek brato. Pag-abot da sa ato ng humay sa mga farmers, pag-abot da sa ato, malmahal bugas. Sus, doon na kaluyan man kita. Duway gidya nag 20 pesos. Ganing, dibla, may promisa. Pa rin naman, ay, muunta ni 20 pesos ang kilo sa bugas. Si Dinda. Although hindi man na overnight, pero at least maski paano, patsagan mo ito yung Bombay. Ito na una pa yung 20 pesos, nag 30 pesos, may isak bilog sang Bombay. San sa mapanubo mong bugas nga magi 20 pesos ang kilo. No? Amo ni kabudlay sang aton iyang sitwasyon subong. So, bululigay lang. No? Pero ni, again, we do understand sa mga vendors. Pero, sa insakto man. Kung ginapabaligya kita, ginakakas kita sa sidewalk, hindi mo na pwede yung abuyayawon mo tong enforcement. Kay, ano ka mo yan, hindi ka mo kainchindi sa amon. Kay kung amon na lang gid na yasta, san o kita nga dira kita sa higad or sa kilid dalan. No? Why kita ga, why, again, no, kay kabalugid kita nga ti somehow, kung ikaw vendor, ikaw gubriga sa igadalan, do ka offensive bala sa imo, pero kung laparon tang aton iya nga paminsaron. Sa tutuod, hindi gid man niya pwede mo. Bligya kita sa igadalan. Kay hasta sano. Gusto taman tanawon nga limpyo, no? In order, nga, panunablagan, do man ta nga, pero sa mga merkado naton sa iban nga mga lugar, bla, di bla, do kanami, ka-orderly ang merkado nila. Kay pagsulod, masulod ka gidya sa market. Kay kung tanan, why naman lang sa sagwa? Kung sa sulod naman lang tanan, ang bumalakal, masulod man na iya sa merkado. Galing ang problem, kay tanan gusto magwa, kay para hapos na lang sa mga bumalakal. Hindi dira maplastar sagwa. Pero kung iplastar mo ni sa sulod, may utanan ka, may karnigan ka da, may isdaan, yan mo manggid na. Kita mo kahapon, si Bomboche nga, tuto sa Burgos Public Market. Nang plastado to gani, ang mga tapangko, to ginbago to gani, tidamo ko man to gani bakante. So mga ara, sagwa, ipanulod, tanan, ay butang sa sulod. Okay, in fairness, pila mo lang ang arkabala, kung dira ka gidya gidya sang syudad, bayran ta lang. Hindi pwede yung do maginansya lang tayo nga maginansya. Although, diyan ta nagagmay mo lang ginansya nyo, pero para buhi man ang syudad Kag kita man, makabulig-bulig man sa aton, no? Sa aton iyang matag-adlaw yung tanan.
amo na ang gusto man naton ipalabuot no kag ipainsyende. So amo na dapat ang gobyerno gahimo gidya pero subong niya again balikan ta. Ang Bombay dapat ya gobyerno step in gid niya. Hindi iya pwede nga durog ka pinagusto na lang. Kay kung na-notice nyo, last time to, ang kalamay bla. So sa pagkamahal-mahal man sang kalamay, nga duway kita yan naglaom nga ang 1 kilo sang refined sugar, manabot isak gatos mo. No? Di ano to yung rason ha? Gambal nga, shortage sa kalamay. Ara man ang ito sa mga warehouses man. Sa mga budiga man. Ang mga katinunto nga mga traders amo na ang nagakontrolar sa presyo. Tapos ginambal para ma-import kita kay nga tinunto ng import, may import ka para no maginansahan nyo da. Kaysa tutuod lang maski kita dako ang ginaproduce naton ring nga kalamay. Galing nga gusto tagid mag-import. Kay ti may ginansya da. Debla mo ng realidad sang sitwasyon. Di amo manis Bombay ho. Amo na, why kulang supply nga, kulang supply how. Tulubuan na sa inyo nga mga budiga. Kay nga sa tinunto nga kontrolon. Kay manog Christmas, manog New Year. Kay ti babakal gidjay ang Bombay. Tinunto bla nga sugilanon. No? So dapat, diri na ni masulod ang obligasyon sang gobyerno. No? Kay Bombay na ni, pero dako ni epekto. Kaya di ba, magluto ta? Kinanglan ta Bombay ay. So ito hindi kikitak saho, yung wala Bombay. May mga alternative man, pareho na, sibuyas dahon, pwede man na. Pero di kung pwede, tapamalang yung nga mapanubuan. Panubuan ta No? Ang presyo. Amo na ang pinaka-importante sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, kabay pa, nga hindi lang niya kutob sa wangal ang mga opisyales naton. Senator Cynthia Villar, ginambal mo na gidman, ginbestigaran nyo ni 2013, ano nang next move nyo? No, bilang mga lawmakers naton, giho kamuda. Pwede yung follow interview lang ta, ang balambal lang ta, amos na, ti dayon? Ti ano dason? Ay, ito nagaugtas, taga pa, no? Do ina balang, do hampak gidya sa aton, bala yung do katinunto, naman lang ning inyo nga mga opisyon no? Do katinunto, naman lang ning inyo nga mga sugilanon, nga ini nga mahal-mahal, kay tungod nga nubo aton, nga tungod nga why kita supply, why supply man? Or nagmahal ni siya, kay amo ni, ay kay tinunto gidya kay manog Christmas, manog New Year, sige, mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik naton, mayo lang gani subong presyo sang gatong nagnubo. No, subong naman nga Martes kay nga ginimbokada kita sang 2023 nga kataas nagsaka. Pero nakabawi ang diesel, pero ang gasolina makon mo, ang ginsaka last time ari pagidyang tinunto pagidyaw. Ang gasolina last time nagsaka 2 pesos and 90 centavos, subong wala gani piso ang ginubo. Dayon next week naman, pagkasunod nga Martes, taasan nyo naman. Ay, perte. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga katuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island, ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Parayon sa ato niya nga pagpangalagad sa subong yang subong aga gahampang ang gobyerno sa aton, wala ni sila yaga-unite. Ang ginaburahan ko sang una nga company, ginalapak lang ang kalamay, bomboan ay perte, no? Pero subong presyo sang kalamay, no? Nag-okay-okay na ta. Sa aton iya nga mga kauturan, so amo na, gid permi. Kung gahimo na yung obligasyon ng gobyerno, ta doon hindi matamtamaan diri sa Pilipinas. And of course, kita man. Amo nang ang liabe, kag ang bottom line, dira. Hindi man na pwede nga mahangla na lang kita kag mahangla sa gobyerno. Oil price rollback. At least nag-rollback na gid man subong kay nga antes ang bag-ong tuig. Antes iya ang bag-ong tuig 2 weeks before nagsaka, sige lang ta saka, presyo sang gatong. And then pagka una nga Martes sang 2023 pagbukas ng tuig saka man. At least subong Tuesday, January 10, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, balikan tang Patrol Bombo Harold, kay ang presyo sang diesel, mga more or less 2 pesos and 80 centavos ang dira, mga more or less, ginanubo. And then ang gasolina, 75 centavos. Ang bal ko na gani, no, ang kerosene niya, mga 2 pesos man. Hambal ko na gani sa ato niya nga mga 2 pesos and 2 pesos and 10 centavos sa kerosene ang ginubo. Sa mga kabombo naton, gasolina, tingi-tingian ka lang niya panubo, tapos birahon naman na next week. No? Dibla, sobra 2 pesos sang last week. Di suppose subong sinintimos. Amo naman yung hampang niya sa aton naman subong ho. No? Galing kay worldwide man nga problem ang ginatudlo naman yung mga ilinaway nga kita mo gani ang ginatudlo man sang Central Negros Electric Cooperative nga ang kundi ang amo man ginsulat sa alkalde syudad sa Bacolod do sa ERC nga ano niya nga ang sa PAM Conception Power Corporation ni nga sa PCPC ni nga kontrata sang Seneco sa pareho lang ginkuhaan sang supply sang power, tapos, lain-lain ang contract price ay isa to 10 pesos per kilowatt hour, isa naman 14. Tinga, lain-lain ha, nga isa lang kuhaan. Tapos, ang ginambal to nga explanation kapon sa Seneco kay Manti. Ang ginatudlo naman to sang PC naman to, mataas naman nga fuel cost Kay ang contracted price mo sang una, nubo patong kuryente, subong niya mahal na, hamakon mo, dira ginatudlo. Kundi kita naman nga mga member consumers ng Seneco ang
Gawi, na piait subong, pila bill nyo subong. Pila bill nyo subong sa mga kauturan, di ba taas, ged? Let's say, for example, kung ang bill mo sa una, tag 3,000 lang na, subong tag 5,000 mo. Kahit ito mo, taas man ang, no? Dito. Tanan ka, mahal na lang gidya. Ay, nako. Tiyan mo naman ang ginatudlo. Di subong ho, ma-announce sa oil price rollback. Oil price rollback. Ang gasolina, 75 centavos ang ginbuhin. Tapos nagpasaka ka mo last time, sobra 2 pesos. Dede na. No, galing ang balta natin, worldwide man tanan. Galing kikuniban niya nga mga countries, magtaas man tong presyo sang gatong nila. May step in niya din yung gobyerno nila. Lain kita diriya sa Pilipinas nga daan niya nga amakon mo scrap man to yung oil deregulation law nga supposedly regulated na. No, sang una, hindi kaya kadali-dali ano tong world market nga mahambal nga saka presyo to sa world market. Hindi kaya kadali-dali nga mapasaka ka naman dayon niya. Galing ang problema man dire pagwapos nga to ya sa world market nga saka presyo. O dugay-dugay saka na ding presyo diya sa aton ho. No, amo man na ang problem. Tibalikan tang patrol si Bombo Cherry Grace Santelian. Sa aton nga mga kabombo sa dugang pang report. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bombo Cheng, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bombo, ante pagkatapos ang 3 kasimana nga asod-asod sa pagsaka sang gatong o kung presyo sang gatong ti subong nagnubo na naman first rollback sini nga tuig 2023 so sa gasolina 75 centavos kag ang sa diesel 2 pesos kag 80 centavos samtang ang sa kerosene naman niya 2 pesos and 10 centavos. Ti subong ang presyo diri sang diesel 64 pesos and 15 centavos samtang ang unleaded 62 pesos and 85 centavos kag ang premium 63 pesos and 55 centavos. Ti nag-rollback dod bomboan pero shadow gid Japon ka mahal. Wala na gidya naganubo bala bomboan sa 60 pesos ang presyo sang gatong subong ti taas kun mag-roll ba ako na pagsaka sila gani sa nga presyo sang gatong bomboan ti perte gidya ang pagsaka pero kung magnubo gani bomboan do hindi mo lang mabatsagan kay pilaman ka pa asod-asod nga pag saka sang presyo ti ang pagnubo ti ang mga 2 pesos ang iba na sentimos na lang gid gani ti hindi gid siya mabatsagan bomboan ang rollback pero kay paano bomboan ang nag-rollback ti kabay pa nga sige rollback ini nga presyo sang gatong kay para man nga mabatsagan gid sang mga motorista naton kag kung sino man dira ang katanan gid kay syempre pagsaka sang presyo sang gatong apektado gidya tanan-tanan nga balaklon bomboan. Oo. Ang mga motorista nato nagahinggap do gapangamuyo bla naga-aspirar nga maski mag 50 na lang ning presyo sang gatong ang diesel, ang gasolina do okay na. Yes, sakto gid bomboan pero may ara pa balayhan chance nga mag 50 pesos ini nga presyo sang gatong kaya do wala na yagahalin bomboan sa 60 pesos pasaka ang presyo sang gatong sang una pila man lang niya ang presyo sang gatong pero subong bomboan aperte nagi siya ka mahal sang presyo. Oo, amo gani no. So amo lang na do kumbaga do hambalon ka na lang do in your dreams na lang na guro nga mag 50 na ay ang presyo sang gatong sa amuning hampang kag sitwasyon sa aton subong Bombo Cheng. Yes, sakto gid bombo. Ate nabili na lang gid sa pas bombohan ang presyo sang gatong tag 50 pa lang ti subong wala na. Grabe pagid to Bombo Cheng sa Sambuanga hambal ni Sir Ernesto ho lisigap mati sa aton subong bombo. Manya dito nga sa amin sa Sambuanga City 74 ang gasolina sosperte pagid ja. Amo pagid na yung problem disparity pagid makumo Sambuanga 74 pagid ja mo. Grabe. Puperte na ginaya ka mahal ya bomboan niya mag 74 pagid ja ang gatong
Di amano na lang nabambuan ang mahaladaan tanan-tanan nga Sauce and presyo 10 nga centavos. kinahanglanon gid sa mga dawdlaw ti madugangan pagid sang gatong ti mamahal na lagid nga mamahal ang mga basic needs o kun ang mga commodities naton mga bambuan. Amo gani man do ay gid chance magamo sini no. Anyway, Bombo Cheng, sige pa ulan. Yes, Bombo, nagapulo pa na lithi diri sa gihapon ti may gaamat-amat man baskog kag amperte gid Bomboan subong ang huyop sang mabaskog nga hangin ti amo na subong Bomboan bala nga mabatsagan ginaton ang paghuyop sang hangin ti amo man pagdala sang bubo sa nga na ulan ti amo na Bomboan sa mga motorista dira naton mga estudyante, mga empleyado magbiyahe bala pakadto sa ilang padulungan Bomboan ti magdala gid sa nga ilang proteksyon sa ulan kag maghalong gid kay katuman gid kadanlog subong sang dalanon Bomboan. Okay. Nano ni natabo ni sa duwa ni ka mga babae nagkalapilasan, nano ni nagpalupok sang nada ano ni nasa labat ni sila, nano ning pagkahimtang to sa Escalante City, Bombo Cheng? So, Bomboan, te duwa pilason sa pagpangluthang sa Purok Bagong Silang, Barangay Balintawak sa syudad sang Escalante sa probinsya sang Negros Occidental. Ang mga biktima ginkilala sanday Wilma Ocliasa, 59 anyos, residente man sa nasambit nga lugar, samtang ang isa naman niya ginkilala nga si Edita Sarsaba, 69 anyos. So, ining si Wilma Bomboan, tag-iya sang isa ka video karaoke o kon karaoke bar Bomboan, samtang nagabantay ini siya sang iya nga karaoke bar, ginasita niya ini nga suspect kay tama nakahubog ang ginkilala nga si Rodrigo Ape, 63 anyos. So, ako na alias Digoy Api. Tigin sa way inisang tag-iya nga tama na ka-inom. Tama na sa okon mag-untat na sa pag-inom kay tama na gid ini siya kaubog. Ti na mersa ini nga ang suspetsado kag nabatian niya sa isa ka biktima nga siya Sarsaba nga pagpagwa bala sang suspect Bomboan sang armas luthang naghambal ining siya Sarsaba nga sus hindi man sa gihapon maglupok. Ti ara kaya ginpalupok gisang suspetsado sa duta Bomboan ti nasa labat ako na iguan ini ang duwa ka suspetsado ti ining si Wilma Ocliasa na iguan ini siya sa iyang tuo nga bahin sang iyang tiil, samtang ining si Edita naman niya Bomboan na igo ini siya sa bahin sang iyang tiyan. Ti sa karon ining si Edita yara subong sa ospital para man magpabulong o kung maanhan man iya nga mga igo sang armas luthang Bomboan. Ti sang natabo ini nagpatigayon dayon sa nga hot pursuit operation ang mga kapulisan para madakpan ini nga suspetsado. So sa gilayon nadakpan ini nga suspetsado kag nakumpiskar o kung na-recover sa suspetsado ang 45 nga kaliber pistol nga wala sang serial number kag isa ka magazine kag mga mayara sang 5 ka live ammunition kag isa lain pagid mayara pagid na 7 ka live ammunition nga sang 45 caliber pistol sang isa iya nga bag Bomboan. Ti sa karon yara ang suspetsado sa kustudiya sang Escalante City Police Station. So, Bombo Cheng, pero mayo man, ang ining duwa ka mga babayi, ning mga pilason wala man ni nagkaratamaan. Yes, Bomboan, wala ini nagkalatamaan, maayo lang gid. Di kayang ginatiro ini akong ginabuta, akong gintiro sang suspetsado ang iyang armas sa maya sal o konduta Bomboan. Ti na iguan o napiskan lamang ini ang mga biktima Bomboan. Oo, amo nang problem sinadira, no? May may ni gani pagtawag inablang way kay muya ka namo masalabat ka bala? Yes, sa tsakto gid Bomboan kag kapin pa bala nga ang hubog na gid bala Bomboan nga ginasaway na nga tama na maginom mamersa pagid kag manghalit pagid o kun magperwisyo pagid sa iban nga tawo Bomboan amo nang lain kung ang ginainom bala nga mga alkohol o kun mga liquor dirabe imbis nga ibutang tani sa sulod asang tiyan
ginapasaka iya sa ulo ti kung sawayon lang mainit dayon kag mamwersa ti mayo na kaya mang dalahig pag balaya sa iban bomboan kag mang perwisyo ti amo na iya ang lain dira bomboan. Oo, Bombo Cheng, pamatihan naton si Police Major John Ganson. Bali, ma'am, naka-receive kami call, ma'am, na may shoot incident po sa Barangay Balintawak. So, na-respondiran po sa nga garubing ka nga patrol. Tapos, ang patrol pa man nga garubing ang moto nakakarga sa nga biktima tang giningagaw dala sa emergency di hospital sa Ciudad ng Escalante. Tapos, ang rason nila ni ma'am, bali, ang suspekado to, nakainom. So, wala man intention or any motive pa nga nakita sa investigasyon. Bali, inubog na nga nagpalupok sa duta. Tapos, nag-ricochet ang bala. Naigo to ang biktima nga napanukot siyang personal collection. So, bali, naigo sa oo nga part sa may lower lapit sa Smith Dampe. Tapos ginrefer to sa Bacolod Hospital sa may Corazon Luxin. Tapos stable naman to, ma'am. Then ang suspekta dakop to sa nga isa ta ka patrol nga nagresponde man, nag-voluntaryo man to sa mag-surrender pag kita isang patrol. Tapos ari naman din sa kustodiya namon sa custodial facility sa Escalante City Police Station, ma'am. Bombo Cheng. So bombo ti yara sa karon sa kustodiya sa Escalante City Police Station para sa proper disposition babati amo paginaulton pa nga mangin stable pagid ang ini nga biktima kay para man nga maistoryahan kung ma-file bala siya sang kaso batok sa sospetsado bomboan. Okay, sige. Bombo Cheng, salamat gid. Bomboan na report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Atilian para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Atilian sa duwang pang-report ni Dilon sa aton subong iyang agaya rin natin mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Malimpyuhan daro andang taga-tapas sa Bombo Radio Kalibo kita mapangatud-ada nga mga connected sa illegal drugs ay arayag karang nga mapatalsik ag sandaman mag-negative sa illegal nga droga. May 32 minutos mga kataliwan sa oras si talas 5 sa agaw nagmmga kabombo. Talingang gidanay ayun naon daton niya mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas sa aton karon nga morning tie-up. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas. Welcome man ka good morning Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Welcome gid ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri Bombolensi naging masadya kag naging successful ang una nga adlaw sang amon nga week-long celebration sang Ati-Atihan Festival 2023. Ini kagapon matapos ang formal na nga pag-blessing sa mga event venues kung sa diin kagapon nagpasundayag naman ang pila ka mga grupo sang banda nga nagpartisipar sa ini nga ginatawag nga Balik Ati or Balik Ati Patik Battle 2023. Ti anom to kagapon ka mga grupo sang banda ang nagpartisipar diri para sa ini nga Balik Ati Patik Bombolensi Bombo Radio Western Visayas. Pero ti ang premyo diri mabahuli 30,000 pesos first prize. Second prize, 25,000 pesos. Kag third prize, 20,000 pesos. Kag may arap pa mga consolation prizes. Kag may award man ang best in costume. Kag most jolly nga tig 5,000 pesos. Ti naging bongga to kagapon. Kag dagsa man sang mga dayo kag mga turista. Ini nga first day sang amon nga week-long celebration sang Ati-Atihan Festival. Samtang may kangtanan sa gihapon sa ining Ati-Atihan Festival 2023 diri sa amon sa Banwasang Kalibo ti kagapon natigayon na gidman ang ining send-off ceremony sang kapin sa 1,500 ka mga augment nga mga katapo sang kapulisan
from dira Iloilo, Negros kag Bacolod, Capiz nga nag-augment diri sa amon para sa ining nga mas malinong nga pagselebrar sang Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival. Kag kagapon nagbisita man diri sa amon nga probinsya sa Aklan si Regional Director Leo Francisco sa aton nga PRO 6 kung sa din may mga pagpadumdum to siya sa mga ginapang deploy nga mga katapos ang kapulisan diri in line sa Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival. Ginpadumduman niya to ang mga katapos ang otoridad sa ilang goal nga dapat maging malinong kag matawhay ini nga selebrasyon. Kag ti karon man sa alas 8 sang aga ang ini nga mga ginpang deploy dire for Ati-Atihan Festival magapatigayon man sang oath taking kag ang iba magabaton man sang ilang promotion. Although gikan sila dira sa pila ka mga lugar diri sa aton nga Western Visayas, siling to ni Regional Director, diri na lang sila oath taking kag ang iba magapatigayon sang ilang promotion. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti pila to ka mga negosyante ang nagareklamo man sa amon nga LGU Kalibo bangod sa tuman kamahal kag kadamo sa mga balayran kung sila ang magabaligya sa ini nga festival zone or sa ini nga celebration sang Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival. Ti kadamo kuno sila sa mga fees nga ginabayaran para sa pagkuha sang ini nga special event permit ti sining to nila imbes nga tani ini tiempo na agud nga sila makabawi man kay ti 2 years man nga wise ang halos income ang ini nga mga maintok lang bala nga mga negosyante pero ti why kay man tuman kamahalang ilang nga mga ginapang bayaran. Kung sa di nagalabot to sa kabugusan nga 3,800 para lang ina sa mga nagabaligya to sang ultimo nga mga cheese curls, mga tubig ara dira sa festival zone nga way man sila ginabawalan man nga magdala sang ini nga lamisa so ang mabaligya lang gid nila kung ano lang ang ilang nga madala. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti kagina aga pa to gincheck sa amon nga patrol ang pipila ka mga turista nga nagbisita diri sa Banwa sang Kalibo. Mga ano ini sila mga Filipino-American, mga Phil-Am, kag ti syempre Englishero. Ti nagkadto sila sa isa ka fast food chain kung sa diin ti sige kuno to sila pangayo sang gravy sa ini nga ginakaon nila to nga manok di. Samtang sige kuno man nakatatlo kuno to sila nga add sang gravy ginatinulok kuno sila sang mga Pinoy. Ti nainsulto nagkangkon sang diskursyon. Ginrespondihan sa amon nga makatapos ang kapulisan dire kagin silingan nga shut up aki gini nga mga afam kay ti siling nila why kuno sila ginasilingan sang shut up dapat kuno stop kay ti to na disappoint kuno sila kag daw na disrespect kag daw why pa sila to sang daw hindi pa bala maayo ang ila to nga approach sa amon nga makatapos ang otoridad kay ti why kuno sa Amerika sang ini nga shut up dapat stop ay ti sang uli hindi gid sila maayos sang mga desk officer namon ti gin atubang sang amon nga matag-as nga opisyal sang Kalibo PNP didto kag dahan-dahan nagtawhay man ini nga mga afam kag nagpauli naman kag okay naman na settle naman ang ilang nga complaint. Ti amo gidi kung gabisita tani sa lugar siguro kag of course ini nga ga-witness sa mga festival dapat mag-adapt man sang tradisyon. Wala mo lang ni so far ang amon nga nagapangunang gabalita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April Bombo Radio Kalibo. Saylo kita sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. At today sa mga gasoline stations namon diri sa may syudad sa Bacolod, at ara na gid man naka-reflect na gid man ang
oil price rollback bala today. Bombo Lensi, Bombo Radyo, Western Visayas, kay Tedebla, ang ginrollback iya sa diesel, 2 pesos more or less, and 80 centavos. Ang sa kerosene naman, 2 pesos and 10 centavos, pero 75 centavos lang iya sa gasolina. So ara na, no, kay subong ang presyohan na idriya sa amon sang gasolina, yara sa 62 pesos. Amon diri nga diesel sa Bacolod, 64 pesos, no, more or less. Tamo ng mga presyohan na idira. Di syempre pa na yun ang hingyo sa mga mga motorista diri, mga drivers naman sa pa niya mag 50 ning presyo sang gatong man. Kay speaking ni bala sang mataas nga presyo sang gatong, amo ni nga daan subong ang ginatudlo sang Central Negros Electric Cooperative sa kun nga nga ang ginakuhaan nila sang supply, no, sining power supply bala ang PAM Concepcion Power Corporation ang ginatudlo nga may duhani ka kontrata ang Seneco sa ilay. Ang una to 10 pesos per kilowatt-hour. Pero ang subong, isa man gyapon sa PAM Concepcion man gyapon ginakuha, amo ning gina-question sa alkalde siyudad sa Bacolod nga nagka 14 pesos. Ti isa malang coal-fired power plant, isa lang ang ginakuhaan. Ti ang hambal diri explanation sa Senecom nakabalo ka ang ginahambal naman na sang power generator nga ti kay mahal daan ang gatong subong, ti lain man tong una nga contracted nga price. Kay subong nga daan, subong nga January, ma-resume naman yung hearing sa Kongreso. Kay ginapa-explicar man ining mga electric cooperatives, including Seneco, especially sa mga ginasudlan nga kontrata, nga kun in order bala, in sakto bala, why na sa pagpamintaha, dira kay bauti subong syempre mga member consumers diri nga daan sa amon sa Bacolod nagapyait nga kamahal na gidya, nakastaas rather sang bill sa kuryente. Kag subong man, pero subong iya nga aga bala sa Libertad Public Market, susga barato na dring presyohan ay sa mga utanon namon, or let's say for example, mga carrots tag 30 na lang ang kilo, ang broccoli tag 120 na lang, cabbage 50, sang una tag 80 ni bilang New Year, ang cabbage, ang carrots mga 60, 70 pesos, 80. So, subong do almost half gidya ang ginubo. Ambal sa mga vendors tom na Bombay na lang gidya ang mataas subong, pero nag 500 subong ang kilo sa Bombay sa amon iyang merkado driya sa may syudad sa Bacolod. Di nga pagid nga barato ning mga utan to, especially sa Gwa Blasang Libertad Public Market, kay ang enforcement nga daan ang City Legal Office Enforcement Team gapang dakop na gidya sa mga vendors nga maski kaagahon na tagalauna alas 2 sa kaagahon basta kabligya kasi dalan dakpon ka. Di ang ambal rin sa mga vendors na ginapabaratuhan na lang ginanamon ang amon mga utan para nga madali mabakal. Ay, amon yung mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bukos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sailo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita naman diri sa syudad ng Rojas, probinsya sang Capiz, ganyan kalipayan sa amon nga provincial veterinarian, nagapabilin nga African Swine Fever Free. No, ang bugos nga probinsya sang Capiz kag sunod diri masangkad sa gyapon ang ilagi na patigay nga border control kag checkpoints. Magabot naman sa bird flu, ti sunod diri wala man sang may dugang, no, nga nalatnan kung na-infect sining bird flu aside dito sa Barangay Cagayan, Rojas City nga padayon nila nga gina-contain. So ang virus diri ginamonitor sa amon nga Department of Agriculture ning red tide toxin nga nagapabilin sa amon nga kalalauran nga positibo gyapon sa red tide ang amon diri nga lawod. With regards sa manya sa amon nga registration diri sa Commission on Elections sa Atesono kay Attorney Romel Benliro ang amon nga City Comelec Officer nga 481 gid lamang palang, no, nakaparehistro diri sa amon nga syudad sang Rojas mga dugang nga botante para sa October 2023 election. Medyo manubo ni sa ilang nga gina-expect, pero nag-expect pa ni sa nga madugangan pagid ini tubtob sa katapusan sang ilang registration diri sa Enero 31.
Muli nagpanawagan isa nga team magparehistro na hindi na pagulaton ang deadline sa January 31 kay sunod diri kay samon nga COMELEC officer base posible nga hindi na pag-extend sa COMELEC ang voters registration. Samtang may isa kumusyon to nagluntado sa tunga sa mga agrarian reform beneficiaries kag sa barangay kapitan sa barangay Kulilang Banwasang Pilar kung sa diin nagbinaylohan na ito sila sang mga mainit kag makahang mga tinaga o nagminulayan to ang ARBs kag ang barangay kapitan sa tunga na sa may ARBs kag ni barangay kapitan Ferdinand Bacanto. No, kay sunod diri kay Teresita Billonit sa ginpalabot diri nga reklamo man diri sa Bombo Radio Rojas nga ginpunggan sila sang barangay kapitan nga mag-harvest sang ilang tubo kag sang ilang humay sa ginapayag or sa gin-award na nga klowa sa ila o gin-award na nga duta sa Department of Agrarian Reform. Ayning si barangay kapitan Bacanto muning nagatindog nga administrator to sang pamilya Tan no, nga nagapanag-iya to anay isang duta pero na-award na sunod diri ang klowa sa mga ARBs no kag naka-cultivate na ganin sila inog-harvest na kuntani agin pungga niya sa nasambitan ng kapitan ang pag-harvest sang ilang mga humay to kag tubo nga sunod to sa ARBs na stress na sila kay base malubok na tong ila madunot na tong mga humay kag hindi na puslan tong ilang mga tubo nga dapat nagligad pa nga semana i-harvest. Okay, sunod rin sa ARP, sa mga ARBs to, sa presidente nila, nga ginapangayuan sila sang dugang certification kag documents kapareho sang Certificate of Land Ownership no, sang sambitan nga administrador sang duta. Sunod sa mga ARBs, kapila na kami kabeses nagpina-photocopy kag nagpasa sang kasugong sina nga documents nga ginapangayo sang barangay kapitan. Rason nga ti natingala sila kung ano pagid ang ginapangayo sang administrador sang duta. Later to nabatian to sang barangay kapitan aton nga pag-interview sa presidente sang mga ARB sa Banwasang Pilar. Nagpalabot sang information nga ang ginsumiter abing nga mga documents ng mga ARBs ginapahayag nga tiyempo pa yan ni Marcos Sr. Kagagapangayo inisahan sang pinaka-latest nga document rason nga ginpungga niya to ang pag-harvest na sang mga tanom sa mga agrarian reform beneficiaries sa Barangay Dulangan kag sa Barangay Kulilang, Banwasang Pilar. Samtang update report naman to sa 34 anyos naman nga lalaki diri sa Barangay Cagay, Rojas City nga nagkaon to sang duha ka buhi kag nagaiyagak pa to nga manok sa nasambitan nga area ti subong ning adlaw nga ipa-check up na no sa amon nga physician diri sa siyudad sang Rojas kay kapon to supposedly kaso wala sang bakante nga schedule kay damo sang pilang bilog mo lang nga daan ang amon nga resident physician diri sa siyudad sang Rojas para makuan kun tani i-recommend ni nga ipa-rehab o kun ipa-rehab ni sa pila ka mental health facilities diri sa Western Visayas. Na-interview tani si Papet, no? Ining si alias Papet nga nagkaon to sang buhi nga manok kag sunod sa iya una to iyang gituad diri sa aton nga nakasabu ini. Ginatagan sang iyang nga mga upod sa trabaho pero later on iya man ginpanginwala kag ginbawi kag sunod na lang diri nga nakainom o kun hubog sang ginkaon niya to ang duha ka buhi nga manok. Later on naman tason iya gintuad nga ginsudla na lang sa sang itom nga espiritu. Diba sa aton mga kabombo matandaan to ining si Papet nakita gito sang amay niya sini sulod sang kwarto nga nami ito yung angkab niya dulitson lang ang duha ka buhi nga manok nagaiyagak pa. Ang nabilin lang to is ang ulo, duha ka ulo sining manok, ang duha ka kahig, siyempre medyo matiga ito part, kag part sang pakpak nga medyo may buto, no? Hindi niya makaon. Aside from that, ang taran nga parte na sang manok, ang nakaon niya, lakip ang balahibo kag ang kasudlan sini. Agin katingala to sa mga residente to, kag napuhag ito sila. That's why ganin sunod diri ang mga kabataan to ba nahadlok na to yung magpalapit to sa barangay hall, sa daan to mga barangay hall kung sa din dito ni anay custody ining si Papet na pahayag ni barangay kapitan na posible nagutuman lang kag nasudla ni isang malamig nga hangin sa iya nga paminsaron rason nga nakaon niya to ang duha ka buhi nga manok.
Para so far, mga balita naton diri sa Rojas Capiz, balik sa imo Bombo Lenzi. Madamo gid nga salamat Bombo Renate Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita bangod man sa mga reklamo no halin sa mga athletes nga tinagreklamo diri sa ato nagpalabot diri sa Bombo Radio ang bangod sa natabo nga duathlon last Saturday kun sa diin do kaangay nga dugin budol kuno sila sa premyo kating nabutang sa premyo lain sa nabato nila pagdaog nila sa first place, second place kag third place. Bangod sini nagsabat man ang organizer ang Iloilo Active Sports nga dugangan na lang kuno yan nila sang sang kwarta ang ining mga nagdalaog. Iangay na lang sa kung ano man nakasulat sa poster bangod nga ti anabaton sang first placer 1,000 pesos lang nga dapat kuntani 8,000 pesos. Wala yan nila ginathag sa poster nga may ara galia sang overall category. Sa iban pa namon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas ang bahin sang Barangay San Jose Haro, Iloilo City kung sa diin may ara sang kapin sa 1.3 million pesos nga balor sang illegal drugs ang nakuha sang otoridad sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa isa ka apartment nga ginhimo nga drug den sa nasambit nga barangay. Na-recover sa drug den ang 40 ka sachets sa suspected sabu nga ginabulubanta 1.3 million pesos ang standard price kag 22,000 pesos nga buy-bust money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita ti ginalauman bangod nga may ara kita nabaton nga information ini karon ang gina-verify naton kun bala magapadulong gid man diri si Department of Public Works and Highway Secretary Bunuan diri sa may Iloilo kay ti nakabaton sang impormasyon kita diri nga makadto gid man diri siya sa Iloilo agod nga i-inspect ang ungka flyover. Tika pang before sang dinagyang malantaw na ni sang Tiglicom sa Department of Public Works and Highways ang sitwasyon sang ungka flyover kay makahuluya sa mga bisita nga mapadulong diri sa amon para maglantaw ko tani isang dinagya nga ma-stuck tuya sa trapiko sa may ungka. Pero ti alang-alang na ginakakon nga tiyempo. Buwas naman Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Wala naman kita manabilin nga tiyempo subong yang aga. Standby na sa pagpangaragan sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kun hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kun pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kun exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakligat sa tak ng alas 6 sa aga. Mayang aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes. Pet sa Jess sa bulan na sang Eneros ning 2023 kag karon.
Kadto nakita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, Central Negros Electric Cooperative pabor sa lihok ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga ipa-eksplikar sa Energy Regulatory Commission kung nga alain-lain ang gina-apply nga rate sang electric cooperative. Bangod sa inaway sa tubig sa irigasyon, 42 anyos nga lalaki sa Banwa sang Isabela patay matapos ginbuno sang iya nga pakaisa. Traktor sa Banwa sang Kawayan ginsunog sang wala natumod nga mga suspitsado sa balita national. Feast of the Black Nazarene, nakatipon sa tunga sa milyon ka mga faithfuls. Senator Cynthia Villar nagapati nga mayara sang cartel nga nagakontrol sang mataas nga presyo sang Bombay. Sa 60% sa mga opisyales sang PNP, nagsumitar na sang courtesy resignation sa balita international. Palasyo kay giban pa nga mga opisina sa Brazil ginlusob sa mga supporters sang napierde nga kandidato. Sa balitang espesyal, nobyo sa Taiwan nagpangayo siya fiancé sang katunga sang bili sang engagement ring. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagnubo sang 75 sentimos bunga aga, 2 pesos ka 80 sentimos ang ginubo sang presyo sang diesel. Sa balita sa Inampang, Filipina tennis player nga si Alex Ayala naluto sa first round sang 2023 Australian Open qualifiers. Sa balita sa entertainment, Binibining Pilipinas Charities Incorporated nagabato na sa mga applicants akon applications para sa 2023 pageant. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyat itong mga kabombong aton nga mga headlines sa karon sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi Foro, the second kag karon. Kadto nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Nagapabol ang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco sa lihok ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga ipa-eksplikar sa Energy Regulatory Commission o kon ERC kung nga naglain-lain ang gina-apply nga rates ng electric cooperative apisar nga isa lamang ang power supply nga amo ang Palm Concepcion Power Corporation sa sulatingin padala sang alkalde kay Honorable Mona Lisa Di Malanta. Ang chairperson sang ERC kag Seneco gen question sini kung nga ang mga latest rate sang electric cooperative ang yara sa 14 pesos and 69 centavos per kilowatt hour samtang maisa pagid ka item nagikan sa PCPC nga mas manubo ang rate kag yara lamang sa 10 pesos and 27 centavos per kilowatt hour. Suno kay Attorney Chuchi Distriza, ang officer in charge general manager sang Seneco, ginatag sini nga nagsaka ang rate bangod sa pagsaka man sang fuel cost. Suno kay Distriza sang Disyembre 5, magin patigan nga committee hearing sa Kongreso kung sa diin yara man ang ERC kag ginraise ini nga issue ni Congressman Greg Casataya didto. Ila natigayan nga matsikyar ang kontrata suno sa iya ang power generator ang nagakuha sang coal-fired power plant nagikan sa Indonesia kag Australia. Sunod diri kun Indonesia ang supplier, mas nanubo ang charge samtang ang Australia naman ang 5 ka pilo nga mas mataas ang charge. Sunod sa iya ang ERC nga amo ang regulatory body sa tanan nga generation, transmission kag distribution utilities. Gani sila ang may function o kon responsibilidad nga tsekyeron ang tanan nga ginasubmit sa mga general kaglantawon kung ang tanan nga gina-charge sa distribution utility ang valid expenses. Sunod sa iya, pastro lamang sila. Gani kung pila ang ginabakal, amo man ang ipa o kung ipasa sa Seneco o kung sa iban nga mga electric cooperative. This is beyond Seneco na mo. Si ERC being the regulatory body of all generation, transmission, and distribution utilities, sila ni siyang may function or may responsibility to look upon sa ginasubmit dapat ni generator kung bala ang tanan na gina-charge siya kay EC or distribution utility are indeed valid nga expenses kay pastro man lang sila mo kung pila ila bakal to sa ilang ako amo lang man na dapat ang ilay pasa kay or iba ng electric co-op. Ang kabayan sa pagpayag ni Seneco o ay si General Manager Attorney Chuchi Distriza. Samtang nagapati ang convener sang Power Watch Negros nga kunaintindihan lamang sang Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperative o sang Seneco ang kontrata sang ila inigin permahan, hindi na kinahanglan nga ipatawag pa ang power supplier. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, nagapabor ini sa lihok ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga ipa-eksplikar sa Energy Regulatory Commission kung nga alain-lain ang gina-apply nga rates ang electric cooperative. Abisar nga isa lamang ang power supply nga amo ang Palm Concepcion Power Corporation. Suno kay Sancho kung naintindihan lang kuntani isang BOD kang mga miyembro sang corporate planning ang kaundan sang kontrata sa PCPC,
Antes sila nagpirma, hindi na kinahanglan ipatawag ang power supply. Suno sa iya, ini ang nagapakita lamang nga wala nila naintindihan ang nitty-gritty sang kontrata. Nagapati ini nga hindi kung tani matabo ang kontrata sa PCPC kung nangin honest lamang sila sa pagnegosyar sa nga Unified Leyte Geothermal Power Plant kag kun ini kung tani ang ginkuha, hindi na kinahanglan ang PCPC. Nagapanawagan man ini nga kung tani eksplikar sa mga konsumidor ang kaundan sang kontrata agud maintindihan sang mga ini ang source sang mataas nga presyo sang kuryente. Nagapati ini ang incompetent contracting amo ang source sang pagbayad sang mataas nga presyo sang kuryente. Suno sa iya kinahanglan kun tani nga halungan sang BOD kag corporate planning officers ang pag-forecast sang kinahanglanon sang distribution utility apang sila ang wala na train sang National Irrigation Administration o ERC nga mag-conduct sang power supply agreement nga advantageous sa mga konsumidor. Susyon sining i-revamp ang BOD bangod wala sila nagakabalaka sa welfare sa mga konsumidor. Mayo mo na, no? Ginusisa niya ang parte sa kontrata sa mga power supplier, no? That's a good effort on the part of Honorable Mayor of Bacolod City, no? Nga ginapakita yaman nga nagabulig siya sa sitwasyon sa mga konsumidor. Nabatian si Winnie Sancho, ang convener sang Power Watch Negros. Samtang nagapabor ang gobernador sang Negros Occidental sa tikang ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Binhur Abalos nga pagpapasa sang courtesy resignation sa mga opisyales sang Philippine National Police o PNP suno kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ang nasabit nga tikang kabahin sang pagpakigbato sang gobyerno sa illegal nga droga suno sa iya bag-o sa karon ang administrasyon kag lain man ang ginapatuman nga sistema sunod diri. Gina-explicar man ni Abalos nga ang nasambit nga tikang kabahin sang cleansing process kag mayara sila sang pangalan sa mga PNP officials nga ginaligar imbulbado sa illegal nga droga. Ang importante sunod sa gobernador mo ang mabuhinan ang pagduging sa illegal nga droga sa pungsod. Aminado ini nga mabudlay nga matap na ang problema sa illegal nga droga sa pungsod apang dapat nga ini maimpluwensyahan sa illegal o kung hindi maimpluwensyahan sa illegal drug trade ang mga pumuluyo. It's still part of the war against drugs, no? And I guess it's a new administration, a different system, wherein it was explained by the secretary that this is part of the cleansing process. I understand they actually have names of these PNP officials. Ang kabayan sa pagpayain ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginalantaw sang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI nga makabawi ginang ekonomiya sang Negros Occidental subong nga tuig ilabi na nga may mga palaabuton nga festivals nga patigayunon. Sa interview sa Bombo Radio kay Frank Carbon, nagapati ini nga makabawi ang ekonomiya sa probinsya, ilabi na ang mga local government units nga magapatigayon sang festivals kaangay na lamang sang sinulog sa Kabangkalan kag dinagsa sa Cadiz. Ginapaabot man sini ang Bacolodiat Festival subong nga tuig. Suno kay Carbon, ang nasambit nga mga festivals ang may tinutuyo nga maghatag sang kasadyahan sa mga tawo, kag ini ang oportunidad man para sa mga negosyante bangod kun magwa kag mag-enjoy ang mga pumuluyo sila ang magagasto gid. Suno sa iya kinahanglan nga magwa ang mga tawo agud mag-circulate ang kwarta kag mag-rotate ang ekonomiya. Sunod diri kung may mga festivals kag may mga bisita, mabuhi man ang hotel and restaurant industry, ang mga pasalubong, taxi kag porters. Ginainganyo ni Carbon ang mga may savings nga mag-enjoy kag maglagaw-lagaw man agud makapakigbahin man sa mga negosyante sang ila mga grasya. Ang diri sa sulod ng mga tao, magwa man pa sa imo, ginatagong mula ng ibong sa kwarta, o magwa pa man kag mag-enjoy, magasto. Kaya ang ekonomiya ta, kinanglan may spending, diba? Kung there's no spending, there's no economy, no? Nabatian si MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Samtang patay ang 42 anyos nga lalaki matapos nga ginbuno sang iya nga mismo nga pakaisabangod sa away sa irigasyon sa Banwa sang Isabela. Ang biktima ang ginakilala nga si Razel de los Reyes, residente sa Barangay San Agustin, Banwa sang Isabela, samtang suspitsado naman ang ginakilala nga si J.R. Orias, 36 anyos sa residente sa Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Joseph Partidas, ang hepe sang Isabela Municipal Police Station, kaupod sang biktima suspitsado sa pag-inom sang naglinan akon lisensya si Orias nga magwa para mangihi apang sa pagbalik sini
Gilayon na lamang sini nga ginbuno ang iyang pakaisa nga si De Los Reyes, nagagom sang igo sa dughan sa idal mga bahin sang iyang ilok kag satyan ang biktima nga nagresulta sang iyang kamatayon. Suno kay partidas ginaligar nga ang rason sang paglinaway amo ang nagapaarado o kon magapaarado sang talamnan si Orias apang ginakontrolar ni De Los Reyes ang pagwa kag sulod sang tubig sa irrigation canal. Sa karon yara na sa kustodiya sang kapulisan na suspetsado apang ginahulat pa ang desisyon sang pamilya kuno ni ang pasakaan sang kaso. Ang suspect naglisensya ni nga mangi kag sa iyang pagbalik iyan na lang naging buno ang biktima. So aligar ang ginalingan sa nilang away ang sa ilang ginakalamnan o amo nang motibo ang ginang sa irrigation mo no nilang ang ginaanan tapos sulod ka papagwas ng tubig daw tidogin control kuno sa isa to that's why daw naglain ginang iyang buot. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Joseph Partidas ang hepe sang Isabela Municipal Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, wala pa nakilala ng anom ka mga persona nga nagsunog sang isa ka traktora sa Hacienda Cornelia, Sitio Languni, Barangay Nayawan, Kawayan, Negros Occidental. Suno sa Kawayan Municipal Station, anom ka mga lalaki ang suspesado sa pagsunog sang traktora nga ginapanagiyahan ng Harry kag Clarence Chua. Patag sang kapulisan nga wala sang pamatuod nga mga New People's Army ang naghimo sang pagpangsunog apang ini ang isa man sa ginalantaw nga may kahimuan sa pagpanghalit. Wala naman ay buloan kung saan nagpadulong ang mga suspetsado. Sa kanunang nagpadayon ang investigasyon sa mga kapulisan sa insidente. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa ng alas 6 sa aga. Gagamuyan ito mga kabumbo aton nga mga balita lokal. Bantayan naman natin ang ating mga balita national, international, kag iban pa. Sa aton nga pagpanibalik, makaligid yun lamang sa pilak importante nga pahanumdo. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil. Ni hibaloon ng dalagan sang panahon sa aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Ira sa pakalinya Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde kag mga kabombo, alas 3 sang ubong nga kaagahon, isa ka low pressure area ang nasiplatan niya nakabase sa 705 km east sang Davao City. Samtang ang northeast monsoon o kon amihan ang magapekto naman sa Luzon. Ma-eksperyensya ng magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas, Mindanao, Albay, Catanduanes, Sorsogon kag Masbate tugas ang LPA. Samtang ang Cagayan Valley, Quezon, Aurora, Marinduque kag nabili niya bahin sa Bicol Region ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabili niya bahin sa Luzon kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pagulan dala sang northeast monsoon. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin sa Luzon padulong sa naminha na sidlangan tubtob na sidlangan. Samtang ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan tubtob na minhan. Ang baybayon sa bilog nga pungsod amangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Para sa tansang temperatura diri sa Bacolod City, 23 to 26 degrees Celsius, 97% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 4.3 km per hour nga may moderate rain. Metro Manila, 23 to 29 degrees Celsius, 2% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour nga mostly cloudy. Vigan, 22 to 29 degrees Celsius, 80% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 2.3 km per hour nga may few clouds. Cebu, 23 to 26 degrees Celsius, 94% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 5.7 km per hour nga may moderate rain. Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius, 95% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0.4 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:09 subong nga aga kag magatunod alas 5:42 sa karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligit sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito mga kabombo aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kay karon silent mga kasi detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Nakatipon sa kapin 523,000 nga mga deboto kahapon ang kapestahan sang itom nga Nazareno. Ang imahen ni Jesucristo nga ginapatihan sa mga Katoliko nga milagroso. Santo sa report sang Quiapo Command Center sang Philippine National Police, as of 5 p.m. kahapon, payag sang kapulisan nga mayara sang 401,500 nga mga deboto. Sa Quiapo Church, samtang mayara naman sang duga nga 122,630 nga nagtipon sa Quirino Grandstand. Ang Feast of the Black Nazarene ang nakatipon sang tuman kadamo nga tumuluong nga Katoliko. Apang ang tuigan nga kahiwatan ang ginrestrict sa sulod na sang 3 kasunod-sunod nga tinuig. Pinaagi sa pagkansilar sang translasyon o konang prosesyon sang imahe sang itom nga Nazareno bangod sa COVID-19 pandemic. Bangod siniya mga deboto ang ginapahanugutan lamang sa pagtambong sa misa kag pagpartisipar sa iban pa nga mga related prayer kag worship activities sa Quiapo kag sa Quirino Grandstand. Santo sa kapulisan nagdangat sa 4 ka mga individual nga ginbulong kaup bangod sa pagsakit o kon paglingin sang ulo, samtang 29 naman ang reported nga ginbulong bangod sa pagsuprer sang high blood kag low blood pressure. Samtang nagapati si Senator Cynthia Villar nga mayara sang kartel sa likod sang mataas nga presyo sang sibuyas sa local markets.
Payag sang senadora nga santos investigasyon sang 2013 nakitaan nga mayara sang onion cartel nga nagauyat sang kabugusan nga kontrol sa supply sang produkto sa pungsod. Patag sang chairperson sa Senate Agriculture, Food and Agrarian Reform nga ila na ini na investigaran sang tuig 2013 kag ila natukiban nga mayara sang onion cartel. Ang nasambit nga cartel ang nagabakal sang mga produkto nagikan sa local farmers sa barato nga presyo, kasubong man naga-import sang Bombay agud nga makaangkon sang kabugusan nga kontrol sang supply. Kung kaisa ang mga ini ang nagahuman man sang artificial demand agud nga mapasaka ang presyo sang Bombay sa merkado, gani ginapanindugan ni Villar nga ini ang dapat gilayon nga masulbar. Panindugan pa sang senadora nga wala na ini sang makita pangaiban nga rason sa tuman nga pagmahal sang presyo sang Bombay. Bilang solusyon, ginpahayag sa mamalida nga dapat makayo ang value chain kung sa din ang mga local farmers ang direkta makabaligya sang ilang mga produkto sa konsumidor kag hindi na maglabay pa sa traders. Sang weekend nagpanugya naman ang samahang industriya ng agrikultura sa gobyerno nga i-address ang gap sa tunga sang presyo sang Bombay nga ginabaligya sang local farmers sa presyo sang ginabakal sang mga konsumidor. Sunod sa Farmers Group, ang farm gate price ng Bombay ang yara sa 250 pesos to 300 pesos kada kilo, kung sa din ang retail prices ini ang hindi dapat maglapaw sa 400 pesos kada kilo. Apang ang pula nga Bombay sa karon na nagadangat sa balor nga 720 pesos kada kilo sa pila ka mga merkado. Samtang nagdangat na sa kapin sa 60% kung masobra 500 ka mga high-ranking police officials ang nakasumitar sang ilang courtesy resignations bilang kabahin sa internal cleansing sa Philippine National Police. Ginapasalamatan naman ni Interior Secretary Benhur Abalos sa mga kapulisan nga nagsumitar na sang ilang resignations. Dugang pasini nga madamo sila sang nagakabaton nga mga maayong komento kalakip na ang suporta gikan sa mga regional commanders kung sa diin ginapasalamatan sini ang tanan nga mga nagaupod sa nasambit nga panawagan. Tinalikdan nga si Mana madumduman nga nag-apilar ang Interior Secretary sa tanan nga mga full colonels kag generals sa PNP nga magsumitar sang courtesy resignation bilang kabahin sa efforts ng gobyerno agud nga madula na ang mga officers nga involvado sa illegal drug trade sa sulod sang police force. Samtang 5-member committee naman nga pagalakipan ni retired Police General kag Baguio City Mayor Benjamin Magalong amo ang maga-review sa resignation sa mga police officers. Nagalaam si Abalos nga madamo pa sa mga PNP officials nga magasabat sa panawagan sa mga masunod nga inadlaw. Samtang ginakabig naman sini nga welcome development kag assurance ang turnout sa kadamuon sang nagpasa nga sang resignation nga nagapakita nga nagaisa ang police organization sa mabaskog nga panawagan sa pagbag-o. Dugang pa sini nga wala sang nagaluntad nga demoralization sa hanay sang kapulisan sa baylo gina-welcome sa mga ini ang nasambit nga development bangod luyag man sa mga ini nga madula na mga misfits kag skalawag sa police organization. Una na gin-report ni PNP Chief Rodolfo Azorin Jr. nga malapit na sa 600 sa mga ranking police officers nga nag-file sang ilang courtesy resignations as of January 8. Nagalaom ini nga makabaton pa sang dugang nga 456 nga mga resignations o kung kabugusan nga 956 nga mga opisyal nga magapasa sang courtesy resignation. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, pabor si Department of Justice Secretary Crispin Boying Rimulya nga i-discriminalize ang cyber libel sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio Philippines kay Rimulya, iya ginpayag nga para sa iya, dapat nga civil case ang cyber libel sa baylo nga isa ka criminal case. Nabulayan ang ahensya suno kay Rimulya nga i-resolve ang tanan nga kaangay si nga kaso kriminal kag kun kaisa suno sa iya. Usik pa sa tiyempo sa prosecutors nga manglagas sa mga tawo nga ginkasuhan bangod lamang na insulto ang tawo nga nagpasaka sang kaso. Kung kaisa sunod sa Tiglikom, nahimo pa nga prior restraint ang cyber libel para sa journalist bangod nagakangawa ang mapasakaan sang kaso kriminal kung may ibuyag-yag o kung may ipalayag ng kritisismo. Manunduman nga sa Universal Periodic Review sa United Nations, pilaman ka mga pungsod ang nagduso sa Marcos Jr. Administration nga i-decriminalize ang libel kag cyber libel sa Pilipinas. Ang Universal Periodic Review ang mga proseso kung sa di nag-assess kag naghatag sa rekomendasyon ang United Nations Human Rights Council kag iban pa ang United Nations member states agud ma-address ang human rights records ng isa ka pungsod. Gindusoan ay sa gobyerno sa Pilipinas nga i-amend ang revised penal code kang Cybercrime Prevention Act agud nga ma-decriminalize ang libel kag cyber libel pabor sa civil proceedings. Ginduso man sa administrasyon nga i-review kag i-revise ang lahi kag regulasyon nga naga-restrict o naga-inhibit sang freedom of expression kag sang independent media. I think that civil liability is the best way to make it hurt. Kasi ang criminal case, it entails deprivation of liberty, but it is not sure and it is not as swift and not as felt as the way that a civil case can hurt somebody. So if there's a cyber crime committed, I think it's better that we just decriminalize cyber libel.
Nabatian si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa ng alas 6 sa aga. Karon kadto naman kita sa detalye na sa aton kapangunang balita international. Una kita sa Brazil. Ginsulong sa mga supporters ang naperde nga kandidato sa pagka-presidente sa Brazil nga si Jair Bolsonaro. Ang Presidential Palace, Korte Suprema kag Kongreso sang Domingo, Enero 8, ining pamaagi sa mga ini sa ilang pagprotesta sa pagdaog sang bagong presidente nga si Luiz Inácio Lula da Silva. Naibaluan niya ginakwestiyon ni Bolsonaro ang kredibilidad sang electronic voting system sa nangin resulta sang eleksyon niya ginpatigayon sang Oktubre 30 tuig 2022, apesar nga wala sang mapakita nga ebidensya. Madamo sa mga taga-suporta sini ang nagapati sa iya nga aligasyon. Naibaluan nga si Da Silva ang isa sa mga anay aktivista kag ginakabig nga progresibo. Makita naman sa pila ka mga video footages ang pagpangguba sa mga nagsulong sa pila ka mga kagamitan sa sulod sa mga importante nga talatapan sa nasambit nga pungsod. Suksok sa mga ini ang permis ang ilang national team. Samtang mayara naman sang nakabutang nga hayahay sa ilang mga abaga. Naggamit naman sang tear gas sa mga kapulisan nagud nga mapungga ng mga ini kag gindakop ang pila ka mga involbado sa pagprotesta. Santo sa report nagadangat sa 3,000 ang mga involbado sa riot. Ini ang mapaanggid naman sa nangin riot sa US Capitol santong Enero 6, 2021 nga ginpatigayon sa mga supporters ni anay President Donald Trump nga ginaligar nagduso sa mga tawo nga iprotesta ang resulta sa eleksyon bato kay Joe Biden nga amo ang nagdaog sa pagka-presidente. Madumduman nga 7 ka mga persona nga nadulaan sang kabuhi sa nasambit nga riot sa Estados Unidos. Kalakip na ang pila ka mga first responders. Masami nga ginapaanggid man si Bolsonaro kay Trump bangod sa pagkaparehas ang ilang mga panindugan kag pamaagi sa politika. Kag sa katapusan nga balita international, sa China halos 90% na sa mga pumuluyo sa third most populous province sa China ang nalatnan sa COVID-19 karon nga ang pungsod ang nagapagbato sa wala ginalauman nga pag-surge sa mga kaso. Kinanusyar ni Kan Kuan-cheng, Director sa Health Commission sa Central Henan Province, nga as of January 6, 2023, ang COVID-19 infection rate sa probinsya ang nagdangat na sa 89%. Sa kabugusan nga populasyon nga 99.4 million ang figure sa mga natapikan sang virus sa Henan Province ang nagdangat na sa 88.5 million. Nakita ang peak sa mga pagbisita sa fever clinics ang Disyembre 19 kung sa din kasunod sini ginpahayag ni Kan nga padayon na nga nagnubo ang numero sang kaso. Nibulan nga ang China ang nagapakibato sa karon sa surge sang kaso kasunod sa nangin desisyon tinalikdan nga bulan nga pagbatak sang tinuig na nga lockdowns, quarantines kag mass testings nga nagapausmod sang ilang ekonomiya kag nagresulta sa tumanagsahon nga nationwide protest. Apang ang Beijing ang determinado nga dayonon ang ilang reopening kung sa din sang Domingo ginbatak naman ang mandatory quarantine para sa tanan nga international arrivals kag ginbuksan ang border sa semi-autonomous southern city nga Hong Kong. Apang ginapaabot naman nga ang pagduging pa sang infection sa ilabi na nga nagilapit na ang pagsaulog sang Lunar New Year sang pungsod kung sa din ginalauman nga milyon ang mga biyahe nagikan sa mga dalagko nga syudad agud magbisita sa mga vulnerable nga mga tigulang nga mga himata nga nagapuyo sa countryside. Samtang sa balita nga espesyal, madamo na sang pagbago sa estilo sang pagpangaluyag, pag-date o kon pag-propose sa mga couple, kung sa din masami sa mga lalaki ang wala na naga-expectar nga magbayad para sa ilang first date. Nakuha sang isa ka lalaki sa Taiwan ang atensyon sang online community sang ginsukot sini ang nobya nga tungaon ang balayran sa engagement bill. Ginpost ang babae sa social media ang istorya angot sa nobyo sini sang nagwa ang pamangkot angot sa diamond ring. 4 na katuig nga nagaupod ang duha ka suno sa babayi, iya gid respeto ang pamatasan sang nobyo kon kwarta ang ginaistoryahan. Apang sa nagpauli na ang mga couple matapos ang ilang marriage proposal sa atubang sa mga abyan, ginreveal sang lalaki ang balor sang singsing nga kapin 274,000 pesos kag amo man nga ginpakayuan ang asawa nga bayaran ang tunga sang amount. Sunod sa lalaki ang kasal para sa duha ka tawo gani kinahanglan nga tungaon sang duha ang tanan. Bangod sa natabo, mayara na sang pagbago sa relasyon sang duha, wala naging mensyonal sang lalaki ang co-sharing plan sini kag amo man nga wala naging suksok sang babae ang iyang engagement ring. Gani madamo sang netizens ang nagkomentar diri kung sa diin mayara sang nagpahayag nga ang lalaki ang hindi makasarang magastos ang kwarta para sa babae. Ang nagapakita lamang nga wala niya ini ginahigugma. Mayara man sa nagapamangkot kung pagabayaran man bala sang babae ang pagbata sini sa future, lakip ang maternity check-ups, hospitalization kag monthly fees. Sa piyang kabayin, mayara man sang komento nga nagapamangkot kung ang kabudlayan kag kasakit sa pagbusong sang babae ang ipa-convert man sini sa cash. Samtang sa aton nga balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista. Nagnubo sang 75 sentimos ang presyo sang gasolina subong nga aga.
Samtang nagnubo naman sa 2 pesos sa 80 sentimos ang presyo sa diesel. Yara ang report ni Bombo Macy of Amen. Sang mga oil firms nga may yara sa pagdubo sa presyo sa produktong petrolyo sa karon nga semana matapos ang pila ka sunod-sunod nga increase sa presyo nga gin-implementar. Sunod sa Chevron Philippines Incorporated, Petron Corporation, Pilipinas Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Corporation, maganubo sa presyo nga 75 centavos sa kada litro sang gasolina, 2 pesos and 80 centavos sa kada litro sang diesel, kag 2 pesos and 10 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Epektibo ang pagbago sang presyo sa karon nga adlaw sang Martes, Enero 10, alas 6 kagahon sa tanan nga oil firms. Apa ang clean fuel naman ang mag-adjust sang presyo alas 8:01 sang kagahon kag Caltex alas 12:01 sang kagahon. Nakaligad lamang nga semana sa nagsaka ang presyo sang gasolina sa kada litro nga 2 pesos and 90 centavos, diesel sa 2 pesos and 10 centavos, kag kerosene sa 3 pesos and 5 centavos. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 11 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 72 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 13 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 26 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 81 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 62 pesos and 85 centavos tubtub 67 pesos and 60 centavos ang presyo sang unleaded, 63 pesos and 35 centavos tubtub 68 pesos and 30 centavos ang presyo sang premium, kag 64 pesos and 17 centavos tubtub 69 pesos and 75 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ito naman nga balita sa Hinampang, 1 game lamang ang natapos ng Filipina tennis player nga si Alex Ciala sa iyang unang Grand Slam stint bilang professional matapos nga naluto sa ini sa first round sa 2023 Australian Open qualifiers sa Melbourne. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Wala nangin madalagon ang hampang sa Filipino tennis player nga si Alex Ciala sa hampang sa batok sa contenders sang Japan. Tubtob isa na lamang ka game ang hampang ni Ciala sa iyang first Grand Slam. Napierde ni Misaki Doi sang Japan si Ciala sa first round sang 2023 Australian Open qualifiers ang giniwa sa Melbourne. Matapos ang mabaskog nga opening sini sa set ang 17 anyos nga Filipino ang nagpanguna sa second frame sang 5-2 advantage kag makuha na kung tani ang second round sang qualifiers apang ang 31 anyos nga players ang Japan nga yara sa rank number 172 sa Women's Tennis Association ang nag-score sa 4 kasunod-sunod nga game antes pa man ang ginaluman nga tiebreaker ni Ciala. Sa karon ang players ng Japan ang magapangatubang naman kay Laura Pigossi sang Brazil sa second round sang qualifiers. Si Ciala ang una nga nag-debut sa Australian Open sa nakaligad nga 3 ka tuig bilang junior competitor. Kung sa din nagdaog ini sa Girls Doubles Championship. Nangin historic ang career ni Ciala sang tuig 2022 sang ini ang nangin first Grand Slam singles champion sa Pilipinas sa US Open Girls Singles Tournament. Ginsuguran ni Ciala ang tuig sa 2023 sa second round exit sini sa qualifiers sang W60 Canberra sang nakaligad nga semana. Ini naman ang magakompete sa W250 Thailand Open sa Enero 30 kung sinin ginaluman sini nga makuha ang third pro crown. Kagamit ito sa mabalita sa Patag sing Nampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kag sa balita sa entertainment, ginanunsya sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated nga bukas na sila sa pagbaton sa mga applicants para sa 2023 pageant. Yan ang dugang nga detalye sa chika ni Bombo Macy of Amen. Ginanunsyar sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated nga bukas na sila sa pagbaton sa mga applicants para sa 2023 pageant. Santo sa post, nakabutang ang caption niya, Binibining Pilipinas is looking for a new batch of empowered women. Kagdugang pa sini, ila pa sa madason iganunsyar ang dugang pa nga mga detalye. Ang application period ang matapos tubtub sa Enero 31. Ang reigning Binibining Pilipinas Queens ang ginalakipan sanday Nicole Borromeo, Binibining Pilipinas International, Gabriel Camille Basiano, Binibining Pilipinas Intercontinental, Chelsea Fernandez, Binibining Pilipinas Globe, Roberta Angela Tamondong, Binibining Pilipinas Grand International,
Nicole Budol first runner-up kag Stacy Daniela Gabriel second runner-up. Sila ang ginkoronahan sang Hulyo 2022. Ang Binibining Pilipinas Charities Incorporated franchise sa karon ang ginalakipan sang Miss International, Miss Intercontinental kag Miss Globe. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy Ofamen para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard, time 39 minutos na nakaligastak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakabubong kabusa namon niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 10 sa bulan na sang Enero sa nitong 2023. Kaya karon standby naman kita sa masunod niya programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman kay Bombo Erlin Bayunita. Kaya sa katapusan kami ninyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kaya karon sa ato naman niya Bombo News Analysis yung padala sa aton mauk kunya tagpalamati. Pagbasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo destabilization plot. Nag-ibwal bisan pa sa social media ang kuno-kuno nga may kudita matapos makitaan ang mga tangki di giyera sa headquarter sa militar kag pulisya. Destabilization plot kuno ang ginaluto sa mga tawo nga may disgusto sa pamalakat sang aton Pangulo nga ang mga balaklon wala nagdubo. Gilayon ini nga ginpanginwala sang militar nga pamunuan. Subong man sang aton pangpungsod nga kapulisan. Kaya ang ila puwersa nga nakitaan iyato sa itom nga Nazareno ginaaman. Kung may kamaturan o kung wala, ayhan basi may nagadisgusto nga masa. Wala man ginaabi masulbar sang aton Panguluhan ang pagsaka sang bili sa mga balaklon sa mga balaligyaan. 20 pesos nga balor sang bugas, 600 pesos nga kilo sang sibuyas, kalamay nga bili sobraman kataas, agtang naton nagatulo ang balhas. Amoy ni nga basi may rason gidman, nga ang Panguluhan makulbaan, kay basi kung malingat-lingatan ang panagupnop, basi madayunan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Michael John Sunido sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatay
partihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kun hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kun pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kun exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang alas sa Shutter Saga. Welcome din sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes sa Petsa Diaz sa bulan na sang Enero sa mga 2023. Ikadwa na ning adlaw sang Martes sa unang bulan na sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaw po na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upnay kita asara sa siya ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Subong banwa maulano nagyapon ang ato na sining Champo diri sa Maya Syudad sa Bacolod kaga subong man sa probinsya sa Negros Occidental. Dala ini sa low pressure area. Mayroon sa low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Subong nga Martes ang ulihingan na si Platan
705 kilometros na silangan sa Davao City. Kaga nagadala sa mga pag-ulan sa Visayas, sa Mindanao, kalakipan na sa may Albay, Catanduanes, Sorsogon, kaga sa mga Masbate, subong nga adlaw banwa nagabiso ang Tanzania State Weather Bureau sa mga pumuloyo nga nagaistar malapit sa mga flood-prone area. Nga mag-alerto gid kaga sa man magaligmat sa posibilidad nga magaluntad ang flash floods kaga sa man pagbaha bangwadaman sa sining moderate to heavy rains. Ang Cagayan Valley, Quezon, Aurora, Marinduque, kag nabilin nga bahin sa Bicol region, subong nga adlaw banwa mag-eksperyensya man sa magalumon nga kawaan nga mayra sa pagulan na dala ini sa northeast monsoon o kuan nga hanging habagat. Mayra man sa posibilidad nga magaluntad ng flash floods o kuan landslides sa ation sa moderate to at times heavy rain o kuan pila ka oras nga pagtupa sang madamo lang nga ulan. Sining nga nasambit ang mga area bangod sang low pressure area. Pero tiwala man sang ginabantayan ang posibilidad nga ini siya mag-develop into tropical depression or tropical storm ang inisa ka Bagyo Banwa ining low pressure area. Pero teka magwa ka mo magadalagi na sang payong kagasumang man jacket. 10 minutos sa nabilin, nantas ang alas 7 sa aga. 12 gramos sa banwa nga balor sa suspected shabu ang nakombeskar nagikan sa duwa ka mga lalaki nga nadakpan sa drug bypass operation nga ginapatigayon sa Silaya City Police Station. Mga detalye sini with Bomo Cherry Grace Antelia nagikan sa Bomo Patrol. Bomo Cherry sa report. Kamin. Erlien at 3 ka mga lalaki dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sa Silay City Police Station. So bali ang mga suspetsado ginkilala sanday Neil John Dilema, 29 anyos, residente sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Mambulak sa siyudad sang Silay. Samtang ang isa naman 22 anyos, kagin kilala nga si Bernard Quartel, residente sang Barangay Balaring proper sa nasambit nga siyudad. Samtang ang isa minor de edad, Bomberlin, 15 anyos nga lalaki, residente naman sang Matagoy, Barangay Rizal, siyudad man sang Silay. So nakumpiskar sa mga 3 ka mga sospetsado o na subject sang bypass operation ang 16 tanan ka mga heat sealed transparent plastic sachet nga mayara sang suspected shabu, isa ka box o kun kahon ka 2,100 pesos bilang bypass money, kag isa ka 100 peso bill, kag 2 ka 2,000 peso bill bilang kung gikan sa mga nasari-sari nga mga kwarta, Bomber Erlin. Samtang nakumpiskar man sa ila ang 3 ka mga improvised tutor kag iban pa nga mga drug paraphernalia o non-drug paraphernalia, Bombo Erlin. So sa karon o naging buluan ta 12 ka gramos ang kabugaton sang suspected shabu ang nakumpiskar sa mga sospetsado nga mayara sang standard drug price nga 81,600 pesos. So ini nga 2 ka sospetsado, Bombo Erlin, nga yara nasa legal nga edad, yara subong sa kustudiya sa Silay City Police Station na para sa proper disposition. Samtang ang ini nga 15 anyos nga minor de edad, yara subong sa kustudiya sa DSWD, Bombo Erlin. Pero upod gina nila, no, Pomoche? Bombo Erlin? Upod gina nila nga 3. Ang nga 2 gali. Bombo Erlin. Okay. Upod nila na yan, no? Same operation lang ni siya, nga 3 sila nadakpan. Okay. Okay. Sige.
Ginapreparara subong sang Silaya City Police Station na Banwa ang kaso nga violation na sang pila ka section sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga maniga pa sa kabato kadiri sa duhang legal na yaang ilang edad. So sa mga ginikanan na i-monitor gyud sang gusto ang aktibidad sa inyo nga mga kabataan na bangod kun kaysa igo mo na lang mariskobrehan ang kabataan na nagaupod na sa mga illegal nga edad na bala o bisan pagani mga parehuman nila nga minors pero nagaduso sa illegal nga droga. Baboche. Yes, sakto gid Bombo Erlin sa mga ginikanan bala ikilalahon gid nila ang mga ginabarkada sang ilang mga kabataan kung maayo bala ini nga impluwensya sa ilang mga kabataan o kun indi. Kay syempre dapat man protektahan sang mga ginikanan ng ilang mga kabataan Bombo Erlin kag ipasiguro gid kag ipakilala gid ang mga gawi nga sakto kag ang sala Bombo Erlin. Pero ano na gani, isa lang gid no, same by bus pero tatlo sila nadakpan. Yes, Bombo Erlin, same by bus operation kag upuday ini sila nga tatlo sang pagdakop o kon sang ginpatigayon ining by bus operation sang Silay City Police Station Bombo Erlin. Oo, so mga buwan naman no nga mga nadakpan na subong pagsulod sang 2023 oh. Yes, gani Bombo Erlin kag ini nga mga tatlo bala Bombo Erlin gin kilala ako na anhan sila nga street level individual sang Silay City Police Station. Okay. By the way, kumusta ang palibot nato na subong way gigauntat ulan no? Yes, Bombo Erlin, wala gid untat ang pag-ulan subong adlaw kag sugod gini kainas sang kaagahon ang pagbuubo man sang ulan ti subong nagapulo pa na lithi pero wala sa gihapon ang paguntad kag mayara man singa may pagbaskog o kon mayara sang paghuyop nga mabaskog nga hangin ang Bombo Erlin ti sa karon diri ang dalanon na matulutawhay man kay syempre inulan ang Bombo Erlin. Oo. May laban na kay at least working operational lang ato sa mga drainage kanal. Wala man nag-support ang tubig bala sa babaw. Yes, sakto gid Bombo Erlin nag-arang-arang subong ang mga drainage diri sa syudad sang Bacolod. Wala na tipon ang tubig kag nagarikta na gid ini Bombo Erlin sa mga drainage tanging mayara lang iban nga mga barangay nga ginapangayo pa lang ang mga drainage ti amo na nga nagasupon o kung nagatipon pagidya ang mga tubig Bombo Erlin miski hinay lang ang pagbubo sang ulan nagatipon sa gihapon ang mga tubig ti amo na nga man ang paglimpyo sa ilang mga palibot Bombo Erlin ginasunod man nila sang paglimpyo sa palibot nila. Dira bala sa may dalan nga to Slao, do may ginaobra dira nga dalan, do kadugay naman na wat pagyapon natapos sa subong. Yes, gani Bombo Erlin padayon sa gihapon ang pagkayo nila sang dalan. Sa bala sang Abes 2 na dira, Abes 1. Oo, Bombo Erlin nasakop sa barangay 4 na dira sa gihapon kapadayon dira sa gihapon ang pagkayo sang ilang dalan ti kung magbuobo ang ulan ti gasupon gidya ang tubig Bombo Erlin kay wala pa agyan nga drainage o kon kanal ining mga tubig nga buo kon gikan sa ulan ang Bombo Erlin. Nami ginakon matapos sa dayon kay pila man lang naka metro sa dira kagamay lang gid nga portion sang dalan pero pila na nakabulan mo mudje. Yes, gani Bombo Erlin ti ginaagyan panaradaan kay sakop man na siya sa one-way scheme. Correct. Ti amo na nga imbis nga maagi pa dira ang mga private cars o kon mga taxi, ang iba nagaagi na lang gid sa main road kaya tama man ka guba sang dalan kag wala gid siya maagyan Bombo Erlin kaya may mga nagaparada nga mga traktura o kon ang bulldozer Bombo Erlin. Ay isa na lang ka lane man na malabayan na dira mo. Yes, Bombo Erlin ti ang isa ka lane na padayon sa gihapon ang pagkayo ti do ka dugay tama na gid ka dugay Bombo Erlin sang kayuhanay dira nga dalan ti kabay pa nga sini nga tuig matapos na ina Bombo Erlin para man makabulig-bulig man sa one-way scheme nga ginapatigayon sang syudad kag sang bitaw diri sa syudad sang Bacolod Bombo Erlin. Nagliga na nga nakadasig lang gid magsaka sang level sang tubig dira nga area. So yes, Bombo Erlin. Subong maginaobra pag dira.
Yan, Bang Warlin, kaya syempre, ang dira nga area, daan daw ka dululugo na balati ang mga tubig nga halin sa mga babaw nga area, dira gid tanan nagatumpok ang mga tubig o kung nagailig, ti amo na nga dira gidya gastupon nga area kapin pa nga wala pa maayo nga drainage. Ang kumod sang kalabanan, mayo man akon manog eleksyon kay kadasig mahuman. Pero kung tapos na gani, pwerte man kadugay. Yes, sakto gid Ma'am Warlin, no? Tikay ko nga mayara sang eleksyon na pila lang ka bulan tapos na dayon. Pero kung wala gani eleksyon bawti madugayan, matuigan gid ya Ma'am Warlin ang amo na nga proyekto sa dalanon diri sa syudad. Sige. Mamuche, salamat gid. Ma'am Warlin, na report gikan sa patrol ini si Bomboche Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bomboche Grace Santillana. 2 minutos na nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Sanbaya ka mga kabombo. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang duga nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahid. Gandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Enero 10 na 2023, araw ng Martes. Sa uli ng ating mga balita, oil price rollback ipinatupad kanina. Ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense malugod na tinanggap ang appointment na Secretary Carlito Galvez bilang Defense Secretary. Pinasalamatan naman si Senior Undersecretary Jose Faustino sa mga nagawa nito. Makabayan lawmaker nagpayag naman ng pagkabahala sa napaulat na gusot sa militar. At police officials na signatory sa kumalat na peke umanong memorandum hinggil sa destabilization plot ng Armed Forces of the Philippines, pinaiimbestiga na rin ang Philippine National Police at posible raw maharap sa kaukulang parusa. Pagbisita naman sa Pilipinas ni Chinese President Xi Jinping, inaasahang mangyayari sa loob ng taong ito. Agrikultura, turismo, nakikitang malaking contributory factor para sa 7.5% na projection ng paglago ng ekonomiya ngayong taon. At sa ating international news, ilang mga leader ng bansa nagpahayag ng suporta sa pananatili ng demokrasya sa Brazil. At kaugnay pa rin ho niyan sa ating sports news, yung Brazilian Football Confederation, kinundi na naman yung pagsusot ng mga protesters ng kanilang jersey na lumusog doon sa mga opisina ng gobyerno ng Brazil.
At ngayon sa ating mga detalye. Ipinatupad na ng mga kumpanya ng langis ang bawas presyo ng kanilang mga produkto kaninang umaga. Magkakasabay na pinairal alas 6 ng umaga ang bawas presyo ng langis kung saan ho ay mayroong nasa 2 piso at 80 sentimo kada litro at sa gasolina ay 75 sentimo kada litro ang naging rollback, habang sa kerosene naman ay 2 piso at 10 sentimo kada litro ang naging rollback. Yan ho ay ipinairal kanina at may mga nauna na nagpatupad nito. Tanging ang kumpanyang Clean Fuel ang magpapairal ng bawas presyo mamaya pang alas 4:01 ng hapon. Itinuturong dahilan ng Department of Energy ang dahilan ng bawas presyo ng produktong langis ay dahil daw sa global recession o paghina ng ekonomiya, ganun din ang pagbaba ng presyo nito sa world market. Sa dagdag pang balita, ang Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense malugod na tinanggap ang appointment ni Secretary Carlito Galvez bilang Defense Secretary. Pinasalamatan naman si Senior Undersecretary Jose Faustino sa mga hinagawa nito. Yan at iba pang report sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Malugod na tinanggap ng Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense ang pagkakatalaga kay Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. matapos magbitiw sa pwesto si Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. bilang Defense Secretary. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Midel Aguilar, ang malawak na eksperyensya ni Secretary Galvez bilang military commander at public servant na patunayan nito nang pangunahan niya ang kampanya ng gobyerno laban sa COVID-19 dahil makakatulong ito sa pagsustene sa peace and security ng bansa. Nagpasalamat din ang Armed Forces of the Philippines kay Undersecretary Faustino sa kanyang magandang leadership. Ayon naman kay Department of National Defense spokesperson Arsenio Andolong, kumpiyansa ang kagawaran na epektibong magampanan ni Galvez ang pamumuno dahil sa kanyang malawak din na karanasan bilang commander ng Armed Forces of the Philippines at isang public servant. Si Galvez ay dating nagsilbi bilang ika-50th Armed Forces of the Philippines Chief of Staff at naglingkod bilang Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa ilalim ng nakaraang administrasyon hanggang sa kasalukuyan bago na-appoint bilang Secretary ng Department of National Defense. Ipinaabot naman ni Andolong ang pasasalamat ng kagawaran sa dating kalihim na si Senior Undersecretary Faustino sa kanyang serbisyo at pamumuno. Kahapon kasi naglabas ng official statement si Presidential Communication Officer in Charge Secretary Cheloy Garafil na ikinulungkot ng Pangulo ang pagbitiw sa pwesto ni Faustino na dating AFP Chief of Staff din. Magugunita na may mga reports kasing nagsilabasan hinggil sa mass resignation ng ilang mga defense officials. Ang dahilan ay kung tatanggalin nila sa pwesto itong si retired Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacaro na inappoint ni Pangulong Bongbong Marcos pagkaupo nito sa pwesto. Ayon sa report, nabanggit na umano ito ni Faustino sa ilang malalapit na kaibigan na siya ay magbibitiw sa kanyang pwesto kung papalitan sa pwesto din itong si General Bacaro. May mga lumalabas ding balita na ang dahilan sa resignation ni Faustino ay dahil hindi pa nito nakuha ang permanent designation bilang Defense Secretary sa kabila na nag-lapse na ang 1-year ban nito noong November 2022. Una na ring nagkaroon ng spekulasyon na ang pagbibitiw ng ilang DND officials ay nagsanhi ng mga galawan o unusual movement o umano'y pag-aaklas. Dahilan sa nagtaas ng alerto ang pambansang pulisya noong Sabado kasabay ng change of command sa Armed Forces of the Philippines. Sa isinagawang turnover ceremony noong Sabado, hindi dumalo si Pangulong Bongbong Marcos at ang presiding officer ay si Executive Secretary Lucas Bersamin. Hindi rin dumalo sa nasabing seremonya si Undersecretary Faustino. Sa mensahe naman ni AFP Chief of Staff General Andres Centino, binigyang diin nito na ang pagiging professional ng mga sundalo ay nananatili. Suportado din ng mga major units ang pagkakatalaga kay Centino. Pakinggan natin ang pahayag ni AFP Chief of Staff General Andres Centino.
Our organization, the Armed Forces of the Philippines, is a capable and professional organization. As our Commander-in-Chief stated in his State of the Nation address last July, we will endure. Just as the state of our nation is sound, so is its armed forces. Itinanggi din ng Armed Forces of the Philippines na may mga nangyayaring squabbling sa kanilang hanay o hindi pagkakaintindihan. Nilinaw naman ng Armed Forces of the Philippines na walang katotohanan ang mga nagsilabasang ulat kaugnay sa planong destabilization. Ayon pa kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, profesional ang mga sundalo at hindi na nito papatulan ang ganitong mga usapin. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Balita na kumakalat na there's a destabilization plot from among the ranks together, particularly the Philippine Army. Well, the morale of our soldiers are always on the high, and they're very focused on their given task and the different tasks given to them for the past years into mga accomplishments and even up to now. Ang pahayag ni Colonel Cerces Trinidad. Samantala, nagpahayag din ng pagkabahala si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro kaugnay sa umanay ulat na internal conflict sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Congressman Castro, nakakabahala ang ganitong mga sinasabing squabblings sa loob ng Armed Forces of the Philippines dahil kung may ganito ay maaaring magkaroon na naman ng mga coup d'etat tulad nung dati at magkakaroon uli ng sandamakmak na mga human rights violations at pagdanak ng dugo. Ayon sa Makabayan Black Lawmaker, ang dahilan umano ng squabbles ay ang Republic Act No. 11709 o ang batas na pinagtibay ni dating President Rodrigo Duterte na nagtatakda ng fixed term na 3 taon para sa 8 most senior na mga Armed Forces of the Philippines officers, kabilang ang Chief of Staff at mga commanders ng Philippine Army, Air Force at Navy. At sa ngayon, tila ang nasabing batas ay nagiging sanhi ng tasyon o dibisyon sa loob ng militar dahil umaalma ang ibang miyembro na sila ay nalalagpasan sa promotion at selection process. Bombo Anali? Yes, Bombo Denny. Oo. To your recollection, ito ba yung kauna-unahang pagkakataon na kagaya niyan, binabanggit mo, hindi ang Pangulo mismo ang nangasiwa doon sa aktibidad ng Chains of Command, Bombo Anali? Tama ka, Bombo Dennis, no? Kasi biglaan itong naging change of command ng AFP Chief of Staff noong Sabado ito. Friday, lumabas ang ulat na inappoint si General Santino bilang AFP Chief of Staff kapalit ni Lieutenant General Bartolome Bacaro. At hindi naman nagbigay ng abiso din ang AFP kung magkakaroon ng change of command. Pero laking gulat na lamang at nung Sabado nagkaroon ng change of command at dito nga nag-assume si General Santino. Ang pinagtataka lang ng iba, Bombo Dennis, ay dahil hindi dumalo si Pangulong Bongbong Marcos dito nga sa change of command ceremony, kundi si Executive Secretary Lucas Bersamin. Nakita din doon, wala si Defense Secretary at OIC, no? Si Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. So yun, Bombo Dennis, ang isa din sa mga pinagtataka dahil yung mga key officials na dapat sana ay nandoon ay hindi nakita, Bombo Dennis. So gayon pa man, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines at maging ng Department of National Defense ay walang mga squabbling na nangyayari sa kanilang hanay, bagkus ay nananatiling professional ang ating mga kasundaluhan. Sige, maraming salamat, Bombo Anali. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 10 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Seryosong tinitingnan umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang personal at professional qualifications ng mga sundalo na dapat na iakyat sa mas mataas na pwesto. Ito ang binigyang diin ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa naging mensahe nito ng maging kinatawan ng Commander-in-Chief sa ginawang Chains of Command na isang seremonya sa Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Bersamin na bukod sa personal at professional qualifications, mahalagang mabigyan ng bigat din ang katahanan
katapatan sa watawat ng bansa at konstitusyon. Ito ayon kay Executive Secretary ang laging paalala sa kanila ni Pangulong Marcos pati na kay Special Assistant to the President Anton Lagdameo at iba pang mga nakatalaga sa Office of the President. Ito ay bigyan daw ng halaga at prioridad ang merit, gayon din ang naibigay na sakripisyo sa paglilingkod sa bayan ng isang karapat-dapat na umakyat sa isang posisyon. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na patuloy na ginagampanan ng kanilang mga tropa ang mga misyon na naka-assign sa kanila. Ito ang tiniyak ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar sa gitna ng pagpapalit ng liderato ng Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense. Ginawa ni Colonel Aguilar ang pahayag matapos na i-anunsyo ng Malacanang ang pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay dating Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Jr. bilang bagong kalihim ng Department of National Defense. Ipinahayag din ni Aguilar ang malugod na pagtanggap ng Armed Forces of the Philippines kay Secretary Galvez at sinabing makakatulong ang kanyang malawak na experience bilang military commander at public servant. Gayon din ang kanyang karanasan bilang COVID-19 czar sa pagsulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Nauna rito ay lumutang ang balita tungkol sa umabot na sa destabilization attempt sa Armed Forces of the Philippines matapos manungkulan bilang bagong Armed Forces of the Philippines Chief of Staff si General Andres Centino, kapalit yan ni Lieutenant General Bartolome Bacaro noong Sabado. Pero tiniyak ni Colonel Aguilar na normal ang sitwasyon at nananatiling isang profesional na organisasyon ang Armed Forces of the Philippines na tapat sa chain of command. Wala naman tayo ng iba pang mga update mga kabombo. Yung police official daw na signatory doon sa kumalat na umano'y peking memorandum hinggil sa destabilization plot ng Armed Forces of the Philippines ay pinaiimbestigahan na ng liderato ng Philippine National Police at posible raw maharap sa kaukulang parusa. May ulat si Bombo Marlene Padiernos. Posibleng maharap sa kaukulang kaparusahan ang isang police official na lumagda sa kumalat na Peking Memorandum Order na may kaugnayan sa umunoy destabilization plot ng Armed Forces of the Philippines. Kasunod pa rin ito ng lumabas na Peking dokumento na pirmado ni Police Lieutenant Colonel Dexter Ominga na nagsasabing nagbigay na ng direktiba sa Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azuin Jr. na ilagay sa full red alert ang lahat ng unit ng pambansang pulisya nang dahil sa nagbabadyang pag-aaklas ng mga miyembro ng Department of National Defense. Ayon kay Philippine National Police Chief Azuin, inatasan na niya si Police Brigadier General Mafelino Bazara, ang Regional Director ng Police Regional Office Cordillera, na imbestigahan ang nasabing memo na may petsang January 7, 2023. Ito ay upang matignan aniya ang mga posibleng security lapses na nasabing kumalat ng dokumento. Kaugnay nito ay muli ring binigyang diin ni Azuin na walang nagaganap na destabilization movement sa panig ng Armed Forces of the Philippines dahil nakakausap na rin daw niya si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Centino at magkutulungan sila pahinggil nga sa pagpapatupad ng seguridad at kaligtasan ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azuin Jr. Definitely the appropriate charges as well as the consequences of the lapses kung meron man will be meted to Police Colonel Dexter Ominga. We already directed the Regional Director of Pro Cordillera to look into the possible security lapses as far as the document security is concerned. Likewise, as to the destabilization as nakumalat during the weekend, very normal kasi yun na pagka merong change turnover of command, whether in the AFP or the PNP, we expect that the commander is the one officiating or presiding the event. That's why very normal yun na naka-alert kami. Definitely, the RD of Pro Cordillera will be ensuring that an investigation to
yung si Dexter, Police Lieutenant Colonel Dexter, is ongoing so that we will determine ano yung kumalat na memorandum last weekend. As far as the destabilization is concerned, I don't think there is one because I also talked to the Chief of Staff, the newly installed Chief of Staff, Sir Andres Asintino last night, at ang sabi nga niya is he gave the assurance that the PNP and the AFP will work hand in hand in ensuring that the Marcos administration will be very stable. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Kung maalala, Bombo Denise, Bombo Jane, sa kaparehong araw kung kailan pumutok nga o kumalat itong issue sa umunay destabilization ng plot ng Armed Forces of the Philippines, ay nagpatawag din ng virtual press briefing itong pambansang pulisya na pinangunahan naman ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, kung saan sinabi niya na kasalukuyan na rin nilang iniimbestigahan kung saan nanggaling, ano yung source ng pagkalat nitong sinasabing memorandum order na nilagdaan nga ni Police Colonel Uminga na sinasabing ilagay na sa full red alert status ang buong hanya ng pulisya dahil sa nasabing issue. Bombo Denise? Okay. Bombo Marlene, ang concern natin is, unang-unang tanong dyan is, legitimate ba yung dokumento? At talaga bang yung nakapirma doon, yun talaga, yung opisyal na nakatalaga? Kasi panibagong issue kung peke talaga yung dokumento, pero mas mabigat na usapin kung mapapatunayan ito'y legitimate at kumbaga kanya-kanyang kampay yung mga tauhan nila. Paano ito, Bombo Marlene? Actually, Bombo Denise, hindi talaga lehitimo itong kumalat ang dokumento ng umano'y full red alert status ng lahat ng unit ng PNP o ng Philippine National Police. Kasi ayon dito kay Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng pambansang pulisya, kung sakali man na magkakaroon ng ganyang direktiba, dapat ay magmumula sa national headquarters ng PNP o ng Philippine National Police yung magiging dokumento, yung ipapalabas na kautusan. Pero kasi ito, Bombo Denise, ay nagmula sa regional office ng nasabing ng pambansang pulisya, which is hindi naaakma. Dahil kung ang lahat ng unit ng pambansang pulisya ay magpapatupad ng ganong klaseng hakbang o pagkilos, dapat mismo kay Philippine National Police Chief Azorin magmumula yung nasabing kautosan, Bombo Denise. Ngayon, itong sinasabing pagkalat nga, itong legitimacy ng pirma ni nung police officer na nakalagda doon sa dokumentong ipinalabas nga, kumalat sa peking dokumento, ay hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa ng mga kinaukulan kung paano ba ito nangyari, paano nagsimula, at ano yung source ng pagkalat, Bombo Denise, para malaman na rin kung sino yung dapat na mapanagot sa sinasabing fake news na ito sa hanay ng pambansang pulisya, Bombo Denise. Siguro mas mainam na sumagot ng mga tanong na yan si Police Director General Rodolfo Azorin Jr. At mas mainam kung makikipag-ugnayan siya at tayo din ay makikipag-ugnayan din sa Philippine National Police para mas marami pang mga tanong na umusbong kasi, Bombo Marlene. Hindi ito natapos doon sa peke yung dokumento, tapos na. Kasi nagko-coincide doon sa movement ng mga bihikulo, mga sasakyan na pang ano ba tawag dito ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine National Police na namataan dito sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bombo Marlene. Tama ka dyan. Actually, itong issue na ito, so ng destabilization movement ng Armed Forces of the Philippines ay medyo napalakas pa dahil nga doon sa mga namataang mga tangke ng Philippine National Police Special Action Force na nakita doon sa loob ng Campo Crame. Pero ang paliwanag dito ng pambansang pulisya, Bombo Denise, ay ito daw kasi ay bahagi ng kanilang monitoring, inspection at ganyan rin ang kanilang paghahanda para dito nga sa ginanap lamang na pista ng Itin na Nazareno. So ito, Bombo Denise, sinasabi wala ito talagang kinalaman doon sa umano'y stabilization plot ng Armed Forces of the Philippines dahil ito daw ay normal nang isinasagawa ng pambansang pulisya, Bombo Denise, yung kanilang inspection doon sa unit naman ng Special Action Force ng pambansang pulisya. Sige, i-reserva natin yung mga tanong hanggang makausap natin ang mismong pinuno ng Philippine National Police with that issue, and of course yung iba pang mga plano rin naman ng
Philippine National Police. Bombo Marlene, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, ibinunyag ni Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP Director General Manuel Antonio Tamayo na ang Pilipinas ay kulang na ng mga aviation export, particular na ang mga air traffic officer dahil ang sweldo na inaalok dito ay hindi makakalaban sa ibinigay sa Middle East. Hiling ngayon ng kagawaran sa gobyerno na itaas ang sahod ng mga air traffic controllers sa mga pasilidad ng kanilang ahensya para mahikayat silang manatili dito sa bansa. Anya, ang ahensya ay nawawala ng mga aviation talents karamihan sa Middle East kung saan ang panimulang sweldo ay hanggang 6 na beses na mas mataas kaysa nakukuha nila dito sa Pilipinas. Hiniling ni Tamayo sa Governance Commission for GOCCs o GCG na pangasiwaan ang pagsasayos sa salary grades ng air traffic personnel. Nagbabala siya na kung walang reforma, mawawala sa Pilipinas ang mga taong makakapigil sa pag-shutdown ng airspace na maulit sa hinaharap. Bilang tugon naman, sinabi ni Commissioner Gideon Mortel na titingnan ng Governance Commission ang isyo sa sweldo ng mga air traffic officer na nagtatrabaho para sa mga pasilidad ng Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP. Nangako siya na pinag-aaralan ng ahensya na inatasang mga siwa sa mga state-run firm tulad yan ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang bawat option para mapabuti ang air traffic management sa Pilipinas. Magugunitang aabot sa hanggang 850,000 pesos bawat buwan ang sahod ng air traffic officer doon sa Dubai. 380,000 pesos bawat buwan naman sa mga air traffic controller kumpara yan sa Pilipinas na nasa 51,155 pesos lang bawat buwan. Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Iniulat ho ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang mahigit 16.1 milyon na mga subscriber ng Identity Module card o yung tinatawag nating SIM card ang nakapagrehistro na at nagpapahiwatig ito na maayos na naipapatupad ang SIM card registration law. Batay nga sa mga tala na ibinigay ng National Telecommunications Commission, meron hong kabuang 16,150,926 na card ang nakarehistro na meron namang 9.56% ng 170 million na mga SIM card users sa ating bansa. So ibig sabihin maliit na porsyento pa rin at inaasahan na magtutuloy-tuloy pa ito. Sinabi ni Department of Information and Communications Technology Undersecretary at Spokesperson Ana May Lamintillo na patuloy na pinagbubuti ng mga public telecommunication entities ang pagproseso upang matiyak ang maayos na karanasan sa pagpaparehistro para sa mga end user. Hinikayat din ng kagawaran ng publiko na magparehistro ng maaga at iwasan yung last minute registration. Ipinaalala din ng mga opisyal na maging mapagmatsyag habang tinatapos nilang proseso, kaugnay pa rin ho ng mga naglipana ng mga scammer sa iba't ibang dako ng ating bansa sa pamamagitan ng paggamit ng internet at ganun din through text messages na nakapambibiktima na ho sa marami nating kababayan. Samantala naman, binigyang diin ni Philippine Ambassador to China na si Jaime Flor Cruz na importanteng magkaroon ng follow-up sa pledges na naibigay sa Pilipinas kamakailan lamang na biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China. Ayon pa kay Flor Cruz, kailangan matiyak na mga pangako ay mangyayari at malaking bagay dito ang pag-follow-up. Naniniwala ang Ambassador ng Pilipinas sa China na hindi lamang sa mga Chinese companies nang gagaling ang pledges, kundi maging sa taas.
Ang mga Memorandum of Understanding, sabi ni Flor Cruz, ay may tuturing anyang sinyales ng mga opisyal sa taas para maramdaman ang pledges at ang kailangan talaga ay pagpa-follow up. At sa sandalian niyang magkaroon ng magandang resulta ang mga ipinangakong investment, walang dudang makakabenepisyo ang bansa sa mga napagkasunduang agreement. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating mga update sapagkat tayo ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa ilang mga tanggapan. Kaugnay pa rin ho dito sa tuloy-tuloy na SIM card registration and kung ano yung mga struggle ho na kinakaharap nila kung bakit ho ay medyo maliit pa rin yung bilang ng naitatala ng mga registrant. No? At yung Commission on Elections din, mga kabombo, ay makiki-update din ho tayo tungkol doon naman sa mga voters na nagpapatala, reactivation doon sa iba, habang yung ilan, lalo na yung mga baguhan ay makakapag-boto na sa mga darating na halalan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At meron din ho tayong mga follow-up mamaya hinggil doon sa ano na kaya sitwasyon isang araw matapos yung malaking aktibidad dyan ho sa lungsod ng Maynila kaugnay ng pista ng Nazareno de Quiapo. Alamin ho natin mamaya lamang. Maganda naman ang relasyon ng Pilipinas at China kaya hindi na ikakagulat pa kung sa loob ho ng taong ito ay mangyayari ang imbitasyon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tutuparin nitong si Chinese President Xi Jinping na pagdalaw sa ating bansa. Ito ang sinabi ni Philippine Ambassador to China Jaime Flor Cruz kasunod yan ng imbitasyon nga ng Chief Executive ng Pilipinas at para kay President Xi na dumalaw dito sa ating bansa dahil naimbitahan ng Pangulong Bongbong siya naman ang nag-anyaya din dito kay President Xi Jinping. Ayon kay Flor Cruz, ngayon ay kapwa-abala at puno ang schedule ng dalawang leader pero ang mahalagaan niya ay naiparating na ng Pilipinas ang imbitasyon o paanyaya para sa pinuno ng China. Bagamat wala pang nakatakdang petsa ng magiging pagbisita dito sa ating bansa, itong si Chinese President Xi Jinping ay tiniyak naman ni Flor Cruz na aayusin ito sa mga susunod na araw o buwan. Una nang sinabi ni Flor Cruz na mahalaga ang face-to-face na pag-uusap ni Pangulong Marcos at President Xi para ho personal na maipaabot yung concern ng ating bansa patungo naman sa kanila. At ganun din yung usapin sa West Philippine Sea. Bagamat napag-usapan na raw ito doon sa kanilang pagharap sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos ay mas mainam na magkaroon ng mga follow-up. Malaking tulong niya ang unang pagkikita ng dalawa at nagkausap din ng personal ang nasabing mga lider nang magtungo sa China si Pangulong Marcos sapagkat direktang naipaabot nito ang mga nangyayari sa bahagi ng West Philippine Sea at iba pang mga usapin na ating kinakaharap dito sa pagitan ng dalawang bansa. May mga usapin kasi na nire-resolve rin hindi lamang ang issue ng West Philippine Sea kundi ang aspetong pangkalakalan. Dito mano ay mainam na mapalakas pa ang trading sa pagitan ng magkapit-bahay na bansa sapagkat ito ay importante upang mapalakas din ang ating ekonomiya sa harap ng pagbangon ng Pilipinas sa COVID-19 pandemic. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating international news, ilang mga leader ng bansa nagpahayag ng kanilang suporta sa pananatili ng demokrasya doon sa nagkakaroon ng gulo na bansang Brazil. At sa ating sports news ay kaugnay ho niyan, mga kabombo, yung Brazilian Football Confederation naman ay todo yung pagkundina nila sapagkat yung mga protester, nakasuot ho ng jersey ng kanilang football team. Ito ho yung mga lumusob doon sa mga opisina doon sa gobyerno ng Brazil. Mamaya may update din tayo mga kabombo doon sa bumaba na figure hinggil ho dyan sa mga kaso ng COVID-19. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Dunkin BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Bumaba ang nationwide COVID-19 positivity rate sa 5.5%. Base ho sa ulat ng Okta Research. Inihayag ni Okta Fellow Dr. Guido David na mayroong pagbaba sa positivity rate at itong mga kabombo, mga ka-Star Nation ay kaugnay pa rin ng inaasahan na dito mga kabombo ay concern ito tungkol doon sa pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 at dito ay kinukonsidera ang iba't ibang factor at inaasahan naman ng Okta ang 350 hanggang 450 na bagong kaso na may tatala at sinabi ni David na ang positivity rate ng bansa ay bumaba ng 2 notches mula sa 5.9% noong Enero 6 hanggang 5.7% naman sa susunod na araw at tinataya na magkakaroon ng ilang mga pagbabago, mga kabombo, mga ka-Star Nation hinggil doon sa projection sapagkat nakakaapekto mano ang iba't ibang factors hinggil pa rin sa anumang mga kaso na pumapasok dito sa ating bansa hinggil pa rin sa monitoring ng COVID-19 pandemic. Wala naman daw epekto sa Pilipinas ang hinggil ho sa pagdami ng mga kaso doon sa China sapagkat itong mga kabombo, mga ka-Star Nation ay naaagapan naman ng ating pamahalaan at dito ay inaasahan din ang paghihigpit na gagawin sa hinaharap na pagkakataon lalo na sa mga paliparan kung saan ho ay lantad ang pagpasok ng iba't ibang mga lahi na posibleng doon sa kanilang lugar ay may infection ng COVID-19 at malawak ang bilang ng mga kaso na naitatala. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 32 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mapalad ho tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dahil kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Department of Information and Communications Technology. Siya ho ay nagtapos ng BS in Development Communication, Development Journalism dyan ho sa University of the Philippines, Los Baños at University of the Philippines. Siyempre, talagang dekalibre no? At siya ho ay dating chairperson ng Build Interagency Committee, Build Communication Committee and other agencies na kanya hong sinalihan at kung saan naitalaga siya sa ilang pagkakataon. Wala ho kung ibang tinutukoy kundi si Undersecretary Ana May Lamintillo. Welcome to the program, Yusek. This is Bombo Dennis together with me si Bombo Jane Buna. Good morning. Magandang umaga po, Bombo Dennis at Bombo Jane. Thank you very much for having me. Thank you. Okay, unang-una Yusek, nais po namin kumustahin. Yung status na ng ating SIM card registration, nasa 16 million kung di ako nagkakamali sapagkat yun yung ulat na aming natanggap. So, ano ho ang status nito sa kasalukuyan, Yusek? Kung matatandaan niyo po, bago po tayo magsimula, nag-announce po tayo ng 15-day test registration link. So, ng test registration period. So, sa tingin po namin, mas bibilis pa po yung registration natin sa mga susunod na araw kasi ngayon po, mas malawak na po yung bandwidth capacity, mas malakas na po yung information dissemination. Pero tayo po ay on target kasi ang target naman natin mula po nung umpisa is about 1 million per day. And ngayon po, tuloy-tuloy po tayo. So, I guess, I think kakayanin po nating mag-register yung ating 161 million SIM cards. At least kung lahat po yun ay magre-register. Okay, Yusek, yung mga sinasabing modus operandi na isinasabay dito sa SIM card registration, may mga action na bang ginawa ang Department of Information and Communications Technology, Yusek? Kami po ay nagbigay na po ng mga babala. In fact, kasama po namin yung aming cybercrime unit, yung CICC, para po siguraduhin na the public is properly warned and that we're able to detect ito pong mga phishing activities. Kasama din po namin yung Globe, yung Smart, binigyan na po ng paalala yung mga ating subscribers na tumungo lamang doon sa official link kesa po doon sa mga links na ginagamit upang makakuha lamang ng impormasyon. But again, ito nga po yung ating iniiwasan simulat sa pool, kaya nga po natin ginawa itong SIM registration. So, I guess we're asking for a little bit more patience, but after the implementation period,
we will be deactivating all SIM cards. So yung mga one-time use na cellphone o yung mga use na ginagamit ng mga scammer para mang-scam, mawawala na po yan after a 6-month period. At nais po namin kuhanin itong pagkakataon para sabihin na pag kayo po ay nag-submit ng ID na hindi sa inyo, yan po ay pinagbabawal sa batas. Nung unang araw pa lang po, marami po kaming na-detect na criminal activities, mga nagbebenta ng mga pre-registered SIM cards. Gusto ko lang po sanang paalalahanan ng publiko na ang pagbili po ng stolen SIM card ay ipinagbabawal sa batas at hindi lang po yan may kaakibat na multa, may kulong po yan. Ganun din po yung mga magnanakaw mismo ng SIM card, yan po ay pinagbabawal po sa batas. At kung kayo po ay magsasubmit ng ID na hindi sa inyo, yan po ay pinagbabawal din po sa batas. With your indulgence, Yusek, may katanungan din ang aking katandem dito si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Yusek, natugunan na po ba ang request sa ilang lugar na magkaroon ng booth for registration para ito sa mga walang internet, sa mga matatanda o sa mga may kapansanan? In fact po, pwede pong tumungo yung ating mga publiko sa mga Globe or Smart Centers at tutulungan po sila ng mga personnel doon as far as the SIM registration is concerned. Pero kasama din po natin mamaya, in fact may press conference po tayo at kasama din natin ng DILG. Naglabas na po sila ng memo circular para po sa mga LGU as far as the info dissemination is concerned. So kami po, we're very happy with the results of the initial phase of the SIM registration and we think we can still do more. Kaya po kami po ay nagpapasalamat sa lahat po ng media entities for having us on board palagi at napapaalala po namin sa publiko na kailangan po nilang mag-register ng kanilang SIM card within the 180-day implementation period. Ano po ang mga malalaking challenges na na-encounter natin sa proseso nito, Yusek? I guess nandun nga po yung itong mga tinatawag natin na geographically isolated and disadvantaged areas. So, ito po yung isa sa ating mga priority na siguraduhin na yung ating mga kababayan na nasa malalayong lugar, alam po nila yung impormasyon about the registration process. Kaya nga po, nagpapasalamat kami sa Bombo Radio at inanyayahan nyo kami dahil alam po namin na maraming probinsya ang nakakarinig po sa atin ngayon. Okay, sa part naman po, Yusek, magagamit po ba yung mga data ng registration doon sa mga pending cases ng ilang scammers? Halimbawa, nagkaroon ng mga involvement yung number. Sa pamamagitan ba ng mga nakaregister po, pwede bang i-trace? Kumbaga, kahit yung mga previous cases, Yusek, para at least makatulong kung sakali. Pwede ho ba ito o from this point forward na lamang tayo? Paano ho ang diskarte? Kung criminal act na po yan, marami po kasing actionable acts na punishable by law before. And ang problema lang ay tinatapon yung SIM card and we have no way to detect it. Marami po yung mga one-time use na SIM card which are being used for scams, text scams, but are also used for kidnapping, etc. So, marami po tayo ngayon, even yung kaya ngayon, ang gagawin po natin, ito naman po ay only mode of verification. Pero marami din po tayong actionable acts. Kunwari po dito is yung breach of confidentiality. What we can assure the public is protektado po ang inyong impormasyon at kahit po yung government would not have access to your data unless meron pong court order. And in fact, the law specifically penalizes breach of confidentiality, pati na po breach of confidentiality due to negligence. Pero yun nga po, nandito na rin po yung mga bagong actionable acts natin na pinagbabawal na po ngayon sa batas. Ito nga po yung pagbebenta ng mga stolen SIM card, yung spoofing. Kumbaga, pag nagpadala ka ng message gamit kunwari yung isang number na hindi mo naman pagmamay-ari, yan po ay punishable na rin po by law. So,
Pero ito po, evidentiary. So kung kunwari, ma-register po yung SIM card, magkaroon ng court order mandating yung ating mga telco to reveal yung information, then pwede po siyang magamit as evidentiary, as evidence even for prior cases. Okay, with that, maraming salamat Undersecretary Lementillo dito sa mga impormasyong na ibahagi po ninyo. Bago pa man yung press conference mismo, nauna pa ang Bombo Radio. Thank you so much, Yusek. Sir, papaalalahanan ko lang po na kapag pupunta po kayo doon sa ating SIM registration, magdala lang po ng ID, government-issued ID na may litrato. At kung kayo po ay walang litrato, ino-honor po natin yung police clearance, pati po NBI clearance. So, yun lang naman po. Okay po. Thank you so much. At maraming salamat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Department of Information and Communications Technology, Undersecretary Ana May Lementillo, dito sa Bombo Network News. Sa tuloy-tuloy pa nating mga balita, kuha pa tayo ng mga dagdag na ulat. Ang Anti-Illegal Gambling Unit ng Games and Amusement Board planong buhayin ng bagong liderato. May detalye si Bobo Jovino Galang. Planong buhayin ng Games and Amusement Board o GAB ang kanilang Anti-Illegal Gambling Unit. Ayon kay GAB Administrator Attorney Richard Santos Clarin, na bilang bagong namumuno ng GAB ay nais nilang buhayin ito para malabanan ang talamak na illegal na gambling. Noong nakarang mga administrasyon kasi ay kulang ang kanilang pondo, kaya ipinapaubayan na lamang niya ang nasabing paglaban sa iba't ibang ahensya gaya ng PNP, NBI at iba pa. Tama ka, baka ano yan, hindi lang. May dami nating illegal play for pay na mga bookies. Mandato rin naman po kasi ng GAB ang talagang to curtail and to apprehend yung mga ganyan na mga illegal bookies, lalo na po doon sa off-track betting natin, tapos ibang sports. So yan po, ang problema lang po ng GAB kasi meron po tayong anti-illegal gambling unit. Pero dahil po sa liit ng pondo at saka wala naman po kaming organic personnel to do that, mandates of the law, although ibinigay po sa amin yung kapangyarihan under anti-illegal gambling unit na magkaroon ng task force, we rely on the PNP, NBI, PhilRacom, yan po, mga at ibang ahensya ng gobyerno sa security and safety. Ngayon po, actually I'm in the process of bubuin ulitin natin itong tinatawag na IGU, Illegal Gambling Unit, para po yung mga numbers game na yan masawata. Mga Pinoy natin mahilig sa sugal, yung iba matitigas ulo, meron naman tayong legal gambling dyan. Bakit gustong-gusto ng mga Pinoy minsan yung patago, yung illegal gambling? Yung problema natin would be yung mga illegal bookies, lalo na sa off-track betting nga po. Aminado rin ito na nahihirapan sila dahil may mga ilang kapulisan ang nasa likod ng nasabing operasyon ng illegal na sugal. Nga po, may mga nababalitaan nga po ako nung unang nag-uusap kami kung paano talaga buuin itong IGU na to. Sinasabi nila na, Chairman, pagka kasi ang problema natin, with I took it with a grain of salt and with due deference naman po sa ating kapulisan. I'm sure may kapraso lang na bad apples dyan. Pagka nakipag-coordinate tayo, Chairman, minsan kasi, siyempre, katulad nga mga allegations ng iba, pag sinumbong mo dyan, wala kang makikita dyan. Naman po kasi is kung wala naman ma-point yung mga tao na nagsasabi na ganyan, ay for me naman, kailangan natin bigyan ng chance din talaga yung makapulisyan natin na buhay naman nila tinataya. If I get to finish creating this and to tap yung mga mga honest, hardworking mga PNP tsaka mga NBI officials, I'm very sure naman po na we will turn up something. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating tunguhin ang mga update dyan sa lungsod ng Maynila. Isang araw pagkalipas ng isang malaking aktibidad. Ano na kaya ang sitwasyon dyan sa may area ng Quiapo? Ganon din sa iba pang lugar ng pinagdausan ng aktibidad dito sa pista ng Nazareno de Quiapo. May update si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Jane, naging matiwasay nga ang pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno ayon yan sa Manila Police District. Umabot sa mahigit 500,000 deboto ang naitalang nakilahok
sa nasabing okasyon. Kapansin-pansin rin nakakaunti ang dami ng mga deboto na dumalo ngayong taon kung ikukumpara natin sa mga nagdaang pagdiriwang ng Pista ng Itim na Nazareno. Ngayong taon kasi ay wala na yung tradisyonal na traslasyon procession at ito nga ang isa sa mga itinuturong dahilan kung bakit naging generally peaceful ang nasabing okasyon. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., aabot sa 5,599 ang kapulisan mula sa National Capital Region Police Office ang ipinakalat upang magsilbing depensa sa dami ng tao at magbantay para maging matiwasay ang naturang okasyon. Nagkalat naman ang mga medical team kahapon na kung saan agarang umaksyon at umalalay sa mga kababayan natin ng hindi nakayanan ng init ng panahon at dagsa ng tao. Pagkatapos nga ng okasyon ay agad-agad namang nagsagawa ng malawakang paglilinis. Ayon kay Socorro Meneses ng Manila Department of Public Service ay tatapusin nila ang paglilinis hanggang ngayong araw. Pakinggan natin ang kanyang tinig sa panayam ng Bombo Radyo. Naman po. Ayos naman. Marami po ba yung basura na? Marami po siya. Talagang napakarami. Pero nagad naman po namin. Nagad namin na lahat bago natapos yung misa. Lahat ng mga kalye dito sa vicinities maayos naman. Malinis ng maaga. Anong oras ngayon? Hanggang tatapusin namin yan. Villalobos, Palangka, Carriedo. Tatapusin namin yung pagpa-flashing. At yan ang ating naging panayam kay Socorro Meneses na siyang nangangasiwa ng paglilinis dito sa harapan mismo ng Quiapo Church. So far, Bombo Dennis, wala nang makikitang basura dito na nakakalat at medyo mabango na rin ang aking paligid dito, Bombo Dennis. Okay. So, kumusta naman yung may mga tao pa rin ba na pumupunta, pahabol? Baka hindi sila nakahabol kahapon dahil siksikan. Kadalasan kasi after the big event, yung mga hindi nakapunta dahil yung iba may kapansanan, hindi pwedeng makipagsiksikan, saka lamang humahabol. Meron bang mga kababayan tayo na humahabol pa rin dyan, Bombo Victor? Yes, Bombo Dennis, kung makikita mo nga dito sa aking likuran ay may mga deboto pa rin, may mga tao pa rin na humahabol na makapagsimba. Siguro ay hindi sila nakapag-attend kahapon. At patuloy pa rin ang isinasagawang banal na misa dito mismo sa Quiapo Church, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bombo Victor. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mahigit 500 pamilya sa Caraga Region ay inilikas dahil sa patuloy pa rin pala yung mga pag-ulan dyan. May update ang Bombo Radio Butuan. May naitala pa rin ang mga nagsilikas ang rehiyon sa Caraga dahil sa mga pagbaha na hatid ng masamang panahon. Ayon kay Mark David Reyes, Public Information Officer ng Department of Social Welfare and Development Caraga, nasa ngayon ay may 503 na pamilya o 1,196 na individual ang nasa mga evacuation centers sa Agusan del Sur, Surigao del Norte at Dinagat Island.
Dagdag pa sa opisyal na karamihan sa mga ito ay nagsilikas noon pang Disyembre ng nakaraang taon nang nakaranas ng mga pag-ulan ang rehiyon dahil sa shear line. Sa ngayon ay patuloy rin ang kanilang monitoring sa mga lokal na pamahalaan para sa mga pangangailangan sa mga apektadong individual. May mga local government units na rin na nag-request ng tulong galing sa ahensya, habang tinitiyak naman ni Reyes na may aabot sa mahigit 50 milyong piso na halaga sa food and non-food items na naka-stockpile ngayon sa mga warehouses sa DSWD sa buong rehiyon. Doon na tayo 503 families nga naa sa atong evacuation centers. Mao ni atong gitutukan karon. Ano yan sila sa Agusan del Sur, Surigao del Norte, and Dinagat Islands. Muna sila itong i-coordinate with LGU, sir, kung sa ilang mga panginahanglanon, no? At yan ang balita galing dito sa pila ng Bombo Radio Butuan. At para sa Bombo Network News, ito si Bombo Rulan Hania para sa Babansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Butuan. Basta Radio Bombo! Barangay Kagawad at isang estudyante naman patay sa magkahiwalay na aksidente doon sa may Bombo Radio Kawayan. At iyang alamin sa report ng Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang 2 katao na kinabibilangan ng isang barangay Kagawad at isang mag-aaral sa naganap na magkahiwalay na aksidente sa bayan ng San Mariano at Jones Isabela. Nasawi si Barangay Kagawad Eliseo Badua, 57 taong gulang, may asawa na residente ng Santa Filomena, San Mariano, Isabela matapos bumangga ang kanya minanehong tricycle sa minanehong motorsiklo ni Robert Ramos, 37 taong gulang at residente ng Macdindol Benito Sullivan, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Police Major Edgar Manuel Jr., hepe ng San Mariano Police Station, na papauwi na ang biktima sakay ng minanehong tricycle na mapansin na motorsiklong minaneho ni Ramos na pagewang-gewang ang takbo hanggang sa nagkaroon ng head-on collision. Ang biktima ay nagtamo ng fatal injury sa ulo at iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at idiniklara ng kanyang attending physician na dead on arrival sa pagamutan. Nagpositibo sa alcoholic breath test sa pinag-inilaan at hinaanda na ang kaso laban sa kanya. Ito yung develop ko, pauwi na po sila dito sa barangay Santa Filomena, pauwi na sila ng bahay nila. At sa namang suspect ay nakasalubong nila, pauwi na rin po ng Macdindol Benito Sullivan. Where malayo pa lang, nakita na nila na pag-iwang-gewang itong single motor. Kaya sa pag-iwas nila, naka-head-on collision nila itong kwan. Samantala, nasawi rin ang isang 14 na taong gulang na mag-aaral matapos bumangga ang minanehong kulong-kulong sa isang SUV sa Daligan, Jones Isabela. Nasawi ang nagmaneho ng kulong-kulong na si Mark Jason Bangloy, 14 na taong gulang estudyante, habang sugatan naman ang 2 pasahero nito na sina Nathaniel, 9 na taong gulang at Kairos na 4 na taong gulang na pawang residente ng Daligan, Jones Isabela. Ang tsoper na Mitsubishi Montero na si Danilo Latino, 51 taong gulang, negosyante at residente ng Barangay Usol, Jones Isabela, ay umago-umano ng linya at sinabing hindi nito napansin ang sinakyan ng mga biktima. Desidido naman ng pamilya ng mga biktima na magsampa ng kaso laban kay Latino. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako, si Bombo Jason Pelin na nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Bombo International News. Nagbigay ng suporta ang Amerika, Canada at Mexico sa bansang Brazil kasunod dito sa paglusob ng mga protesters sa Kongreso at maging sa Presidential Palace. Sa inilabas na payag ng 3 bansa, isinlarawan nila ang pangyayari bilang pag-atake sa demokrasya ng Brazil. Sinabi ni na US President Joe Biden, Mexican President Andres Manuel Lopez Obrador at Canadian Prime Minister Justin Trudeau na kanilang suportado ang Brazil na siyang magtatanggol ng demokrasya. Magugunit ang ilang libong protesters ang lumusob sa gusali ng Kongreso, ganun din sa Presidential Palace at Korte Suprema dahil sa hindi umano nila matanggap ang pagkatalo ni dating President Jair Bolsonaro kay Luiz Inacio Lula da Silva. Itinanggi naman ni Bolsonaro na siya ang nag-utos sa nasabing insidente. Bombo Sports News. Kinundi
Hinimok din na ng Brazilian Football Confederation ang paggamit umano ng kanilang jersey ng mga rioters na lumusob pa man din doon sa Kongreso ng Brazil. Karamihan kasi sa mga naarestong protesters na lumusob sa kanilang Kongreso at iba pang opisina ng gobyerno ng Brazil ay nakasuot pa man din ng football jersey na kulay dilaw at berde. Ayon sa Brazilian Football Confederation, na ang kanilang kupunan ay sumisimbolo sa kasiyahan ng mga tao at sila ay nandyan para ipagdiwang ang pagmamahal sa kanilang bansa. Iginit nila na wala silang anumang politika na kinaaniban at hinikayat nila ang mga mamamayan ng Brazil na magkaisa. Magugunitang nilusob ng mga protesters na taga-suporta nitong si dating President Jair Bolsonaro ang Kongreso at ang ilang opisina ng kanilang gobyerno kung saan ay pinagsisira ang mga kagamitan doon. Samantala, itong super featherweight champion boxer na si Charlie Suarez, posible raw makalaban ang IBF rank number 5 ng Japan sa taong ito. Alamin natin ang ulat ng Star FM Bacolod. Niluluto na ang posibleng pagsagupaan ni IBF number 8 at WBA Asia Super Featherweight Champion Charlie Suarez laban kay IBF number 5 Kenichi Ogawa, isang oportunidad sa Pinoy boxer na mas pataas pa ang ranking nito. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Pinoy boxer Charlie Suarez, ito ang magiging daan ng Pinoy boxer upang makapasok ito sa world rank. Pinagandaan din namin at pinapangarap din namin na makapasok kami sa world ranking at ito na ngayon yung nasa rank number 8 na po tayo sa IBF. So, isa po itong pagpapala, no? At yung mga hangarin, minimiti mo, ito na yun, this year, 2023. Sa ngayon, ang record ni Suarez ay 14-0-0 at patuloy na pinag-iigihan ng kanyang mga trainings at disiplina sa kanyang diet upang mapanatili ang pag-aariba nito sa super featherweight. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na idala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ngayon ng isang US dollar ay 55 pesos 11 centavos. Yung Hong Kong dollar ay 7 pesos 13 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos 72 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 81 centavos. Ang euro ay 59 pesos and 26 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel,
pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News Morning Edition mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes sa petsa 10 sa bulan sang Enero sa buong tig 2023. Ikaduhang adlaw sang Martes sa unang bulan sa buong year 2023. Sa buong aga manginakaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ugnayan kita asalasan Wave Media nga takna sa buong aga sa padulong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa Bangman, mga balita sa bataga sa nginampang kagabalita sa artista. Sa buong maulan, no nang ato na sining panahon na diri sa maya syudad sa Bacolod kaga sa Bangman na probinsya sa Negros Occidental dala ini sa low pressure area ngayara sa maya sulod sa Philippine area of responsibility pero wala man sa posibilidad ngayon siya ang mag-develop into bagyo. Kabaya pa banwa kay subong tanin no ang ini medyo mainit na ang ato na sining panahon. However, this is still a blessing para sa aton na tanan. Ang pagatupa sang ulan na sugod pa kahapon na dala ini sang hanging amihan na kagasubong man ang low pressure area. Karon ano ba lang ato na suning pagtutukan ng mga balita diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time sa mga balita lokal. Ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nagpamalibad banwa nga maghatag sang komento. May kang tanan na sining na-report ang posibilidad nga mayara sang destabilization na plot sa bahin sang Armed Forces of the Philippines. Pero tila man na sining napasalig ginatutukan ang ini mga ginahimo sang New People's Army diri sa aton sa probinsya. Kahapon no mayroon naman na sang ginasunog ang traktora dira sa maya banwa sang inigaran pero sa maya banwa sang kawayan pero tay subong waya pagedani sang tulid kun bala ato siya ang kahimuan sang New People's Army. I-check nato na karon sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Sa iba na pang mga balita lokal, siyempre bati kinakalipayag gida sa mga motorista ang ining pagganabo sa presyo sa diesel kag gasolina subong nga aga. Ang iba na sining mga fuel oil companies sa Banwa ang nagpatuman na sang price adjustment alas 12:01 kay na sang kagahon. Nga nagganabo sang istantaya 5 centimos sang litro sang gasolina. Ang diesel naman na naganubo sa 2.80. Sa mga balita national, ang Feast of the Black Nazarene ang nagtipon sa masobra tunga sa milyon ka mga devotees pero tiini siya ang nangin matawhay man na suno diri sa Philippine National Police. Kadamo manabe sa mga nagbantay ang mga kapolisan kaya ti subong way gyapon sa traslasyon sa itim na Nazareno. Sa iba na pang mga balita national, 60% na sa mga opisyalas sa Philippine National Police na nakasumeter sa courtesy resignation. Santo sa data na ginapagwa ni Interior Secretary Ben-Hur Abalos bilang kabahin sa internal cleansing sa Philippine National Police. Santang 10% sa mga SIM card users na nakaparehistro na as of January 9, 2023 suno sa Department of Information and Communications Technology.
Pila pa dira sa masunod ang mga binulan na kahit isubong kadamo pagyada sa mga nagaparehistro. Anyway, may raket sa nga makabulan na parang magparehistro sa aton nga SIM card. Kaya kung hindi ina siya marehistro, ina siya ang iga-deactivate. So matingala ka na lang nga hindi na siya magamit or wala sa nga signal. Sa ibang pang mga balita, National Philippine Space Agency nagpanawagan sa publiko nga maghalong kag mag-take sa nga necessary precaution bangod sa sining debris sa Chinese rocket nga mahimo magtupa na naman na malapit sa Ilocos Norte, Cagayan. Kaya nagalunsya sila sang rocket into space sa nagligad ang adlaw sang Lunes. However, hindi siya una nga kahigayunan na banwa nga mayara sa mga nagatupa nga parte sang Chinese rocket sa baybayon nga sakop sang pungsod Pilipinas. Sa balita sa entertainment banwa, pati magasugod na ang preliminary competition sa 71st Miss Universe nga patigayon sa New Orleans Ernest N. Memorial Convention Center sa Louisiana, USA. Ini siya ang patigayon sa Webes ng aga oras diri sa aton sa Pilipinas. Ang aton sa ning pamabato, bati ato na dito nagligad pang semana si Celeste Cortesi. Kag panglilion nato ni mga himo sa mga kauturan nato ng mga Pilipino ang nagpamayagpag subong sa batagas ang fashion designing banwa kay pila na naman ka mga kandidata sa Miss Universe 2023 ang ginpabayuan sa aton mismo bugal diri sa may probinsya sa Negros Occidental, Miss Kirsten Regalado. Dari sa preliminary competition ini makita na naton ang opening dress nila, evening gown, kaga sa mga swimsuit sa tubang sang mga judges. Kaga syempre yaraman ang ilang sining national costume competition. Kaga din naton sini makita kung ano ang ginadala. Ano ang igapasundayag sa ngaton sining pambato. Ang kandidata sa St. Lucia kag Iceland ang ginimuan sa costume ni Miss Kirsten Regalado. Lilion na nato na dugay-dugay direkta dito sa may United States of America. Sega, higiban pang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligada sa tangang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Alas 8 sa aga Enero 15 diri sa aton sa Pilipinas. At na sining masaksihan na banwa ang isa sa mga or the most prestigious beauty pageant sa bilog nga universe. Kagate syempre ganadulong nato na ini sa inyo mga nagakalatabo mismo dito sa may venue, and this time ini siya nga patigayonon sa New Orleans, Louisiana, USA. Istoryahan din natin sa pagbabalik sa Bombohanay Big Time with our international fashion designer, Kirsten Regalado. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos. Agod nga time, 18 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Pabalik na sa aton nga pagpangalaga diri sa Balatunturan Bomboharay Big Time. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Yari na ang inyo ginahulat. Subong nga Martes sang aga. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 18 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 sa aga, yari ang aton sa unang daily draw winner para sa bunga nga adlaw sa Martes sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Siya magabaton sa nga worth 1,000 pesos nga premyo, 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Ang isaning nga proof of purchase Nescafe. Siya ang naggamit sang Nescafe bilang proof of purchase. Taga Barangay Tanza, Banwa sang Ibi Magalona, diri sa Negros Occidental, Barangay Tanza, Banwa sang Ibi Magalona, Ma'am Maria Fe Villarta. Maria Fe B. Villarta. Ikaw lang ang tanusuning nga winner alas 8:18 sa buong aga. Meron ka sa nga 12 balas sa 2:18 karon sapon sa baga-claim sa mga premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Kindly bring 2 valid IDs. Ipa-photocopy mo na nga daan pero dalon magidadari ang imo nga original ID. Sa liwat, Maria Fe Villarta sang Barangay Tanza, Banwa sang Ibi Magalona. Meron ka sang 6 ka oras para kay-claim ang imo nga premyo diri sa studio sang Bomba Radio. Congratulations!
Sige, padayon lang kamo sa pagpapadala sa inyo sa mga entries para sa ato ng promo diri sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio 1 Star FM. Kaya sa Enero 21 na ang ato na Grand Draw Banwa. Mayaran na naman sang magadugang sa Bomba Millionaires Club nga magabaton sang tumataginting na 1 million pesos. Mayaran man kita sang apat ka mga winners sang taga 50 mil pesos halin sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kadungan sa ato na Grand Draw nga patigayonon sa Enero 21. Sa malayan ninyo diri sa aton sa Bacolod pagakwaon ang winner sang 50,000 pesos para sa Visayas or mate mas marami pagid ako na magagikan na diri ang winner sang 1 million pesos. Amo na nga pwede pagida kamo makapalaga sa sining mga entries para sa aton sining promo. Pili lang kamo dira kung ano nga week number ang inyo sining ibutang sa sobre. It's either week number 1, week number 2, 3, 4, 5, 6 or 7 kay ina siya pagabatonon naton hasta sa Enero 21 sang udto. Sa puting sobre sa upper right portion sa latan sa ngalan, address, edad, contact number nimo, ang ngalan na sang proof of purchase. Siyempre, week number, pili lang kamo dira again. It's either week number 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 7. Depende sa imo kung anong korosonada nimo nga numero. Siyempre, ni pagkalipatan nga na siyang pirmahan sa lower right portion sa latan sang 1-2 Panalo Part 21 ng Bomba Radio 1 Star FM, the care of Bombo Radio Bacolod. Kaya kadamo kita diri sa mga proof of purchase ang sarangan ninyo ang maggamit bilang proof of purchase sa paghahulugan ninyo sa inyo sa mga entries. Kadamo kita sa mga sponsors sa mga produkto nga ba ni maggamit ninyo bilang proof of purchase sa paghahulugan ninyo sa entries sa aton sa promo sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio and Star FM. And again, ang aton sa Grand Draw patigayon na sa Enero 21. So good luck. Balikan na nato nagkaroon ng mga proof of purchase ang magamit ninyo banwa sa paghahulog sa entry sa pag-angkon sa chance nga magadaog sa mas dalagong premyo sa aton sa Grand Draw nga patigayonon sa January 21. Philippine Standard Time, 23 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Arena pasundaya na dugay-dugay ang ato na sining mga pagbantayan ng mga kandidata sa patigayon nga 71st Miss Universe New Orleans, Louisiana, United States of America. Ina siya alas 8 sang aga oras diri sa aton sa Pilipinas sa Enero 15. Pero dito Eastern Time, that is 7 p.m. Enero 14. Ang ining mga contestants magaparade na sa nila opening dress, evening gown, and swimsuit sa tubang sa mga judges. And ang National Costume Competition ang patigayonon sa Enero 12. Enero 12 sang aga dari sa aton sa Pilipinas, but that is January 11 as 9 p.m. oras dito sa Estados Unidos. Ang ilang mga preliminary scores mag-abulig para madeterminar kung sino diri ang makasulod sa semifinals. Nga iga-anunsar during the final show sa Enero 15 asang aga. Siyempre, dali naton na makita ang extravaganza of beauty, confidence, elegance, and poise sa mga contestants sa paghimo nila ang dapat siyempre yaragid ang good impression sa selection committee and mag-showcase ang na matahom kag siyempre manggarandon nga culture and tradition sa ila sining pungsod sa national costume.
ang national costume ni Saint Lucia at the same time ni Miss Iceland. Ang imo mismo sa ngaton na sining abogala diri sa Negros Occidental, and she will be one of our news correspondents sa patigayonan nga Miss Universe dito. This is the 71st edition na sa Miss Universe dito sa New Orleans, Louisiana, USA. Nga patigayonon again sa Enero 15 alas 8 sa aga oras diri sa aton sa Pilipinas. Ginapasalamatan nato niya sa piyakalinya international fashion designer Miss Kirsten Regalado. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa aton dira nga mga kasimanwa, mga kababayan sa Pilipinas. Good morning from Miami, Florida. Kamusta ang panahon da subong, Miss? Malamig na. Medyo kinahanglan na naman mag-scarf, kinahanglan na mag-hat, especially sa New Orleans. I think next week maging 49 degrees by the 50s ang temperature. So ang mga gusto magtanaw sa Miss Universe, kinahanglan mag-jacket na sila kay medyo matugnaw na ang panahon dito. Kag the same thing sa Miami, medyo na diri matugnaw na kaayo ang daw December ang pakiramdam ko subong diri sa amon. Pero wala man nag-snow, no? Wala man. So, the same thing sa New Orleans. Pagkatuto naman, wala man snow. Kag taho man diri sa Miami, kay wala kami snow, wala kami ko shovels. Pwede pang Japon makachinelas. Oo. Subong Miss, January 10 na kita. Ang Miss Universe is January 15 oras diri sa amon sa Pilipinas. Sano ka mo mapadulong sa Louisiana? So, bali sa first day nga ipasundayag ng mga kandidata, which is Wednesday, January 11, maabot na kami sa Louisiana para magtanaw sang preliminary national costume competition. At the same time, of course, pagwa na nilang ilang swimwear, kagang ilang preliminary evening gown. Okay. January 12 na naguro, no? Sang aga, dari sa aton, sa Pilipinas. Yes, so mga alas 8 na da sa aton sa Pilipinas. Okay. So same venue lang gani siya, Miss, no? Sa Ernest Memorial Convention Center. Convention Center, yeah. So the same man nila ipahiwat yung preliminary, and at the same time yung mga rehearsals nila siguro starting Saturday, dito na nila i-held sa Convention Center kag sa finals. Sige. Since nationwide ning aton na sining pagdulong sang balita, request sa kasubong siguro maka-English kita or Filipino, Miss Kirsten. Okay. Sige. Thank you, good ma'am. Yung preliminary competition, isang gabi lang po ito, no? So sabay yung national costume at saka evening gown. So yung nila, yung preliminary, at saka of course yung evening gown, national costume, yung prelims, isang gabi lang. Ito yung pinaka-importante actually na competition ng Miss Universe para sa akin. Okay. Dito actually nagsiselect sila ng siguro top 16, no? Depende sa kanila. Pero I think dito na makikita yung talagang i-expose na yung lahat ng kandidato sa public, and of course yung preliminary judges. So, dapat paghandaan nila ito ng mabuti dahil, of course, yung selection nandito. Okay. So, pero hindi po kayo makakapasok. Kayo na mga nagde-design nitong costume ng ibang kandidata. So, bali po sa amin, na-prepare ko na po kasi yung fitting dito sa Miami. So, pagdating doon, manood na lang kami. And at the same time, magko-cover kami ng mga behind the scenes sa mga press. So, malalaman din namin and pwede rin ma-interview yung mga candidates. Okay. So, kasi na-fit na naman po ito, parang okay na. Yung mag-fit na lang doon sa kanila or yung mag-secure na talagang suot na po nila ng maayos, yung part na ng team ng candidate. Yes, so in case of emergency, like sa nangyari sa Hard Rock Hotel, na nakaakyat na ako sa kwarto ko sa hotel, nagkaroon sila ng question about sa headpiece. So nagkaroon na lang kami ng FaceTime
nag-ano na lang kami via virtual, and then binigyan ko sila ng instruction na make sure yung headpiece secured, wag lumabas na medyo hindi kayo sigurado sa costume nyo. Everything should be secured, and dapat confident sila para kung nandun na sila sa stage, wala tayong wardrobe malfunctions. So, yun lang nangyari. Pero otherwise, very capable ang Miss Universe team na mag-handle sa so, ginagawa ko dito bilang designer, binibigyan ko na yung checklist kung ano yung unang isuot, ano yung pangalawang isuot, how to don the costume. Okay. So, yung preliminary competition, iba naman po ito doon talaga sa costume show? Kasama na siya actually yung costume at saka yung preliminary. So gagawin na yan lahat sa 11. Okay. Dito sa Amerika yung 11, sa inyo sa 12. Sa 12 dito sa amin. Pero prior po nun, ma'am, meron pong parang yung welcome reception. Paano po ito para sa mga lahat ng mga contestants? So yung lahat ng contestants, meron sila mga iba-ibang reception. Since nangyari ito sa New Orleans ngayon, which is New Orleans is very famous with their Mardi Gras, yung mga celebration and parade, yung mga festival. So nagkaroon na sila ng opening ng Mardi Gras celebration. So itong opening na to, nangyari na ito a few days ago, which is napili nga yung ating Miss St. Lucia to present her national costume. Opo. And of course yung Iceland, isa din dun sa mga queens nga nagkaroon ng special one of the attendees for the event. So it's very good for our team na napili din sila ng Miss Universe. And of course, I think this is in cooperation also with yung Mardi Gras team sa New Orleans. Opo. Ano po yung dyan, ma'am? Yung mga parang patakaran nila doon pagpasok ka ninyo? So, what do you mean po? Doon sa venue mismo. Sa venue. Okay. So, itong preliminary kasi, of course, mas gusto namin may seating arrangement. Pero this time, they made it open seating. So, pag open seating siya, paunahan yun ng pila. So, kailangan ka rin, you also have to strategize kasi mas maganda, of course, kung nakaupo ka sa harap. So, lahat ng mga national directors, I know lahat kami, papasok doon na by sitting, first come, first serve. Pero sa finals, meron kaming arranged seats. Okay. Pero parang wala na Parang mapapakita nyo na kaagad yung costume ninyo kasi wala na pong face mask. I think, nabasa ko yung requirements nila, tsaka naka-receive din ako ng email from Miss Universe na yung nag-organize sa events, na they also require face mask, especially sa press. Sa guests, I think it's optional, pero nag-require din sila ng COVID card. So, yun yung one of the requirements nila. And if you go in as a press, kailangan ng dalawang valid ID. So, it's either kung galing ka sa international, you have to bring your passport and, of course, siguro driver's license or any valid ID. Hindi naman pala basta-basta na makapasok ka doon, tapos magpapakilala ka lang na ganun po. Kaya po nagbigay po tayo sa inyo ng parang certification na you are one of the correspondents of Bombo Radio Philippines. Yes, ma'am. So, beforehand, meron na kaming mga list of what are we gonna do, ano yung protocol, saan namin pick upin yung press credentials. So, very organized naman sila and we have to submit ID. Yun yung for safety. Kasi you're dealing with international delegates. So, may mga ibang countries kasi that they're very sensitive. So, they have to take care of that na importante yung safety. And of course, yung tao. Kasi sigurado marami. Dudumugin talaga ng tao yung event. So, kailangan din lang yung protocol. This time po ba, pwede na po nating maipakita yung picture na ginawa po ninyo na costume? Pwede na po. Yes, pwede na po, Bombo Arlene. So, Sige habang po. pinapakita mo yung costume, meron po kaming background. Sige, Ano po sige yung po. unahin natin? Ang St. Lucia ba or Miss Iceland or po? Miss Iceland? Sige po. Sige. So, we'll get ready with Miss Iceland. Sige, ready na po yung pictures natin na dito. Yung Miss Iceland, please describe po, ano po ito? So, atong Miss Iceland na to, nagkaroon kami dito ng brainstorming ng meeting namin. Si Michael Jan, in-interview niya rin si Miss Iceland.
So the first thing we did is tinanong namin siya kung ano yung pinaka-favorite niya na spot sa Iceland, which is sabi nga yung fountain. And at the same time, pinadala kami mismo ng Miss Universe Iceland sa lugar nila, sa Reykjavik, and binigyan nila kami ng special tour para makakuha din ako ng inspiration for the national costume. Ang ginawa namin ngayon dito sa Miss Iceland ay may picture kami actually na mag-asawa, si Larry tsaka ako, at tsaka yung anak ko, dyan sa my church na yan, yung nasa harap niya. So pinadalhan niya kami ng mga messages kung paano natin buuhin ang costume. Okay. Ang ginawa ko, tinignan ko nagkaroon kami ng video call ni Miss Iceland. Ang ganda ng mukha niya. And para siyang Barbie doll actually. I think sa lahat ng candidates ng Miss Universe siya, yung para sa akin pinakamaganda. Isa sa pinakamagandang mukha. So sabi ko, why not gagawa tayo ng ball gown para sa kanya. So sa ball gown niya, sabi ko, let's make it big. Let's go big or go home. So malaki yung gown, dinisign ko na mahaba na talagang floor sweeping. At pinalabas ko yung shoulder niya kasi maganda naman, di kailang itago. So yung theme na to, nagbigay ng ideas about environment yung Miss Iceland na mga directors. Ang nakakame up dito sa chest niya nakalagay na, your future, your choice is my husband si Larry. Sabi nung Miss Iceland, nung sinubmit ko, sabi nila, I will love that. So let's put that on the gown. Nagkaroon kami dito ng plan. So i-recognize ko lang po miss yung yung team, yung grupo namin dito. So nung nag-photoshoot kami, which is good, we got the chance to take picture kasi normally ang system kasi ng national costume talagang tinatago namin to. For a reason, especially yung Iceland, they're very kapag wala sila sa costume, they're sending out the costume on the day na ng competition. Okay. So this is like, pag may naghingi ng picture, hindi namin binibigay kasi we're protecting also yung team. So by the time na approve na ng Iceland to send it out, then that's the time na, sige, you can post. Okay. So when we did the photo shoot, of course, the one who took the photo is my husband, Larry. And yung best friend niya na si Pete Doctura, and of course there's Larry. We have yung editor po namin sa gown is si master photographer na si Erica Paras. And then si Bambi yung nag-ano ng jewelries niya, accessories. Galing Bacolod pa pala ito eh. Yeah. It's made of recycled materials. Yun po yung pinaka-goal namin dyan sa costume na ipalabas, na i-portray dyan. Okay. So yung contributors, of course, si George Esteban, yung mga directors, sila Manuela Oz, sila Rick Deal, of course yung Miss Universe Iceland, tapos yung painters, sila ni Adonis Solatorio, Jasper Roman, we have Joe Sargachalian, Connie Roman, and the Champions for Champions. So nung natapos na yung costume, nagkaroon kami ng brainstorming na kailangan pa namin i-enhance. So nag-support dyan yung mga bata, yung mga special needs children. Okay. So every week meron kaming painting class. So binibigyan namin sila ng chance na makapag-participate din kasi it's been sabi nga nila it's their dream to be on the stage of Miss Universe. So we believe that everyone deserves a spotlight. So binigyan din namin ng chance yung mga special needs children. So yun po yung namin. And of course, si December David, may mga lahat po, it takes a village to create a national costume and to raise a beauty queen. So pati yung paglakad niya, make sure we check it's perfect. Yung pati po yung ultimo lining ng gown, we make sure na walang lalabas. Kailangan into perfection yon. So it takes po a lot of effort and squeezing of brains and coordination. So pati po yung parents ko, sila mama, si tatay, Mama Rose, si tatay Edgar, and of course Chelsea, yung husband ko, and si Bambi, we're all work together na make sure na maganda rin yung natin, yung presentation natin sa stage sa Miss Universe. So credit po ito sa lahat ng team, sa inyo po yan lahat ng tumulong in some way or another, at saka po sa family ng
mga tumulong din kasi it really takes a village and a lot of hard work na hindi lang nila alam behind the scene how it works really. How we work so hard for that. So salamat din Bombo Radio. Thank you, ma'am. Na you're able to support us in some way or another. Ayan po yung team. Ayan sa picture. Ayan, mga walang tulog yan. Wala pang tulog. Pero magaganda pa rin. Ma'am, babalikan ko lang po saglit. Itong accessories coming from Bacolod, can you describe po? Ano po ito? So, ang goal kasi namin is to get yung mga remnants as much as possible. Hindi yung you're gonna purchase it. Gusto namin yung gawa ng kamay. At the same time, we have to be responsible with the sources and the materials that we use. So, si Bambi, yung sister ko actually yan, si Bambi Gitche, siya din yung isa sa team namin nung original na na-interview niyo sa Bombo Radio. Yung ginawa niya is made of responsibly sourced na materials. So, mga recycled din, pinang-combine yan. And we make sure na perfect sa wrist, sa neck, and everything para sa ato nga candidate. Opo. Pero kung tingnan po, ano po yung dito, itong bracelet, tsaka necklace at earrings, yun po ba? Yeah, parang lang yan actually, parang tape lang yan na dinikit sa yung jewel, yung mga bato-bato, pinangdikit lang yan. So pwede yan tanggalin ulit and then you can recycle it again and make it into another jewelries or another accessories. So it's very nice na you can always recycle and reuse. Opo. Kailan po ito, ma'am, ipinadala dyan sa inyo? Actually, siguro mga a month before, pinadala na nila sa akin. And then, pagdating dito, in-inspect na namin na make sure walang... Pero perfect yung dumating. Yung costume lang, ang nagkita kami ng mga special needs. Miss, mag-shoutout. Gali ako kay Mirna, kay Raji. Gin-accommodate nila kami sa Hard Rock Hotel during the New Year, pero nag-ubra. We made, the team went to Hard Rock Hotel and we spent the whole New Year there, woke up early morning para i-paint namon ang costume. Gin-enhance lang naman namon, So para lang it will be for the stage of Miss Universe, mas tumingkad yung color and then binalance namin lahat. So, yeah, yun po yung that's what happened, mga behind the scene. Opo. So, ilan po kayo lahat na bumuo nitong costume ni Iceland? I think more than 15 kami, Miss. So, it's a big community. And then during the photo shoot, basta I think we're about 15 to 20 who work together as a team. Okay. So we always consider everybody na no one is important than the other, but we all function as a whole. Yun po yung goal namin sa teamwork, which it came out really nice. Opo. So yung galing po ng Pinas, itong accessories lang po yung iba dyan na po ninyo binili? So bali yung costume, pinadala namin yan actually sa Philippines. Okay. So naghingi din kami ng assistance kasi remember last time when we did the costume ni Mauritius, nagtap kita sa mga local artists. So ang goal ko kasi is to give a spotlight also to our local artists, which I really believe na mga magaling ang ating mga local artists. So ganun yung ginawa namin, and then the local artists help us. And then, pinadala ulit yan dito sa amin. But we had an early planning. Okay. Actually, the Miss Iceland, siya yung pinakaunang nakatapos ng costume. Okay. Ang St. Lucia is the night before ng flight nila to New Orleans. Nag-glue pa kami ng mga flowers. So, it has to be, importante lang dyan talaga na yung planning, coordination, and dissemination, yung po yung ginawa namin. Ipinadala po dito sa Pinas kasi para doon sa painting? Opo. So, pinapainting namin yan sa Philippines. And then after po, pinabalik yan dito sa Miami. Okay. And then, yung mga nakita namin we have to enhance, pinapaint namin sa mga bata. Kasi they love to be involved as well. Yun po yung nangyari. Kailan po ipinadala dito sa Pinas para doon sa
Painting hindi ko na talaga. po ma-remember. At least mga 3 months ago siguro, miss, kung ano. Okay. Almost 3 months ago. And then, after a few weeks na natapos na rin siya. Sige. Ganun po nangyari. Ang bigat-bigat nito. Ano, mga ilang kilo po ito? Actually, sikreto dyan is magaan yung costume. Madali siya ilakad. Okay. So yung ginamit naming materials dyan is very lightweight. It looks very big and bulky pero hindi. Kasi yung ingredients ng gown is very lightweight yung pinili namin. Okay. And your future? So we make sure hindi siya matisod kasi talagang ball gown yan. And then ang back talagang floor sweeping. So literally it's sweeping the floor. Kasi kadalasan po, talagang napakabigat nitong mga national costume. Yeah, it's true. I tried actually the costume of Miss India before, yung heavy na ganun sa Atlanta. My galit. So yung goal namin is it should be packable, must be lightweight, na pwede mo lang may ara na lang gina-vacuum mo siya, zoop, gamay na lang siya. So look, it became smaller and you can just put it inside the suitcase. Pero ining si Miss Iceland, for the first time, sila niya, sabi niya hindi daw nagkasya sa maleta. Pero actually, it will fit. Pero ang goal ko kasi is para hindi na siya, she doesn't have to iron it or steam. So she hand-carried all the way from Miami to New Orleans. So ganun po nangyari. Lipat po tayo, ma'am, doon sa kay Miss St. Lucia. Ano po ito? Please describe po. So yung si Miss St. Lucia, her national costume is the La Marguerite. May ano sila, meron silang, sa St. Lucia, meron silang War of Flowers. They have a competition. So itong La Marguerite, and then the other one is the Roses. Pero we focus more on the La Marguerite. So this one, I also want to give credit din sa yung backpack. The one I'm working actually, I'm just doing the glue. Pero the one that really worked so hard there is yung si Connie at saka si Jasper and Decimer. Sila po yung I think what I did is to make the base. And then sila na nag-decorate nung flowers, and at the same time yung texture, they did it. So ano yan it's more of, ang tawag daw nila sa St. Lucia dyan is parang snow flowers. Okay. So nung dinala nila sa Miss Universe and they submitted it there, what they told me is the costume is very festive. So it's perfect for the Mardi Gras celebration, which actually we're feeling it na I think this will be selected for the opening of the Mardi Gras. You have a hunch yung that will be selected. So that one is my husband, si Larry. I felt like he's doing a surgery there kasi yung backpack is actually, because of a lot of flowers, hindi na siya, kailangan you have to balance it. So his tawag namin sa kanila, Larry is very good with balancing and looking, yung symmetry. So that's what he did. And that's Jasper. That's Jasper in the picture. Tumulong po sa inyo. Yeah, he's very patient. So I'm just very grateful na nag-travel sila from Ocala and met me in Miami. Nag-met kami sa hotel just to help me with the costume. So nakakataba po ng puso yung support ng community. Napakaganda po. Na anytime, anong kailangan mo ng tubig, up to that point na they're willing to help you. Ano po ba itong flowers, ma'am? Parang ano ito? Tela or ano ito? Mga papel? Ano po ba ito? It's a combination of, actually, meron kaming yung fresh flowers. My project kasi yung Champions. The Champions, they have a project na they preserve fresh flowers. Okay. So some of it, yung mga dark colors na inserts, some are a mixture of real flowers na they preserve. And at the same time, it's yung others are recycled. So it's a combination of that. Okay. So in order for us to compose that backpack, so it's actually the backpack is the last minute decision that, you know what, let's do this. Opo. Kasi kadalasan po, kagaya nun ni Rabia Mateo, yung previous natin na candidate,
'Di ba, yung kanya Victoria's Secret, parang napakabigat pala ito eh. So at least yung ginawa po ninyo, safe na hindi naman ganun kasakit para doon sa balikat. Yeah, so ang purpose mo kasi dyan is for them not to worry how heavy, you know, your main goal as a designer is they're gonna walk with ease and confidence. And they're not gonna think about, I'm carrying heavy stuff, you know, they're just gonna walk there like, walk in a park na maganda yung presentation nila. Isipin na lang nila is i-enjoy nila yung moment without thinking na mabigat yung dala nila. Kasi Pero minsan, ang masabi ko lang, Miss, talaga, ang pasensya din ni Miss St. Lucia. Since we had the last decision na gagawin yung backpack, hindi ko nakita na nagreklamo siya. Yun po yung mga kagandahan na, alam mo yung blessing ng bilang designer na yung dinadamitan mo, wala man lang reklamo. Kahit patayuin mo ng matagal, wala man lang reklamo. You know, talagang they're there to support din the team para sa ikagaganda ng mai-present mo doon sa Miss Universe. Gaano po ninyo katagal ito natapos? Yung backpack actually, inuwi din yan ng mga champions sa Ocala. Pinauwi ko sa kanila yan eh. Okay. So if you notice dyan, may mga karton-karton. Dapat ang base niyan, hindi yan karton, sabi ni Des. Sabi ni Decimer, Miss Christian, dapat we could have, pero we have no choice. We have to do whatever, yung time. Kasi magka-holidays na, sarado na yung mga stores. So sabi natin, you know what, this is real recycle. Whatever we have this, let's do the corrugated cardboard box. Pagandahin na lang natin. So, pinauwi ko yan sa Ocala. We work here for overnight. And then sabi ko din sa kanila, you know what, uwi nyo yan and then magkita na lang tayo sa Hard Rock Hotel. Doon na natin tapusin. So inuwi nila and they also did not disappoint me. You know, they did a great job. And nang dumating si Miss St. Lucia, may flag pang mga baon para i-welcome yung St. Lucia. But ito yung katapusan ng costume and thanks be to God for that. Pero December na po ito, no? Ginawa? Yeah. Mga 4 days lang siguro yan, ang time frame. Okay. Pero wala na pong ginawa dito sa Bacolod? Wala. Okay. So yung St. Lucia na backpack, yung gumawa niyan, yung champions. Okay. Yeah. Dito sa Ocala, Florida. Oh, yung earrings, yung actually may headpiece siya, at saka yung earring, saka yung bracelet, si Bambi yung gumawa, yung sister ko. Kay St. Lucia din? Oo, kay St. Lucia din. Okay. At then, God willing, later, mapadala natin dito si Bambi. You know, yung mga artists, we can send them here in America to do a fashion show. Opo. Oy, ang ganda nun. Pero ma'am, ito, talagang pinayagan na po kayo na ilabas yung picture. Okay na po? So yung kasi, since we're very careful, I think it's just my attitude na, for example, may ginawa ako or the team created something, hindi po ako kasi nagpo-post ng picture in respect doon sa nagpagawa. So yung, like for example, if I have a wedding, nagpapaalam muna ako sa bride and then she will say, oh, can we just wait for the official photo? So, you know, I let it go. Pinabayaan ko na lang, especially yung Iceland tsaka St. Lucia. They want to wait on the last minute. So what I did, I waited for St. Lucia to post first on yung director to post first, the same thing. Pagkatapos nila, nag-post din. So now, they gave us a full, parang sige, pwede na mag-post kasi lumabas na nga yung picture. So nag-post na kami. So parang first time din to na nangyari na you know, we posted, but it's with their permission and we make sure we ask permission from the organization. Kasi mahirap yun na pagnahan sila. Yeah. Magagalit. Kasi parang panipreserve din nila na yung first na picture doon talaga sa competition. At maraming salamat, ma'am, ha. Kami po yung una na nakasilip nung ginawa po ninyo. Thank you so much for that trust. Thank you, Bombo Erlene. And I know I sent you all the information and all the credit. And you really did great, yung Bombo Radio na when I send you all the info, hindi nyo pa muna nilabas, ngayon nyo lang nilabas. So I really appreciate that sa you know what you did. And more power sa Bombo Radio.
May message po magkita kayo po tayo. May message po kayo na nag-i-invite po doon sa mga kababayan po natin to watch Miss Universe po. So sa mga kababayan na gustong manood ng Miss Universe, preliminary na po sa January 11. And then the finals will be on the 12th. I'll see you in Miss Universe sa New Orleans. Marami po kaming darating actually from Miami, Florida. I think mga 15 kami na isang grupo. So hopefully magkita-kita tayo doon sa sa Louisiana. And yung gustong manood, available din siya actually online. Baka ilabasin nila sa YouTube or sa Hulu. I think might be yung mga ibang channels will also cover it. But kita-kita po tayo. Maraming salamat po sa inyong time. I'm sure na very busy po kayo pero talagang kinakareer nyo na po yung pagiging correspondent po namin. Thank you so much, Ma'am Kirsten Regalado. Magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat kay International Fashion Designer Kirsten Regalado. Isa man sa aton sa news correspondence for the Miss Universe with Sir Larry Regalado and Michael Bilog na nga family hang aton sa correspondent para sa Miss Universe nga pati kayo nun sa January 15 dito sa New Orleans sa Louisiana, USA. Domingo ina siya, Domingo alas 8 sang aga, oras diri sa aton sa Pilipinas. So, aton sa ginadayaw kag ginatagada sang pagkakilala ang aton na sining mga nagabulig sa mga team, kadamo sa mga Pilipino nga nagapasundayag sa ila sining kinaadman kag abilidad. Sa atin nga magabatigayon na sang Miss Universe, subong ang official footwear sang Miss Universe is iyaman ni Jojo Bragais. Si Jojo Bragais mas nakilala ini siya sang patigayon ang Miss Universe after ni Miss Catriona Gray. Dito siya labing nga nakilala sang ginakoronahan si Catriona Gray sa Thailand. Kagahalin na sa do amo na ni ang ginakuha bilang official footwear. Imagine na ninyo ang himo sang Pinoy. Amo ning makita ninyo nga suksok sang tanan nga mga kandidata sa may Miss Universe. Ang ilan ng official skincare si Miss O, Pinay man na siya pero dito na nakabasa sa Estados Unidos. And syempre, ang pilan na to sa mga fashion designer, ang ato naman nakabasa sa Estados Unidos, ang naghimo sang costume, iba na sini evening gown maginahimo nila sa mga candidates nga nagavie for the Miss Universe crown na kagisa na dira si Miss Kirsten Regalado. So ginpalilid na nato na sa inyo una diri sa Bomba Radio Bacolod, Bomba Radio Philippines, ang ilang mga official national costume, ang iyan ni St. Lucia, Miss St. Lucia and Miss Iceland. Magkita sang liwana sinagina pabogal because awilidara na gidya sang mga Pilipino. Si Miss Bamdigitche, rin na diya siya sa may Bacolod pero ginapadala ni Miss Kirsten Dre kay sisters sila. So siya nagahimo sang accessories. Ang ginapadala naman na balik ka dito sa Estados Unidos. In fact, ang costume ni Miss Iceland, ginapadala pa ning ball gown na dre para nga ipengin tabala. Pintahan kagin pabalik ka naman dito sa Estados Unidos. So bantayan naton ang Miss Universe. Our candidate is Celeste Cortez. Ang 71st Miss Universe title holder ay gaproklamar pagpasahan ni Harnaz Sandhu sa India sa corona sa Ernest and Moral Convention Center sa New Orleans, Louisiana. Ang new winner at transformational woman ang magsuksok sang iya ang subong nga Team Manila Force for Good crown ni Muwad. Ang Miss Universe organization sa idalo man na subong nga sang transgender nga billionaire as the new owner
ang maga-include ang sininga rains ang unveiling sang soon to be launched nga Miss Universe Bottled Water dito sa may Thailand. Nagakahulugan ini nga hindi lang siya mangin champion from the pageant but mangin influential face para sa bag-o nga universal campaign sa nga Miss Universe organization. Kada mo man rin sa mga prediction sa bati syempre nga to nagidjay ang ang ato nagidjay ang kandidata ti mo man nga to nga pag-suportahan mayara sa mga predictions para sa top 20, mayara man sa mga makasulod na gida sa top 16 until mayara na sa make or break ng segment or portion para sa mga kandidata. Isa na diri ka sekreto sa preliminary sa palangadaan na dira ka na mapakita mo. Dira mo na ipasundayag kung ano ang imo man yang ma-showcase para sa bilog sa kalibutan. Kaya man hindi pwede nga do anagay posipo sa kalangbala or hindi kanila yung matalopangdan. So ang preliminaries nga magasugod January 12 oras dari sa aton sa Pilipinas Enero 12 sang aga ang tama gid ka importante. Kag syempre bisa na kita dari sa Pilipinas atag nato ng aton nga suporta for Celeste Cortez ang aton ng kandidata para sa Miss Universe. Kag congratulations again sa aton sa mga fashion designer ang nagpabilin ng inang humble, especially kay Miss Kristen Regalado. Thank you again sa sini mga update. Impunto alas 9 na sa Philippine Standard Time. Pagbalikan naton report na ni Bombo Cherry Grace Santillan. Nagligad ang adlaw mo na maning mga nagagulo wao. May rasang ginabati. Ito nagligad ang may rasang nagaplano nga patigayon na sang mga tika nga dara para sa destabilization sa ato na gobyerno. Ay nano na lang naman. Kaya nagligad sa turnover of command sa Armed Forces of the Philippines. Wala dito nga to na siniyang presidente. Pati why man ako kung sa bagay ti trabaho lang nga na yan amo man ganahin mo sa mga kasoldaduhan diri sa aton sa may 303rd Infantry Brigade. Bate sa randa nato na sa pagbalik sang Bombohanay Big. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Checkyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatugaman sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala
mapasakaron sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita. Standard time, 14 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga da diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sige, direkta kay subong pahayag sang Philippine National Police sa Banwa, nagpatigayon sila sa investigasyon.
may kang tanan sa sining peke nga memorandum nga nagapanawagan o ko nagaduso. Nga sila igapay dalom sa heightened police alert bilang sabat, bilang response banawa sa ginaalegar nga destabilization plot sa sulod sang Armed Forces of the Philippines. Siling ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang anti-cybercrime group sang PNP ang nagapanguna sa investigasyon angot sa social media posts sa sining memorandum coming from an office of the Philippine National Police nga mayara sang nagaplano kuno. Nga magpatigayon sa mga tikang parang nga magginamo na dara o maagaw man nila ang panggobyerno. Isiling diri sang spokesperson sang PNP. Inumpisahan na ng PNP Anti-Cybercrime Group ang kanilang investigasyon para tukuyin kung sino ang source nitong kumalat na social media post kung saan napabalita ng PNP ay naka-full alert because doon sa napabalita na destabilization. Ang ining report banwa ang nagtuhaw sang tinalikdan nga adlaw sang ini ang mayara sang turnover of command ceremony sa tunga ng the incoming AFP Chief of Staff General Andres Sandino kag Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro sa Camp Aguinaldo dito sa may syudad sang Quezon. May mga tangki de gira kuno dito nga mga nakita arate say matay kadamo gid bala sang presensya sang mga soldado kag wala man didto ang aton sining nga presidente as the commander-in-chief. Mumuarod do sa lagoro, liyo ko gani ano lang sang litrato ta. Ang ining memorandum nga nagapanawagan sa tanan nga mga units to be on full alert bangod sa developing issues sa Camp Aguinaldo, resignation sang tanan nga mga personnel sa Department of National Defense, and the stabilization movement from the Armed Forces of the Philippines. Kaya mula nang galing nagligad ang katingalahan kay sama-sami basta may magpungko gani nga bag-o nga Armed Forces of the Philippines Chief ang nagatambong ginadrayang presidente as the commander-in-chief. Pero sang time nga to, ang nagtambong was Executive Secretary Lucas Bersamin. Kaya muna na dito ang dito ginabi sinigin suguran banwa kag kuno ti kadamo na sa mga nag-resign. However, siling sang Department of National Defense and sa idalom niyan, the Armed Forces of the Philippines, silang as a professional organization, ginasuportahan naton ang desisyon sang Commander-in-Chief, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., and the Armed Forces of the Philippines will continue in its mission to defeat all armed groups for the security and safety of our people, for the defense of our territorial integrity and national sovereignty. Galing kati, isaman ko na sa ginabantayan, habo maning pagpatigayon sa Feast of the Black Nazarene. Feast of the Black Nazarene, nga isa man base sa mga bantayan Manila ang seguridad. And there was no instruction for full alert status. Suno sa spokesperson sang Philippine
National Police. Ang ato na bisubong nga AFP Chief of Staff ang nagbabalik, General Andres Andino. And Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro ginpatigayon dito sa may Campo Aguinaldo sa may syudad sang Quezon. Ti siling dre sang spokesperson sang AFP Colonel Medel Aguilar, tinangin smooth man gani natapos man ang event. But why man niya sang may natabo? Kagway man niya siling nga kinagubot nagayni sa ay o kon mayra sa mga nagaplano nga gamuhon ng aton sa gobyerno o kon ano man niya dira batigayon sila ko dita o kon ano da. There sa 303rd Infantry Brigade, kuhan lang ko no. Okay lang. Kung sa bagay, tiwa man yan sa may na-report na rin mo, no? Ato malanga dito ya sa may Luzon. Ano lang sila dre. Sige lang gigyapon ang ila sini nga pagtrabaho banwa. Kaya deny naman ni isang subong nagapungko bilang pinuno sa Philippine National Police, Police General Rodolfo Azurin Jr. So, nanti, may wayman ko yan nagapati nga may yara. Gindirect ang regional office sa Cordillera. Galantawon ang ining supposed memorandum nga nagabotang sa tanan nga mga units ng PNP under heightened alert status. Kaaksidente lang tawon na ito na kung sinong supposed signatory sa nasambit ka dokumento. Ate ko na sa bagay, ara naman na dara basta may memorandum, may ragin na sa nagpirma. And sila ang nagapasalig gamayara sa investigation. Dexter, Police Lieutenant Colonel Dexter is ongoing. Sino dari kay General Rodolfo Azrin para nga malantaw kung sino ginabi ang nagpalapta. Sining nasambit nga memorandum sang nagligad sining weekend. Kung sa bagay, tinda mo papansang iba na yung problema nga pag tutukan sa nga to ng mga kasoldaduhan. Harapang para sa sang New People's Army, pila nagidya kadekada gana yung ara sila. I-check na ito na pahayag rin sang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, Bombo Cherry Grace Antilian. Sa report, kamin. Yes, Bombo early check nga confusion sa mga pumuluyo, sa mga militar, kag sa mga katapo man sa Armed Forces of the Philippines regarding sa destabilization plot. Pagkatapos nga mag-appoint si President Bongbong Marcos sang bagpo nga AFP Chief of Staff sang Biyernes, Bombo Erlin. So suno kay Colonel Michael Samson nga gina-project lamang ini sang confusion bangod sa o kon pagkatapos sa nga pagbag-o o kon pag-change sang liderato sa AFP. Samtang diri naman niya sa mga militar o kon katapos sang AFP diri sa probinsya sa Negros, ilabi na sa ginasakupan sa 303rd Infantry Brigade, naga-focus lamang ini sila sa mga obligasyon kag kung ano man dira kung kagasin-o man ang igabutang sa mga nasari-sari nga mga pwesto sa AFP isuportahan man nila Bombo Erlin kapin pa sa mga commander-in-chief, leaders ang AFP, chief of staff, mga yara sa Defense Department kag kung sino man dira ibutang ya Bombo Erlin suportahan man nila. Wala man na Bombo Erlin nga confusion para sa kung sino man dira igabutang sa mga tagsa-tagsa ka pwesto sa AFP kag wala man sang issue sa destabilization kay hindi man kuno ina nga matuod Bombo Erlin sa bangod sa nagpagwa lang ini nga issue sa social media kung sa diin nagresulta ini sang confusion sa halos tanan nga mga katapo bisang AFP, PNP kag sa mga pumuluyo man na Bombo Erlin tigin siguro man o kung gina-make sure man ni Commander ako ni Colonel Michael Samson nga kung ang inibala nga destabilization plot tuod tigin pamangkot maniya iyang mga contemporaries, mga classmates dito sa Luzon, ilabi na gid sa Metro Manila, tanan man ko na halos tanan man ko na normal man ko na Bombo Erlin, everything is normal. So wala sang
patigayon nga destabilization plot diri sa pungsod Pilipinas. So wala sang rason para ma-distract kag ma-confuse sa ginatawag nga destabilization plot Bombo Orlin. Sa regarding naman niya sa mga NPA naman niya ginafokusan sa nga diri sa katapos ang 303rd Infantry Brigade Bombo Orlin. Gina-evaluate nila kag gina-check pa nila kung diin pa nga mga area ang mayara sang presensya sa NPA kag kung diin pa nga mga area ilabi na gid sa mga nabukid nga bahin diri sa Negros kung diin pa ang pwede i-improve kag pwede nga pahugutan pagid ang pagbantay sa mga katapo sang militar. Labi na gid kahapon Bombo Orlin mayara sing enkwentro nga naglugtad sa sitio Maliko-Liko sa may barangay Karabalan sa syudad sang Himamaylan. Mayara didto dira lang gid perme no? Gani Bombo Orlin didto gid nga area. Amo ning area Bombo Orlin remote naman nga area wala na maayo may ga-star didto nga tawo lagka-lagka na lang gid mayara didto nga isa katapo sa New People's Army ang sa Central Negros 2 nga nadulaan sang kabuhi o ko napatay gid siya Bombo Orlin. Sa karon wala pa sa gihapon identity ining ang NPA nga napatay kag nagin panaog naman dito kahapon sa Maya Bukid sang sitio Maliko-Liko Barangay Karabalan Bombo Orlin. Nagpanugyan manini siya. Karabalan nalin pa last year damo gid ang masamit na mabatian ilabi na sa mga encounter and kapilan na ni Kabes. Yes, may nagkakapatay gid no? Yes, Bombo Orlin patay gitong isa ka NPA kag wala man may nasamaran sa katapos sa 94th Infantry Battalion kung sa diin sila didto ang nagkwentrohanay sa tunga sang NPA Central Negros 2 kag 94th Infantry Battalion Bombo Orlin. Nagpanugyan man ini si Colonel Michael Samson nga kung ang balang mga NPA bala Bombo Orlin hindi na sila mag-struggle o kung magdidto sa mga kabukid nga bayan bala kung may chance man na sila nga magbalik na lang sa gobyerno nga ma-unite sila bala sa ilang pamilya mas maayo gid Bombo Orlin kay gina-welcome man diri sila sa gobyerno kay ginagaan pagid sila sang pangalabuhian nila. Wala gutom diriya kag wala pa sila may malagasan sa grupo. Ara bala nga mabalik na sila sa gobyerno para mangubuhi sa matawhay kag malinong Bombo Orlin kag wala may ginakahadlokan. Ang ibandaan especially sa mga nabukid nga bahin mayara man sa mga pumuluyo nga ginaabusara nila nga ginapangayuan nila sa mga tax, mga pa dira nga mga bagay nga pwede nila pangayoon. Kung hindi nila kung hindi sila magaan Bombo Orlin amo na pareho sa gakatabo sa Tubuso, San Carlos, Escalante nga gapang sunog sila yung mga traktora kung wala sila may mapuslan sa dira nga lugar kung na wala sila ginagaan sang ginapangayo nila Bombo Orlin. So Bombo Orlin kawayan na to way pato sang suspect kon bala ato New People's Army man tong nagsunog sang traktora kahapon. Yes, gani Bombo Orlin lala pag ito sa kawayan kaya ginabasyahan gito sang gasolina kag amo ang pagsunog sang traktora wala pa to nahibaluan kung sino ang sa likod sang ini nga insidente nga nagluntad sa kawayan Bombo Orlin. Sige. So Bombo Orlin yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Colonel Michael Samson ang head sang 303rd Infantry Brigade. Distracted by news about yung mga kalatabo sa Metro Manila, especially yung mga gina-project na mga confusion or sa mga between sa mga change yung natabo ang mga changes sa mga leadership. And we would like to assure yung public, especially those from Negros, mga pumuluyo naton nga we are focused on our mandated task to address the insurgency here in Negros. Ang mga change of leadership like our new chief of staff is we always abide by the chain of command. So sino man ang ibutang sa aton commander-in-chief and president nga leaders ng armed forces, chief of staff, kung ano pa man in the defense department, kung sino man ang
designate niya as the prerogative of the President, we abide by the chain of command. Wala sang mga no doubt about mga confusion about yung mga issues of destabilization, and we have asked our friends, my classmates and upper class and mga contemporaries sa Metro Manila, there's no such thing as a destabilization plot. Everything is normal, and as a professional organization, we perform by our mandate and should not be distracted by this mga confusion, Cherry. So sir, so far sir, kamusta ang monitoring o kung ang mga NPA o kung mga katapo diri nga NPA? Sir, nagdutay magid bala ang ilang mga presensya diri sa Negros, sir? As I've said, we're trying to assess for the new year, assess and evaluate and check on what areas we can improve on. But definitely, naggadula naman gid ang ila puwersa, kag-suporta sa mga pumuluyo, and hopefully we can gain much success in our anti-insurgency program. And man ang atong panawagan na magbalik na sa sabak ng gobyerno, ang atong mga utod, at hindi naton palabuton pa sa mga madugo nga enkwentro kung diin mga kabuhi ang mga dula, and we hope that we can solve this through peaceful means. Oo. So for sir, kamusta sir ang enkwentro nga gakatabo o kanatabo kahapon sir sa Himamaylan, sir? We're still identifying, in the process of identifying na yung dead body or dead NPA, and we're still pursuing the armed group na na-encuentro, and hopefully we can we do this to pressure them at ipakita sa ila sa armado nga they cannot win against the government forces. So it's useless to fight the government. All they have to do is to go back and unite with their families and be productive citizens siguro para makabulig pa sa pagpausbag sa aton nga komunidad. Hindi naton ginakalipay ang mga pagdula sa kabuhi paagi sa enkwentro. In as much as possible, we want to avoid such violent encounters, but nevertheless, if they insist to inflict terror and violent means sa communities, we will respond through military action. Okay. Mamuche. Not. So, naggandutay-dutay o kung naglesen, nagidya ang mga presensya sa mga New People's Army diri sa Negros, ilabi na ginbesi nila mga tuig Bomborlin, mayara singa nadakpan o kung nagkaladakpan nga 3 ka NPA dito sa Banwa sang Atubos. So Bomborlin, so bali ang 3 to mga dalagkuan man to kon mga head man to sang NPA nga kabayan sa mga Northern Negros front nga NPA Bomborlin. Oo. So ako na ka sa rebelde nga grupo, duha lang ginangi mo madangatan, it's either mapatay ka, mapilasan, or makasurrender ka kag makabalik sa imo normal nga pangabuhi. So, why man untat ang panawagan nila kung na pwede magbalik sa baksa nga gobyerno, kahit ikon na sa bagay, sino man lang nga beya dara yang nagrebelde ka na, damo ka pa mga incentives bala kag assistance nga mabaton pagbalik mo. Yes, sakto gid Bomborlin, ginagaan gid sila sa nga kapital sa nga gobyerno para makastart sila liwat sa bag-o nila nga pangabuhian diri sa syudad, kag syempre hindi pa sila mabudlayan Bomborlin kay mayara na sila sang istaran nga manami kag matawhay nga puloy-an kaupod ang ilang nga pamilya man Bomborlin. So sa mga kasoldaduhan na padayon lang niya sa ilayang trabaho. Anyway, why naman ini siya, why man sang kamaturan ini, so no, sa Armed Forces and then sa Philippine National Police, kung why ba niya nakatambong nito nga aton niya nga presidente sa aton overall command ceremony, pero do talagsa lang niya nga ang commander-in-chief bala, wala bombo che, basi maiban man niya nga mga rason. Yes, sakto gid Bomborlin, basi nagdungan lang
sa iban nga agenda sa nga presidente sang amuto nga time Bomborlin sa mag-turnover sang ini nga liderato man Bomborlin kag sang bag-o nga pwesto kon leadership Bomborlin sang AFP. Sige. Bomboche, salamat gid. Bombo Erlin, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Adilian para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Damang salamat kay Bombo Cherry Grace Santelian, maning pahayag sang commander sang 303rd Infantry Brigade Colonel Michael Samson. Sa watuto kalangida sila yung trabaho kaya kadamo pamanan sang dapat ang pagatagan sang pagtamod o nagligid ganda meron naman sang encounter dira sa may karabalan na bansyudad sang Himamaylan and kahapon meron sang traktora nga sinunog dira sa may kawayan ginatsa kapanik na bala ang may kaimuan mga miyembro naman sang rebelde nga grupo. 35 minutos sa nakaligad sa tanang alasan Wadas sa aga. Yaring ato na sa isa sa mga winners sa 1-2 panalo part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM kay magabato na sa iya sining premyo. Worth 1,000 pesos, 500 pesos nga cash, 500 pesos nga valor sa nga grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Para sa ato na sining mga taga-palamati dara no pang inyo sining nahulat. Pwede pagida kamo nga makapalaga sa inyo sining mga entries para sa grand draw sa nga 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Karamo kita diri sa mga sponsors o kan mga produkto nga sarangan ninyo nga maggamit bilang proof of purchase sa ato ng promo Banwa kay Enero 21. Amo na ning aton nga pagpatigayon sa grand draw. Yara ang Ladies Choice Mayonnaise Mac Reunion na with my one and only love. Isulod din yan sa puting sobra sa gilamang ka empty stand-up pouch o kan sa shay o kan label sa mayonnaise o kan sandwich spread nga iya sang Ladies Choice mayara ka na. So sa ka na meta sang sandwich no nga palaman na ni mo sang mayonnaise. So, sampatake de para sa ninyo sa Nescafe para kanino ka bumabangon, bangon na with Nescafe. Isulod ninyo sa puting sobra, 2 ka empty sachet sang Nescafe Creamy White 29 grams o kan Nescafe Original 26 grams o kan Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Ukon, isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack o kan Nescafe Creamy Latte Twin Pack or ang gamitan ninyo o kung ang gamit ninyo ang Nescafe Classic balang 2 grams o kan stick, 3 ka empty sachet na ang inyo nga isulod sa sobre. Yaraman ang mga produkto sa Orocan kay mayroon na dira sang product sticker nga nakatapik o kung magbayad ka man sa cashier tagan ka man sang coupon nga nakasulatan dira ang tanan nga title sang promo sang Bombo Radio. Isa gid lamang ka product sticker o kung isa ka coupon ang isuludan ninyo sa puti nga sobre para sa Orocan. Bangod sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ari gini siya sa aton ng mga kusina ang Silver Swan sukang puti, sarap asim. Isa ginamang kay anti-stand-up pouch o na sa shay o kan label sa nga Silver Swan vinegar. Isa na siya ka entry Banwa. Magbakal ka o kung magapranda sa ngalahas, magabisita na sa R. Florate Pawn Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isagid lamang ka coupon, ang isunod mo sa pating sobre, kay magabakal ka o kung magpranda sa ngalahas sa R. Florate Pawn Jewelry, makabato na ka sa isa ka coupon per 100 pesos. So meaning, kung nagbakala ka dira valor 20,000 pesos, mayroon ka man sang 200 ka mga coupon, mayroon ka man sang 200 ka mga entries ang pwedeng mahulog sa ato na sining promo. Siyempre ang panyawan, basta said marketing, tatak magaling. Isa gilamang kay anti-blister para kon banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ina siya ka entry. Pabisan-pisan malang na dire mo kaangay sang aton suning winner nga hatagan na naton sang premyo subong nga aga direkta sa Studio B with Bombo Dennis Surabeka. Bombo Dennis, come in.
Yes, Bomborlin, mayong aga sa piyak nga maulanon at sininga tiyempo. Malipayo niya si Ma'am Marjorie Taburnal, no, sang Barangay Lopisay na Banwasang Murcia. Nabangod isa sa aton winner kagabi, kahapon, sa atos ni Wanto Panalo Part 21. Promo aga pa si Ma'am Marjorie nagkadto sa Bacolod, direct from Murcia. No? Ma'am Marjorie, good morning. Good morning. Kamusta nga aton nga aga? Mayo gid kay nakadaog ko sa sa Wanto Panalo. Yeah, despite nga mula na tiyempo, manami ang agap adlaw para si mo. Oo. Si ikaw gyud kabati ni gabi paglawag galan mo? Ang ako ni husband kay temprano pa ko natulugan. Ngaman. Kay ko sa estudyante ko Tugnaw. mga pag-aga temprano pa naman malakat. Okay, no, temprano pa bugtaw para sa aga kami estudyante. Ti mayo gid no, ti estudyante nakalakat na sa eskwelahan. Oo, nakalakat. Aga pa. Aga pa. Ti aga ka pa din nagpabakulod? Oo, aga pa gid yan ang traffic ko gani gid. Okay na. Nami ni kay may kuan gid dyan, no? May sitabla may resulta, no? Imo sinipag intra sa ato sininga promo. Ari imo premyo ang balde nga may unod sa grocery kag ang 500 pesos nga kasbaw 5 panid niyo. Abi preparar ang palad. 2 ka palad kung maulog ni Krono. Sige, una daw. 100. Kadua nga panid. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5 nga panid. 500. 500 pesos. Anong tanaan nga 500 pesos? Ipabalon ko sa akon mga estudyante Pila ka bilang estudyante? 4 gid. 4. 500. Igoon na isaks man ha? Igoon lang Di pa igoon ha? Pila ka bilog elementarya kag high school? Puro sila high school. Da malas mo siya? Oo. Lapit-lapit malang no? Barangay Lopisay na. Pasalamate, bi mo nga grasya nga nabaton subong? Inapasalamatan ko gid ang Bombo Radio kag ang Wanto Panalo kag ang mga tanan nga sponsor sini. Madamo gid nga salamat. Mga kumpare, kumari, tupad balay mo to sa Barangay Lopisay na Bitarabe kay may hingagaw pa para sa aton grand draw. Mumandira sa mga lapit balay ko da, hingagaw na kamo para basikon kamo naman ang magadaog sa sunod naman yung mga draw, especially sa grand draw. Pag lang first time mo lang nga daog? Oo, first time ko. Process since ang week 1 nagulog entry. Oo, nagulog ko. No? Basta may tiyaga, may ano gani? May linilaga ko na. May linilaga. Tiyama ko from week 1 until subong nga hulog. Sa week 7, isa sa aton sa mga winner. No? So, mapuli ka pas Murcia? Oo, mapuli. Kaya nga gaw. May bilin pa man gamay mo lang pretty pa Murcia. Oo Sige, salamat gid Ma'am Marjorie Taburnal no, sa Barangay Lopisay na Banwasang Murcia. Isa sa mga winner naton kagabi kahapon Bumerlin sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo. Direkta diri sa Studio B ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Direkta sa maya studio bisang Bombo Radio Bacolod sa Gyan na pwede bagay na kamo nga makapalagasan sa mga entries para sa na Grand Draw sa Wanto Panalo Part 21 promo sa Enero 21. Pili lang kamo dira ko na ng weekend number ibotangan ninyo sa puting sobre. Kung kurso na damo gid week number 1 botangan mo dira sa week number 1 hindi ninyo pag ibotang late entry or week number 8 ibotangan ninyo dira is week number 1 at 2, pili ka lang kung ano na gusto mo nga number. 1, 2, 7. Sige, good luck sa mga nagulog sa entry. So, base pa lang dari magagikan na sa ato ng tagadaog sa 50,000 pesos para sa Visayas. Or, mas mayo pagid kung magagikan dari sa ato na mangin miyembro sa Bombo Millionaires Club nga magabaton sang tumataginting na 1 million pesos. 44 minutos sa nakaligada sa Tacna, Ngalasan, Nueva Saga.
Makulabos ng aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Dirigid lamang sa matudtuon nga numero 1. Upta na katabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mahimo mo na nga padayonon ang imo sugilanon, sir. Natabo ang nakita ni Ezekiel sa palabuto ni Ivana. Ginpakasal siya sa iya amay nga hari sa isa sang abyan sini. Kag nangin matuod ang hambal ni Ezekiel, nangin masinulubon si Ivana. Kag napatay siya? Napatay bala si Ivana, sir?
Hindi na dapat nga matabo. Hindi mo siya dapat nga patyon. Natagna na ang matabo. Hindi na magbago ang natagna na. Kagamoy lang flow sa akong istorya, iha. Sir, ikaw ang author. Pwede mo inang maislan. Hindi pagtugting nga mapatay si Ivana. Please. Kasubo ang kaaway sa mga diwata sa ila kalibutan. Amoy nang isa sa ginakamatay nila. Wala sang sinuman nga diwata, kag anuman nga mahika sa ila kalibutan, ang makakuha sang kasubo sa kasing-kasing ni Ivana. Bisan ang bana niya. Nagampo na nga mapahalipay pang hiyasawa. Tubtob nga ang amo nga kasubo amang ginbangdan sang kamatayo ni Ivana. Ay, kasubo Kagang kasubo ni Ivana. Doon nagahiwas ang kasing-kasing ko. Hindi happy ending ang istorya mo, Sir Bala. Tani, wala na lang kung nagpamati. Ang sinuman sa mga duog nga nagakadulaan sang kabuhi, nagakadula lang. Kaya ang mabilin, amo lang ang ila binhi. Kaya ang binhi nga to ni Ivana, amo ang ginpangayo ni Ezekiel sa hari. Agud dalon sa kalibutan sa mga tao. Ha? Nagpasugot ang hari? Oh. Nga? Tungod ginabasol niya ang iyakaw galingon. Nga kung wala niya ginpilit si Ivana nga ipakasal sa anak sang iabyan, kag wala niya ginkuha sang pilit sa kalibutan sa mga mortal, mahimo nga buhi pa si Ivana. Correct. My goodness. Pati pa bala sa fantasy, may arranged marriage? Bah? Kung sa bagay, istorya man ang ina mo. Usto ka. Ay, ano galing ginhimo ni Ezekiel sa binhi ni Ivana, sir? Ang binhi sa isa ka tagumatayon nga diwata o kon ikantada, mahimo nga magsugpon sa kabuhi sang isa ka mortal nga ara sa bibi sang kamatayon. Ang tagsa nga matabo ang tumalagsahon nga hitabo ngayon. Amoy na ang ginatawag sang mga tao nga milagro. Hindi ako makahangop, sir. Bay. Nabuhi ba laliwat si Ivana? Bilang mortal sa kalibutan sa mga tao? Oo. Amoy na nagdala kay Ivana kay Joshua. Kaginaman, ang magadala sa iya kay Joshua. Paano? Wala pa abi matapos ang akong istorya eh. Kinanglan ko pa nga sugpunan ang ginsulat ko ngayon eh. Seryoso ka bala? Ay, ginbitin mo lang ko gali, ang cellphone ko. Madali lang May mensahe siguro ako sa cellphone ko. Si Mami? Hay, ginapapauli na ako sang akon iloy, sir. Naglapaw na kuno ako sa oras eh. Ginakulbaan siguro sila nga basi kung may malain nga matabo sa akon. Sige sir ha. Salamat sa istorya nga ginsugid mo sa akon. Bisan pa nga wala ako makahibalo sang ending. Kung tani, kung magkita ay kita liwat, sugiran mo ako sang katapusan. Or, mabakal na lang ako kung mapublish na ina. Anong title sini, sir? A World of Fantasy and Magic. Dapat may commission ako, Nangin maayo bla ako nga kritik. Hindi mo na kinahanglan ng komisyon. Daw halang po ng iyayuhom. Sige sir amo na ako. Bye. Ay, oo gali. Abi mo? Ano ina? Kuhan sir,
Daw familiar sa akon ang nawang mo. Daw nagkita ay nakita. Magkanawang ang mga tao sa bugos nga kalibutan, iha. Makita ay pa bala kita liwat. Base kon, hindi ka pa man maghalin diri sa isla. Kada puson mong imo nga istorya. Kung sa bagay, sino man abing makapakot? Husto ka. Sige sir ha. Bye. Hindi gid ako mapahamtang. Pamilyar gid ang nawong niya sa akon. Anika. Ay. Kanami sang hangin nga nagadapya sa lawas ko. Ay hala. Nalipat ako magpamangkot sa ngalan sang amo nga manunulat. Ang maayo pa, mabalik ako Hala? Wala na siya sa kinapungkuan niya? Ay, base ko nag-CR lang siya. Pero, kahuluya man nga bantayan ko siya sa guwasang portahan. Bahala na lang Basta, tandaan ko lang ang title. Ay, ang maayo pa. Madiretso ako dito sa ginaparkingan sang akon bike. Hala? Ang bike? Naguba? Nagbulag ida yung manobela sa ilawas Base ko natumba ini. Sa naghuyop ang mabaskog nga hangin. Kag naguba. Ay, hala. Paano ako sini makapauli man? Kalayo pa nga daan sang coffee shop sa Amon Cottage. Ay. Imo ni bike? Oo. Bago ka lang diri sa isla, no? Kay amo ko palang ikaw nga nakita diri. Ote, ano karon? Balikdan ko siya. Hala, guwapo nga lalaki. Kag daw familiar ang iyanawang sa akon. Ano palang natabo man? Nga aduha ka lalaki nang nasugata ko. Nga daw pamilyar ang ilang mga nawong sa akon. Kwan. Basi kon mabuligan ko ikaw, miss. May dala nga salakyan ng abyan ko. Naghapit lang siya sa coffee shop. Nag-order na siya sang cake. May mo ka namon nga pasakyon kung gusto mo. Ang iya mga mata. Tumigin na pangita ako. Hindi ko lang mahibalaan kung ano. Doon kasubong ba lang nakilala ko na ang lalaki nga ini. Nagkito siya. Ang daw ginabasa niya ang nawong ko. Hindi ka magkabalakan, miss. Gamay lang ang Isla Pula. Kaghalos kilalahay ang mga tao dire. Kilala man ako sa sulod sang coffee shop. Tungod isahanon lang ina dire. Kaya nga akong late grandmother among tag-iya sang coffee shop ngayon Hindi inang kinapaminsar ko. Ang bike ko. Paano na? Hindi problema, ina. Ibutang naton sa truck. Ba? Ano pala ini? Nga pamatya ko. Tumay ginahutik ang hangin sa akon. Kabuang sa akon, oo.
pating hangin. May imahinasyon pa ako. Salamat ha. Daw hindi gidabi madula sa pensar ko eh. Kung paano ako maglakat sa pila ka kilometro nga ginapasan kong akong bike. Ay, gali. Ako gali si Clarissa. Isa ka ano? Ay, sorry ah. Nalipat ako sa akon inughambal. Ay, hindi na ako makadumdum. Ako gali si Joshua. Siguro nakakitaay na kita. Basi kon sa syudad, kaya daw pamilyar ang nawong mo sa akon eh. Bisan ang kolor sang buhok mo nga daw tumalagsahon, pamilyar sa akon. Ginakalipay ko nga makilala ka, Clarissa. Amo man ako. Amugid bala sinang kolor sang buhok mo? Hindi. Suno sa parents ko kag utod, deep brown ang kolor sang akon buhok. Apang sa makabugta ako gikan sa pagkakoma sa ospital, amat-amat nga nangin pula ang kolor sini. Nga daw kasubong sang buhok sang mais. Kag samtang nagaligad ang panahon, nagaduga ang kapula sini. Ako mo man. Daw gusto ko isiling sa iya. Na may nakita man ako nga makasiling ako. Na pamilyar siya sa ako. Bah, inali lang nga naghuyop ang mabaskog na hangin. Kag nagakahulog sa aton ang mga laya nga dahon sang fire tree. Daw hungod nga ginpaulanan kita sang dahon sang kahoy nga ini. Clarissa, ginakalipay ko gid nga makilala ka. Likom sa ila nga duha. Arela ako malapit sa ila. Kag nagalantaw sa ginabuhat nila. Nalipay ako magtulog sa ila nga duha. Ihuti ko sa hangin ang tinaga nga gusto ko ipalambot sa iya. Ivana, hangad ko ang kalipay mo. Nagbalikid siya. Nabatihan niyang ginpalinton ko sa iya. Kag makita ko ang iya pagpanghulong-hulong sa palibot. Daw ginapangita niya kundi naghalin ng tingog. Ivana, ako ini si Ezekiel. Ang imo abyan, galikom nga nagapakamahal sa imo. Kagkaroon nga nasalapuan mo na siya. Tiyo na, agod magbalik ako sa kalibutan niya ginhalinan ko. Ang kalibutan sa mga diwata kag mga engkanto. Sa diin, napunan sang mahika kag pantasya. Paalam, Ivana. Magkabuhi ka nga malipayon sa pagkatao sang mortal nga gintamnan sang binhi mo. Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo. Flash Report! 19 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 10. Mga kabiyanan ko ano ito ng flash report sang patrol. Isa pagit ka inkwentro ang nagluntad. Sidige lang mga aga. Dito naman iya sa may area sang Giholngan, Negros Oriental. Patrol, Bombo Cheng, please come in. Yes, Bombodan, mayara sing encounter nga nagluntad sa Sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City sa Negros Oriental. Sinila mga adlaw Enero 10, 2023 nagdugay ining enkwentro mga 5 minuto, Bombodan, kag kumpirmado mayara sing isa ka miyembro sa Communist o kon NPA terrorist sa committing Rehiyon Negros, Cebu, Bohol and Siquijor ara sa idalom ni Leonardo Panaligan Command New People's Army Central Negros 1. So mayara sing isa ka NPA nga nagtaliwan o kung napatay sa enkwentro, Bombodan, kag mayara man sang mga armas nga nakuha o kung ini ang kalibre 45, Bombodan. So, mga 5 ka miyembro sang NPA ang nakontra o kung na-enkwentro sa 62nd Infantry Unifier Battalion, Bombodan. Okay, sige. So, bali, ongoing pa ang hot pursuit operation? Yes, Bombodan, napadayon sa gihapon na pursuit operation sa mga militar kag amo man ang pag-identify kung sino ining NPA nga nagtaliwan sa enkwentro, Bombodan. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Cheng. Bombodan, para sa flash report, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Flash Report! Sabatyan mga kabiyanan ang flash report. Isa naman kayong kwentro ang luntad dito sa may area sa Gihulngan. Ang detalye sa nikag update mabatian karon sa palatuntunan Bumbo Hanay Soto. Balik kita sa tumatahong drama. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkot sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa simana nga iniisa naman kasulat ang aton nga basahon, kaghatagan sang kabuhi. Kag ini naghalin kay Danica sa siyudad sang Iloilo. May bana nga tawgon lang natin kay Cedric. Matahom siya, gani ginapabugal gid siya sa iya nga bana. Third year ka rin siya sadto sa Magdala siya. Gani ginpakasal sila sa ilang mga ginikanan. Tugod mga huben pa, madamo lang ang mga pagtilaw ang nakabot sa ila kabuhi. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Danica, ngayaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atang panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gahom sang paghigugma. As my life goes on, I know I will. Ida, upod bala sa amon. Matanaw ta sini. Ha? Ay, tanawon ko lang Malisensya lang ko anay kay Cedric. Basog ta niya ako. Sige na bala. Para pilang lang ka oras, bro. Oo, gani. Updi ko bala anay ninyo kay Cedric. Pangitaon natin siya. Malisensya ako subong sa iya. Yes!
Gagamupod ka pa sa ila man. Duha na lang marik kitang matanaw sa sine. Sa jabi of doon ang barkada ko eh. O nga, kuya, hindi yaw. Isa pa, budla na nga magabihan ka sa pagpauli. Ang baby naton, pagitaon din sa nabaho mo ya. Ay, sige na lang gani ah. Hindi na lang ko mag-upod. Ga, lain ka na subong, lain ka man sang una. Gets mo? Oo na ah. Kasang temprano. Di kundi, hindi ka makapagusto lagaw upod sa amon? Kung wala la ako nagbusong, hindi pa man kami magpakasal ah. Anhon ko na karon kay 3 na kabulan ang baby namon. Hindi na mauli sa tiyan ko no. Nasabuang ka bala mo? Mapauli na lang ko gani sa balay namon eh. Pado singgol ko balaliwat haw. Gani ikaw, Mimi, ha? Hindi ka gid magpadala-dala sa mga lalaki. Kung hindi ka maayo magdala sa kaugalingon mo, temprano ka pa malusyang. Na ano ina siya man? Kaya napanghibi niya sinaw. Basi kung ginagutom si baby. Ay, kapoy na ako sang bantay sa iyaga. Abi, ikaw naman. Ay, basi kung hindi maghihapon na sa maghipo sa akon. Ate, sige, tinawan ko lang ha. Abi, ako naman na makugo sa iya. Abi, abi. Aryo. Baw, ang baby ko. Nga naghibi-hibi ka? Na, kita lagsa ka lang nagauyat sa iya. Nahidlaw guro sa imo eh. Hipos na ha? Ara na. Naghipos na siya? Misa na siguro si Papa. Maayo ka naghipos siya. Buot silingon. Nasawaan niyang pang-uyat mo. Buot silingon. Ikaw mabantay sa iya kung ari ka diri sa balay. Kanami isang pamatsyag ko ah. Nakaluwas ako sang bantay kay baby. Kakapoy magaling magpadako sang bata. Maayo lang. Kay nakasaho siya kay Cedric. Makapagusto na ako sinisang libot-libot sa mga mall. Dugay-dugay ko na lang baklan sang gatas sang amon anak ah. Mapaayaw kuya anay lagaw. Ang maayo pa. Matanaw ako sang sini. Gagabago ka lang. Nabakal ka lang sa diaper kagatas ang bata. Nadugayan ka gid. Ga.
Naglagaw-lagaw ko anay Namiss ko na abing paglibot-libot sa downtown. Nagatext ko sa imo. Ang anak mo nagahibi ka na ubusan na sang gatas. Wala kang nagabalo sa ako niya, haw. Siguro may kadate ka, no? Cedric? Ano kang napasugtan ko ikaw o nag-abuso kay imo, ya? Sugod subong, hindi ka na magbuhat din sa balay kung hindi mo ako kaupod, ha? Kabati ka? Ano? Limitado ng pagwa ko sa balay. Kag paglagaw-lagaw. Nangin imuna na abi si Cedric Hindi na siya parehas sang una. Nga okay lang kung may kahambal ako nga iba niya lalaki. Ay, kailinit Hello? Si Rene? Hello? Ara si Danica? Anong kinahanglan mo sa iya? Kwan, may pamangkot lang tani ko sa iya. Bana niya ako. Ano yung pamangkot mo sa iya? Kaya basi ko masabat ko. Bana ka niya? Sabi ko, ano kung dalaga pa siya? Ate, hindi na lang Sige na lang. Buisit. Ayan niya tarpulano yang nanawag. Wala ko yan sa lalaki, Nagalala ka na gijahaw. Amo na kaya hindi ka pa kontento sa pangabuhi mo nga may bana ka na kag-anak. Cedric, kasakit sa imo maghambal, Tuod man Wala ka pa maayawis ang lakot sa? Sundab na kuya kabisa nag-eskwela pa ko, ang pangabuhi kuya wala ko ginapabayan. Mahuya kita sa mga ginikanan nato nga nagasuporta sa aton. Hindi naging ko gali kalagaw-lagaw? Ay te, kabalo ka naging nga may anak ka nga balantayan. Sagad ka pa imo yung kalakot sa? Pwisit ka pa nga buhi ini, Kinapitan ako sa mga hulag ko. Ano gani ang gusto ni Cedric? Prisuhon ako diri sa balay? Hindi ko malipay si Nia. Ang maayo pa, mapauli ko sa amo na. Dalon ko si baby. Mabakasyon anay kami dito, Kabalo ang bana mo nga ari ka mo diri sang anak mo? Ginsugiran na siya siguro ni mama kag papa niya. Naglisensya man ko sa ilang nga diri anay ako. Kung amo may problema ka mo ni Cedric, kagin palagyuhan mo ini. Ay,
Ma, hindi na kuya kapag gusto sang hulag ko. Ginabantayan niya ako. Jutay lang alagaw kuya Sukmatan ko dayo niya. Maano na lang gali kuya? Anak, lain man tuya sang una sang dalaga ka pa. Kaglain na subong. Unahon mo ya sang paminsar. Ang kaayuhan ninyo sang anak mo, kag sang pamilya mo. Ay gali kay may banan ako. Hindi na ako maka-attend sang party sang iban. Kung hindi ka niya pagsugtan, hindi ka na maglalis. Para nga wala na sang gamo. Ang asawa, dapat gid lang nga magpaubos sa bana. Nakabati ka? Cedric, hindi ka akik sa akon? Hindi na Langpan ko man nga gusto mo na nga magpataway sa pensar mo. Amo na gani nga gipabayan ko na ikaw nga magtinir-diri sa inyo bisan 3 lang kadlaw. O nga wala ka ba mahidlaw sa ako na Nahidlaw man Apang nagalain ang buot ko, kay wala ka dayo nag-apas diri sa amon. Abi ko gani ana hindi mo na kami palangga. Palangga ko gid ka mga doon baby Gusto ko nga hidlawon kagid sa akon. Gani ginpaligad ko pang 3 ka adlaw kagamong pagkanto diri sa inyo. Uti maupod ka na sa akon pa uli? Oo maupod kami ni baby. Sorry lang gali sa nahimo ko Nagbinata-bata ako. Okay lang Mga bata-bata pagid man kita May duha ko ka concert ticket ni Martin. Ihatag ko ini sa inyo nga duha para makatanaw man kamo. Pa, wala sa may mabantay kay baby. Ari man ako Mayo gid na nga maka-date man kamo nga duha. Ate sige, salamat kid pa. Oti nabulong ng kahidla mo sa amon? Oo Next time gani blaga. Hindi ka tayo magpauli sa inyo kung may problema kita. Ang balantaan parang hindi magdaku Oo Ay, nahibalaan ko na gali kung sinong lalaki nga nagpanawag diri sa balay. Si Nelson ato. Classmate ko sa isa ka subject. Nagabaligya ato sang underwear kag makeup. Mamangkot siya sa akon kung anong size ang bra nga gin-order ko. Kay nalipat siya. Oh, lalaki nagabaligya sa musina sa imo? Lalaki nga pusong mamon. Kung gabi, nagabistida. Ay, gali ka. Ate, sorry kung nasukmatan ko ikaw Kung kabalo lang ko nga ijigil ito sa tani, wala lang ko nagreklamo. Wala na ato Kalimta na lang naton ato. Sige na. Matulog na kita. Kay buwas, exam naton. Ay, salamat. Liwat nga nagbalik ang katamis ang paghigugmaanay namo ni Cedric. Kag salamat. Kay may maginikanan kami nga nagapasanag sang amon nga pensar. Kung may problema kami nga mag-asawa. Labaw sa tanan. Ginapasalamatan kong paghigugma. Nga ginpatungod namon sa isa kag isa. Inang nagahatag sa amon sang kabakod. Agod malampuwasan namon
ang mga pagtilaw nga nag-abot sa kabuhi namon. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Danica nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gahom sang paghigugma. Direksyon Marnie Bungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Jessica. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Jessica. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kadamo na sang parte nga nakatuan ko. Apang wala gid ako makatanda nga nasugata ko ikaw. Wala kita nagahulag sa pareho nga lugar. Pero subong, nagtabuay na nga aton banas. Ikaw ang pinakamatahom nga babae nga nakilala ko. Ano sa imo kung maglibot-libot anay kita? Malibot-libot anay kita sa makadali. Sakay sa amon auto.
Nagapanimahaw siya sang vino. Hupog siya. Ikaw kag ako. Makaangkon sang experience. Nga hindi mo malimtan tubtob sa no. Gusto. Nakabalo na ako. Mas mayo nga bayaran sang pabor ang ihatag mo sa akon. Hindi bala? Anay, ginablang wallet ko. Kung kwartang kinahanglan mo, bayaran ko ikaw sang kwarta. Halin sa tiil, hasta sa ulo. Ha? Bayi ako! Gintikwang mo ako? Labi mo nga ginpaisog ang akon handom. Nga mangin akon ka sa gabi ngayon eh. Kalit ka, dali. Bayi ako! Bayi ako! Animal ka! Hindi, nabatsyagan ko. Nahika pa niyang akong dugan. Kaginbutong niya akong bahayo pa ibabaw. Nasilingan ka nga, bayian mo ako nga, animal ka! Wala ka sang batasan, bastos ka! Hindi ko kinahanglan ang kwarta mo! Nangilad ako sa imo! Palayoi ako! Bastos ka, kanding baka baboy! Hala, nagano-ano ko yaman? Nalipat ako. Hindi na among kinapanghambal ko. Hindi na ito hambalanon sa isa ka babae nga refinado. Kag mahinhin sa tanan nga oras. Gintampa mo ako? Bisan isa lang ako kakabulig, apang hindi mo ako makabing nga daw isa kakaplog. Ang mga tao nga pareho sa imo, nagakadapat lang itagbong sa drum nga puno sang tubig. Dira ka na! Anong natabo? Matuod ba lato? Ako? Gintampa sa isa ka babae? Amo pa lang ini matabo sa akong kabuhi. Animal. Aragay. Kasakit sang guya kong gintampa sang babae nga to. Dugo. May dugo nga akong bibig. Gagintampa sang babae nga to. Ang akong panyo. Itrapo ko sa akong baba. Mapungkuhan na ako dali. Pero nga natabo ato. Ano ba ito? Kabulig siya kuno. Amo galing nga daw sa kalain sa iya sa akong panulok. Daw isa sa karusas. Kag daw isa man siya ka orchids. Kag daw isa siya ka dama. Na kung pinsaron ko sang maayo. Makahatag sang dako nga pabor sa akon. Kag sa pihak sang iya batasan. Si Jessica. Isa ka babae. Nga mo ko palang masugata. Kabulig man siya kung hindi. Wala pa siya makakilala kung sino ako. Kaglabaw sa tanan. Hinulsulan mo. Kung nga ginpadapatan mo ako sang imo mga kamot. Ginpadapatan mo si Luke Arnold? Ato siya. Nagasugilanon sa kay Cecily. Oh, kabulig lang gali siya, ha? Halindri. Matag nga makita ko siya. Kag mahimutaran sang lumos. Katahom sa iya kayo. Doon sa hindi ako makapati.
nga amo lang sa sina. Kabulig lang ang babae ngayon eh. Apang nakaangkon siya sa nga mo sinakataong. Malayo siya kung ikumparar kay Cecily. Nadumduman ko. Kung nga nagkanto ako sa party ngayon eh. Kagayan, matagan na sang katumanan ang akong ginahandom. Ina, nahandom. Amo ang amay ni Cecily. Hindi siya magpasugot nga baklo ni Daddy ang niya laundry shop. Kag sa gabi ngayon mapamatudaan ko kay Daddy nga mas sampaton ako sang saya. Kag sino makapakot? Duha ka mga tahong nga regalo ang akon maangkon. Ang foundry shop sa akon amay kag matahom niya nga anak para naman sa akon. Opa, nakita ko nga nagapalapit diri sa akon si Cecily. Ako ang tuyo niya. Akong tuyo niya nga balon. Kag nagasunod sa iya si Jessica. Kag nagakabalaka si Cecily. Kag daw sumang bala nga nagabugay ni sa kalayo sa kaaking. Pwede ko pala ikaw mahambal, Mr. Arnold? Oh, nga hindi. Pwede kita maghambalanay sa sulod. Uyatan ko siya sa hawak. Kagbalik doon ko si Jessica. Nakita ko nga nagdugang ang kaakig ni Jessica sa akon. Ayhan, gusto ka nga mag-explain sa akon kung nga nag-abot diri ang imong maid kag magpakuno-kuno nga isa kahalang doon nga tinuga. Mr. Arnold, mahimo bala? Hindi mo inipag-ipanugid sa iban? Kaganga buhaton ko ina. Hindi ka pagpalibog. Mapakuno-kuno ako nga isa ka gentleman kaysa hindi madugay. Padilapon ko ini siya sa akon mga palad. Miss Cecily, wala ka pala sang iban nga abyan magluwas sa imong mate? Kontento na ako sa akon kaugalingon. Kag sa Jessica, naluyagan kong iya batasan. Kani, ginakabig ko siya nga daw isa ka utod. Nakita ko si Jessica sa guwa sa pertahan. May nagpalapit sa iyang isa ka lalaki. Kag ginhagad siya nga magsaot. Kag nag-upon man siya. Nagabatsyag ako sang kahimon. Apang kinahanglan, ipatungod ko kay Cecily ang tanan ko nga tion. Ipakita ko sa iya nga nabihag niya ako. Kung pamatian ko ang ginahambal ni Jessica sa akon, makasiling ako nga isa ikaw ka monster. Pero subong, nagapati ako nga nagsala siya. Kaginatagan niya sang lain nga kahulugan ang natabo. Kani, nagapangabay ako. Pasensyahon mo na lang siya, Luke. Hindi ka magpalibog party dira. Nakangop ako. Nalimtan ko na ang natabo. Imagine, pila pa lang ka minutos,
nga mong paghambalanay nga duha. Nagpati na siya nga maayo ako nga tawo. Tapos na ang foundry shop sang iyamay. Cecily, matuod ba lang wala ka pa sang boyfriend? Matuod ina. Ano? Wala ka sang boyfriend? Katahom sa imo. Maalam pa? Daw sa hindi man ako magpati. Madamo sang lalaki nga gusto nga magpalapit sa imo. Agod nga magpangaluyag. Uy, nakita ko. Nagaigpat ang iyang mga mata sa ginahambal ko sa iya. Kagabi mo, ako, isa na nga may handom nga mag-upod sa imo sa gwa. Kag, updan ko ikaw sa paglakat sa dalanon. Pero sa totoo lang, mas maayo pa nga ido ang akong kaupod sa paglakat sa dalanon. Apang, isa lang kaalagyan, agud nga makaabot ako sa akong ambisyon. Kag pagkatapos ini, 2 ka pispis ang akong maiko sa isa lang kalupok. Salamat sa imo ginapangambal, Mr. Arnold. Wala pa sang lalaki nga nakahambal sina sa akon. Mayara na. Kag ako nang nagsiling sa imo, Cecily. Katahom sa imo? Matuod, Mr. Arnold. Ano sa imo kung mabalik kita sa iban nga mga bisita? Hindi lang, anay. Kag mahimo bala? Hindi na ako pagtawag nga, Mr. Arnold. Luke na lang, okay? Okay, Luke. Dire na lang ako. Mapahuway ako. Kapoy ako sa pagsaot. Makailinit atong partner ko. Perme lang niya ako matapakan. Ba? Si Cecily? Kag si Luke Arnold? Nagwa na sa kwarto. Kag nakita ko sa nawong ni Cecily. Kaya nagapati siya sa tanang nga panghambal ni Luke. Samtang nagapagwa sila, nagauyatay sila sang kamot. Kag ginatangla ni Cecily ang nawong ni Luke. Nagpuno sang pagdayaw. Wala siya makita ni Luke. Kay ako niya ginapangita. Nagyong siya sa makita ako. Yuhuman ko man siya nga may pag-insulto. Nagsaot naman sila. Kagsamtan kasaot sila. Kinatulok ako ni Luke. Kag may puot silingon. Hindi siya malipat na gintampa ko siya. Kag hindi siya mag-untat. Tubtob hindi siya makabalos. Bagay sila nga duha, no? Ba? Miss Arnold? Ako matuod. Siling ko, bagay sila nga duha. Daw sa amo. Daw sa ano na kamo kadugay nga nagkilalahay ni Miss Cecily? Nakilala ko si Cecily. May isa na katuig. Matahom siya, hindi bala? Pero, maluming siya. Do sa munyeka sang insect. Apang ko na ko ikaw, paandaman mo ng imo abyan kay Luke. Tungod inang utod ko, babahidur ina.
Amogin man sina ang buhaton ko. Apang maghalong ka, ha? Kay base kun kabigo niya, nga nagapangimon ka. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Jessica, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio